Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sa Miyerkules sa inyo tanan mga utod, sa sining ika-13 nga adlaw sa bulan sang Oktubre. Pasalamatan kag dayaw nato ng Dios sa paghatag sa aton sa sining tion sa pagpamati kag pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. O Ginoo, kun imo tandaan ang mga kasalanan, sino bala ang makaluwas? Pero mapinatawaron ikaw, o Diyos, sang Israel. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, nagapangabay kami sa imo, nga ang imo grasya maguna kag magupod sa amon, agod matapos namon sing hingpit ang mga pangamuyo kag mga buhat, nga amon ginsuguran bangod sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 42, tubtob 46. Kag si Jesus nagsiling, kailo kamo nga mga Pariseyo, nagabayad kamo sang ikanapulo nga bahin sang hirbabuena, ruda kag tanan nga sahi sang utang, pero ginapabayan ninyo ang katarungan kag pagigugma sa Dios. Amoy ni kuntani ang inyo ginhimo nga wala ginpabayan ang iban. Kailo kamo nga mga Pariseyo, kay naluyagan ninyo ang pinasulabi nga pulungkuan sa mga sinaguga kag ang mga panamyaw sa mga balaligyaan. Kailo kamo, kay subong kamo sa mga lulubngan nga wala sing marka, nga ginatapakan sa mga tao nga wala makahibalo. Nagsabat ang isa ka manunudlo sang kasuguan, "Manunudlo, ginainsulto mo man kami sa imo paghambal sini." Nagsiling si Jesus, "Kailo man kamo nga mga manunudlo sang kasuguan, kay ginapapasaan ninyo ang mga tao sa mabugat nga mga palasanon. Pero kamo mismo, wala man lang nagabulig sa ila sing bisan tiyutay na." Ang Ebanghelyo nagasaysay sa aton sang pagtuman sa mga Fariseo sa mga kasuguan sa pagpakita-kita lamang. Maid-id nila nga ginasunod ang ila ginhimo nga kasuguan, pero hindi inihantop sa ila tagipusoon. Nangin conscious sila sa ila mga giho kag aksyon, pagpakita lamang kag indi sincero. Kabangdanan sang indi dalisay nga buluhaton. The truth liberates. Ang kamatuuran makahilway. Sa amo sini nga punto kun nga si Jesus nagpasikto sa mga Pariseo. Gusto niya nga atubangon nila kung ano ang matuod sa ila kaugalingon. Sa pagtawag niya sa ila nga mga kasubong sang lulubngan nga wala sing lapida, nagapadumdum ini sa ila nga ang makatandog sa patay makontaminar. Buot niya silingon nga ang likom nga kalautan nila makalaton sa bisan sino nga makapalapit sa ila. Sa mga tao nga nagataha sa ila bilang mga lideres. Ginhangkat ni Jesus ang mga Pariseo sa pagsiling niya nga kailo kamo. Kay ang matuod
kag mapatihan nga leader makita gid sa integridad sang iya pamatasan. Ayhan sa inyong mga eksperyensya, may kasubong sini nga mga hitabo. Nagatrabaho agud nga dayawon lamang. Kag tama ang bugal-bugal, kag pagtinikal, puro sugid lang. Luyag nga kilalahon gid sa ila ginhimo. Kun malipatan maakig na kag magsunggod dayon. Luyag magpungko sa mga pinasulabi nga pulongkuan, agud makita kag dayawon sila. Nga kun magbulig, kinahanglan mabatian gid sang tanan ang ilang ngalan. O kun nasulat ang ilang ngalan, nga madali makita sang tanan. Ano ang mangin merito mo diri, kag ano ang matuod-tuod mo nga motibasyon sa pagbulig? Ang Dios nagalantaw kung ano ang sulod sang aton tagipusoon. Pagkaalwan bala o kun pagpakita-kita lamang, kag pagbinugal sa pagparada sang imo mga nahimuan? Ang Ginoo nagapahanumdum sa aton nga sa aton paghimo ukon pagtuman sa aton mga hilikoton, kinahanglan napasad ini sa paghigugma, nga wala sang ginahulat nga balos ukon kabayaran. Katulad sa mga ginikanan, sa ila pag-atipan kag pagtrabaho para sa ila kabataan. Tungod sang ila dako nga paghigugma kag pagpalangga, nga wala ginaisip ang ila kabudlay. Kundi paghatag sang tanan para sa kaayuhan sang ila kabataan, sang ila pamilya. Kabay mga kauturan nga sa aton pagbulig kag paghatag sang aton panahon sa anuman nga buluhaton kag katungdanan, napasad ini sa paghigugma kag kaalwan. Kag ang Dios magbindisyon sa sining tanan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang buot silingon nga magtuo sa isa lamang ka Dios? Ang pagtuo sa isagid lang ka Dios nagalakip sa pagkilala sang iya pagkadako kag pagkagamhanan. Nagalakip ini sing pagkabuhi nga mapinasalamaton kag padayon nga pagtugyan sang kaugalingon sa iya bisan pa sa tunga sang kasakitan. Nagalakip ini sang padayon nga pagkilala sang pag-isa kag matuod nga dignidad sang tanan nga katawhan nga gintuga suno sa iya larawan. Nagalakip ini sang paggamit sang maayo sang tanan nga bagay nga iya gintuga. Ang Katisismo. Ang Katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Kay paislan ko ang radyo, kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sang una mamatigid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami, kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos, makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon, ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang, subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na maliso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, grakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatu. Ang siksik at malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time at 29 minutos na nakaligad sa oras nga 4:00 saga. Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong, sa ato niyo mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw Banwa, petsa 13 kita sa bulan sang Oktubre, tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad, Bombo and Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tubtubla sa isang takna sumungyang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarigang panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subungman mga balita sa sports, kag mga balita digikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subunga aga, ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subungman atong mga Bombo volunteers, kag Bombo correspondents. So, nabila-pila ka mariga pangunang mga balita nga ito niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ito niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga riga pangunang mga balita, no? Ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining aton yung mga kabombo, no? Sining Miyerkules naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Una kita sa pila iya ka mga riga panguna nga mga balita local sa mga kabombo naton, pila ka mga riga panguna nga mga balita local nga aton iya nga tutukan ang ining hindi manami nga tiyempo, no, bad weather condition naton gina-eksperyensya subong diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Amon ginatidudlo sang Central Negros Electric Cooperative nga kabangdanan sa sining brown out bala naton nga ma-eksperyensyahan kahapon or halin pa man sang tinalikdan iya nga adlaw. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa pila pa iya ka mga riga panguna nga mga balita local nga aton iyang tutukan sa subong iya nga aga, no, pila ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang diskusyonan, no, sa sining pagpangalagad naton sa sining Miyerkules nga edisyon sa aton iyang palatuntunan. Hibalo naton dugang pang mga balita kag dugang pang mga update, no. Ang ining siman nga nalumos iya mga kabinandriya sa aton man sa probinsya sa Negros Occidental. Aton iyang nga hibaloon na sa pinaka-latest nga update sini kag subong man sa dugang pang mga balita, no, nga aton iyang tutukan.
sa subong naman iya nga aga ining makaluluoy man bala ang persona iya mga kabinan nga hay nasunog ni siya no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no samtang ti yara sa truck no kaluluoy katama no na ano gid siya na sunog no. Ang hibaloon naton ha ang pila pa sa mga update sini kag subong man speaking sa mga update hibaloon man naton chikeron man naton ang pag-asa karon no sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon hibaloon man naton ang aton nga mga sister stations no ang Bombo Radio tugig garaw sa epekto sang Bagyo Maring no ibalaw naton kay pila iya sa mga casualties no sa ning Bagyo Maring kag si Maring nakagwa na sa aton sa Philippine Area of Responsibility pero chikeron tagid ang pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon kag subong man iya nga aga hibaloon ta dugang pa nga mga balita no sa dugang pa nga mga balita pong sudnod nga aton iya nga tutukan karon makuha kita reaksyon sa mga kauturan naton nga mga drivers kay man tibaw ining hindi maagwanta bala nga pag sinakay sang presyo sang gasolina subong ho ginahingyo no nga 3 pesos nga fare hike para sa public transport hindi ginikaya so no, sa LTFRB hindi mo man mabaso lang mga drivers no kun nga gusto nila mag pasaka sang plete kay sa amo ni naton nga sitwasyon subong kag subong man sa aton nga mga kabombo pila pa ka mga nagapangunang mga balita pong sudnon si Mayor Inday Sara Duterte padayon ang pagpasalamat sa pagpangamuyo sa iya samtang naka-isolate ano man giniblang iya nga plano until November 15 pa man ano kay iba nagapate nga mapili ni siya gyapon sa pagka-presidente ang COVID-19 dugang 236 ka COVID deaths sa Pilipinas 25,146 bag-o nga na-recover sa iya sa Department of Health. So, amo ning mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga sa aton nga pagpangalagad drigid lamang sa Bombo report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita no ang London ha nagkanselar na sa ila sini nga magarbo nga fireworks display no sa aton nga mga kabombo magarbo nga sa fireworks display sa bag-ong tuig at dapat gid no dapat gid nga kanselahon ini siya no sa subong pa naton iya nga sitwasyon sa aton nga mga kabombo. All right, so sige initanan ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagan subong yang aga sa sining Miyerkules naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita. Subong iya nga aga no kamusta kamudra sa aton nga mga kabombo maulanon nga tiyempo maulanon nga panahon no ara na ho nagapariser ng aton nga mga kauturan naga-monitor sa aton pinagi sa 630 kHz sa inyo siningatay sa ka mga radio dial kag syempre kung di ba malabutan sa 630 kHz magluwas nga nagapamati kamo sa radyo sa aton nga mga kauturan magluwas nga nagapamati kamo sa aton subong sa radyo monitor man kamo through Facebook Live madamo na mga kauturan ta aga pa nagaupod na niya sa aton sa Facebook Live kay nga gusto naman may balwanan naman ang sitwasyon naton driya sa may palibot sang syudad sang Bacolod subong naman niya nga aga hambal na gani ulan ang pagpuno pala niti pag ulan way gidyaga ano no untat no mabukbo dugay mahulaw mabukbo mahulaw amo nang sitwasyon naton subong driya sa aton sa may palibot no so chikero naton dugay-dugay ang patrol sa aton iya nga mga kabombo no hambal ta na gani mga kauturan ta naga-monitor sa aton sa Facebook kung hindi na sa Facebook no nagaupod na sa aton iya mga kabinan sa may sa may mga uto naton nga nagaupod sa aton no sa mga OFWs naton iya nga mga kauturan no? Nagaupod sa aton pinaagi iya sa Facebook Live no sa sadin makamuya nga bahin sang kalibutan
Diriya sa aton sa din nga bahin sa kalibutan monitor gid kamo no subong ho mga utod naton nga nagapariser aga pa temprano pa no from New Zealand, from Germany, din pa from Kuwait, from Saudi Arabia, no mga suki naton nga mga kauturan nga halin sa Amerika, sa Canada, no. Amo na bala mas nami gid dyan, no nga inabalang sa aton yung mga balatsagon yang at may baluan mo naman ano naman ang sitwasyon subong sang Bacolod. Ano naman ang sitwasyon subong sang Negros, especially ining epekto man sa mga lalo nga tiyempo sa aton. No, why ya nagtigatilha do pila na ni kaadlaw no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So subong iya nga aga no maga-checker kita sa aton nga mga kabombo sa nga sitwasyon naton sa palibot syudad sa Bacolod. Kaya bal ko na gani no ini balang sitwasyon naton subong especially no sa aton nga mga kabombo ang ining pagsaka bla sang presyo sang gatong hindi gid maagwanta. Hindi gid maagwanta. Tay mga drivers dire sa aton sa local diri sa may syudad sa Bacolod hibaloon naton ano ang ila sini iyang mga reaksyon sa subong sang sining pagsaka no sang sining presyo sang gasolina. Pila na ni kasod-asod actually ikapito. Kung hindi kita magsala, ikapito na nga pagsaka sang tinalikdan nga adlaw, meaning sang Martes. And more or less, mga 16 pesos na. Imagine na bala Bombo Kim, no? Sa kapito nga asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong, mga 16 pesos na, more or less, no? Na-accumulate. Ang bad ko na gani kahapon sa diskusyon naton, di ba? Ang ini sa national ang national government kasi nawili na lang kita sa pamulitika, nawili ito sa showdown to dito iya sa Senate inquiry, sa Senate hearing. No, tiya mo giniya dapat ang hatagan sang pagtamod. Tiyo ko ni ikaw mapapili ka. O dapat amo gining ikaw sa mo may presyar paniguro sa ato nga mga kauturan kay nga ang pagsaka sang presyo sang gatong may domino effect gid niya. Butang balon, maapektuhan gid kita tanan. Ang halin iya sa pleteta, pakadto sa mga nagapanguna nga mga balakon. Kaya kung sige-sige ni pagsaka. Tapos daw, inablang daw ka helpless, no? Ang government nga, tungod sa oil deregulation law, duway na lang gid kita may mahimo. Tapos, malas pa lang aton nga Department of Energy Secretary, no, Alfonso Cusi atutuya sa BC saya sa Pacquiao wing, Cusi wing, no, sa PDP laban. Tiniya ho, dapat tatagan tagi ni pagtamo. Di karon, gahambal ang LTFRB, naga-hands up ang LTFRB. Meaning ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board sa hirit sang grupo sang mga jeepney drivers o mga drivers sa 3 pesos nga minimum fare hike para sa mga public transport. Kaya nga hambal diri ni LTFRB Executive Director Joel Bulano nga base sa ila sining year-on-year computation, hindi dapat mataas sa 1 peso and 26 centavos ang duga nga pamasahe. So sulong sa iya diri sa Memorandum Circular, ginhilisugtan ini sang LTFRB bangod sa halos kada simana na lang ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Imagine bala? Sa karon base sa latest data halin sa Department of Energy mismo ang year-to-date adjustments, ang total net increase yara sa 16 pesos and 55 centavos na ang kada litro sang gasolina, 15 pesos sa kada litro sang diesel, 12 pesos and 74 centavos naman sa kerosene. Tiuna dring hambal sang Public Utility Transport Group nga pasang Mazda nga lauman nga maga-file sila sang petisyon para hingyoon ining 3 pesos no nga dugang sa minimum fare. Kay kung maaprubahan 12 pesos na ang base fare para sa mga pampubliko nga salakyan. Di bala subong Bombo Kim pila 10 pesos, no? 10 pesos ang minimum because of the pandemic. Kaya siyempre, sa una niya, kung 18 hawak sa mga pasahero, ang jeep makakarga pila
Sobra pulo, no? Sa isa ni Blaka, pulungkuan sa piyak nga site, indo damo sila makarga. But because of the pandemic, syempre, hindi sila makakarga kahit mayara nga 1 meter, mayara sang sagang sa jeep, no? Hindi pwede sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, amo na siya. So, meaning, amo na nga medyo nagtaas-taas ang pamlete. So, subong, hindi mo man mabaso lang mga drivers. Imagine na, bala? Salos 16 pesos na tanan, no? Ang pagsaka sang presyo sang produktong pinutan, awan nyo bala? Ang unleaded sa 60, ang premium 61, ang diesel nga, abi mo, amo na lang ganyang barato, diba? Iban kung magbakal, especially mga pribado nga mga salakyan, gambal sila ati ma-diesel ko. Ti subong mo man og 50 naman. Ti imagine na, nagsaisinta na imo ang presyo sang unleaded. Oh. So, masakit-sakit ni siya katama. Especially sa mga utod, gidya naton, mga motorista, meaning mga sa public transport, kay haluson man lang gani makapasahero o na bes. Kung makapasahero man, hindi man siya kapadamo because of the pandemic. Timabasol mo ni sila ya kung maghirit sila nga madugang kita plete. Tapos ti mahambal ang LTFRB, because nga mula ni dapat sa piso lang. Oh, ti dapat ya may amo man na, no, sa Department of Energy o kung driya sa aton sa gobyerno naton hambalon man naton nga sa especially sa diktabla sang world market. Di ba kay gahambal kita nga because sa diktane sang world market. Ti mahambal man kita, hindi dasta lang sa amo ning presyo taho ni nata magpataas tani may amo man na, no? Para fair lang. Kabudlay ka tama. So kung ikaw ya sa aton ni bala sa mga gakandidato subong especially sa national panilagan tagin ni sa aton nga mga kauturan, no, ang iniblang gadusok gid sa matud-tuod nga kausa, hindi nga pareho na sa Department of Energy sa kay kusila ning imong function okay man na ara ka sa PDP laban pero mas mayo gid nga ari ho amo ning kinanglanon sa mga pumuluyo kung gusto tagid sa serbisyohan ng mga pumuluyo. Kung nagpakilala kita kung may mga kandidato, gani kita hambal nga ti amo ni dapat, amo to. Amo ni siya ang aton nga pilion. Ti ari na ginang pinaka-problema naton subong nawili na lang kita sa politika, no? Nawili na lang kita sa kainan sang politika. Ginatutukan naton naka-isolate si Sara Duterte, ginatutukan naton si Lene Robredo naka-pink na from yellow, si Pacquiao halin sa boxing ring nag-ano na siya, mapili na siya sa pagka-presidente, no? Dugang pa ni sang Senate Blue Ribbon Inquiry ni nga. Okay man no? Kay nagaka-booking dra kung sino may mga transaksyonist, pero hambal ta na gani, ligad pa na. Bago lang ka mo nagpa-show up, nagpa-showing da, kay ti manog eleksyon na. Pero ining pinaka-problema naton gali ho. We have to remember nga iniya, direkta giniya nga epekto sa aton, tanan kita ang apektado. Halin sa dalom, pakadtos babaw, kay ti kung magsinaka mga nagapanguna nga mga balaklon. No, amo ning makapamusdok sa aton, kay may ano gid ni siya ya. No, Bombo Kim, may ara gid ni siya nga literal. May ara gid nga batsagan ta gid nga epekto sini sa aton ti pero na subong. Kamustahon ta naman, no? Ang reaksyon sa aton niya nga mga drivers. Sa kada interview tanay sa ila, humalin sa pagsugod sang pandemya, kun sang pandemic. Nagapanghakroy ni sila. Hindi na gani haluso na gani may pauli sa pamilya, maristo pa. Nubo na gani ang ini pagtawag, ginapanubuan na gani ang ila sining boundary nga marimit bla sa mga tag-iya sa mga taxi ang ginabiyahe nila or mga jeep nga ila ginabiyahe. Ti kay maski pila haluson nga makaisa ka kilo nga bugas, 2 ka kilo, makasurvive naman for isa ka adlaw, makabakal sudan, and then the following day biyahe naman diwat. No? Tisagi pa imo ka saka ning presyo sang gatong ni. Amo na bala. So dapat amo gid ni siya kumayara ang hatagan sang pagtamod ang aton iya nga national government. Isagid ni. No, kay because batsagan ta gid niyang epekto sini. Again, no, sa aton nga mga kabombo. So chikero naton para nga hibaloon ta gid bala direkta sa mga drivers mismo. Ang ila mismo iya nga reaksyon nahanungod sining asod-asod. Bawti ko mayara pagid next week, sobra na gid.
no? Makon mo sa isinta ng unleaded. Kumayara pagid sa masunod nga masimana nga pagsaka ni sang presyo sang gatong susubra na gid siya. No? Hindi na gid siya maagwanta. No, sa aton nga mga kabombo. Anong reaksyon? Kamusta subong ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton sa una nga hugna sa balita sang patrol ni Bombo, Liani Zil, Minardo. Bombo Zil, mayong aga. Yes, sa Bomboan, maayong aga, no, live kita diri sa Res North Terminal Bomboan. So kung makita naton diri, no, aga pa nagabulog taw ang aton nga mga kauturan na Bomboan, nga mga driver, no, sa mga taxi, sa series bus, kasubong man ang sa mga jeep, kag sa tricycle Bomboan. So, tanaw ta Bomboan, no, kay since nagataas subong ang presyo sa gasolina Bomboan. No, grabe ang pagtaas sa diesel, ligad ga 47 lang, subong na naga 54 na Bomboan. So grabe ang price hikes. Depende no? pa ni ha. Depende siya sa gasoline stations. May ara Yes. Bombozil gasoline station nga 51, pero may ara iban 50, may ara iban sobra pa dira sa diesel. Yes, sa Bomboan. No, insakto gid, no. So ari subong di Bomboan, no. Kaupon naton ang aton nga mga kauturan nga driver si tatay ari diyo kaupod taman subong. So aton ini pamangkoton si tatay Bomboan. Good morning tay, ano gani pangalan ta tay? Carlos Silvera. So tay, ano ang imo ni nga reaksyon kay tungod nagtaas ang presyo sa gasolina? Ti kada ko sa diferensya kay kay ti lo sa amon duty raman niya mong karga mo. Magkakarga lang kami 3 o 4, okay lang sa amon. Pero bisan pa. So, sa kapigado sa biyahe ay namon, di ako ka-recover. Tay, ina nga sa per date tayo, no, sa isa kadlaw, pila ang imo nga ma-income tay? Ate, pila tas di 300 eh. Di buwinan para sa gasolina namon man. Di mo na makadala ka 200 lang. Makayapon ka bugas, okay lang na. Sa isa kadlaw tayo nga biyahe mo tayo, mga pila man imo nga matugbong kalitro nga gasolina? Kaya ako di matugong adlaw yan, 3 ka litro. 3 gud ka litro. Kaya iti kaon man sa mo. Ano iya nga ginabiyahian, Bombozil? Yes, ano gani ginabiyahian mga ruta tayo? Amo niya ruta, papier. Kundi lang kami maka... Ano na, tricycle driver? Ito sa kapigado itong pero kami papier gidya. Sa Bomboan ng isa ka tricycle driver si tatay. So kamusta ang imong biyahe ay o lang pang kuha sang pasahero tay? Sa kapigado ka na kito kung wala man pa-scrap. Wala pa biyahe pa-scrap. Di kung ano man ito, ano gidya ka tama gidya kapigado sa biyahe sa bukid. Sang wala pa pandemic tayo sang isa ka adlaw nimo nga biyahe pila ang imo makita. Makagayan sa katuya 500 dyan mo. Pero pa pandemic kaya karon niya di ka talagsa sa Malaka ilang tamba ka. Kapigado kanya to So grabe gid ang epekto ni tayo sang pagtaas sang gasolina para sa inyo. Di posisyon ng bagyo-bagyo pa, hindi man halos magsakay sa tricycle mo sa hero. Mga taxi kay tubig ulan. So buong aga may nakuha ka ng pasahero tayo? Wala pa. Pwede. Ano oras siya nagsugod biyahe? Ano ikaw nagsugod biyahe yan tayo? Oo, ako ang pasahero. Ano oras? Pangaga niyo nagsugod ka biyahe? Umpisa na ko tuwalin sa balay alas 4. Alas 4 pa lang? Oo, alas 4 rin ako. Di para nga pila ko lang iba sa hero na may puro karga. Kay damo, makamudi nga nagapila tayo na sa tricycle? Oo, taga-pulo kami ni Kabilog. Dadlaw na sila. Doon sa kapigado, programo niya nga ako sa Piakidya Pila na katuig nga nagabiyahe? Pila ka nakatuig nga biyahe sa tricycle? Dire sa bata, mga ano na ako. Sobra na 10 years. Sobra na 10 years ang Bomboan. So far sa experience niya. Di niya ano kaya tukod sang saka pa sa gasolina. Kada ko kaya pikto kaya awat pa man tayo sa amon man mo. Yes, sa Bomboan, kumaga 300 ang kita ni tatay. Kuhaan niya pa sa tatlo gasolina. Oo, mga 150 ang 150 amon matuog si tricycle lang ni. Pero sa amon mga makaon ni mga 150. Di pila lang dalon mo sa balay niyo. Di 150 man tayo kung mag 300 ang imo kita. Baklan mo pa bugas kag sudaan. Amo lang gina. Wala sinudulos lang yapon kay ti wala ka may mo. Mayo lang kay Damo sang imo nga karuanon.
Mayo lang kay iya maning tricycle. Basta Imo man ni tricycle tayo. ako sa Ya sama yung bomboan kay kung nag-aarkila ka pagid. Yawan kung may pagid. ginatungaan ka pa, wala ka nagid bilin. kita ka dyan, dyan kila ka pa, balda ka kayo. Ahay. Wagid. Ang sa eksperyensya niya, ang presyo sang gasolina sa 10 years niya, sang sano pa tong na-eksperyensya niya nga do kanubo sang gasolina? Tayo sa sobra mo ka 10 years nga pag-driver na sa tricycle, nasan ka naka-experience pa sa nga nubo gid nga presyo sang gasolina? Sa itong mga ano pa, mga 2015 daw okay pa to. Karon niya kada ko ka diferensya halos tunga gid ang ilagin ko mo. Kaya daw 38 lang to yung kuan ang template naman tag 7. Karon tag 10. Pero mawaya ka ba magkuha sa ilas ang 15? Tay, amo ni nga nagtaas ang gasolina, may posibilidad nga magtaas, magpataas mo sa plite ng mga tao nga nagsakay. Mawaya man kami magpataas kay tido mo naman na anda nila. Masukid daw na mawaya man kami magpataas, daw mo na nagyapong guro among skot. Sa Bomboan, no? Hindi ni sila ka basta-basta pataas kung wala sang memorandum, Bomboan. Hindi kami kapasaka kay mawaya man kami di sa may taxi, may jeep, may sa series pa. Hindi kami nagpataas din. Salamat din tayo. So, nabatian nato ng Bomboan ang pahayag ni tatay, no? Nga isa ka tricycle driver diri nga kadako gid sang epekto Bomboan sang pagtaas sang gasolina. Imagine Bomboan tuod kung 300 lang ini ang imo nga kita. So kung tugkungan mo pagani kay tatay nga motor ga 150 ang kaon sini sa gasolina. 150 man ang ipuli ya Bomboan baklan pa bugas so ganudos gani kuno ang sudan Bomboan kay ano to ang imo mabakal subong daan ang kilos ang isda ga 380 no kung ang mga utanon nagamahal man gyapon na Bomboan. So ang sarangan nagkikisa ano pulo ka piso nga noodles sa Bomboan kaga tinapabi nga taga 20 man nga nagataas man ang mga balaklon Bomboan. So kabudlay gid para sa mga tricycle driver naton kag kasambot mga daan sang ilang nga biyahe. Insakto na Bomboan nga ang iban kisa hindi na maka-tricycle kay tungod nga nagaulan-ulan pa no. Sakay na lang sa taxi o kon sa jeep Bomboan. Insakto gid no. Mayo lang iya tricycle. Kung hindi pa gid iya tricycle ti why gid ja. No? Amo gid Bomboan kay kung may ginatungaan kapabi nga tag iya man sang tricycle pila na lang guro mabilin simo 50, 75 kung maga 60-40 kamo da sang ginaarkilahan mo. So kabudlay gid. Ginhasol mo lang lawas mo. So ay amo ni kabudlay no. Amo gini bala mga realidad sang sitwasyon diri sa Dalom. Bombozil nga sakon nga ang pagsinaka ya sang presyo sang gasolina amo gini ang epekto pandemic pa nga daan, hindi ka kapamasahero, dugangan pag nga magtughong ka, pilatong ginatughong niya, hambal niya, 3 ka litro, imagine na, 3 ka litro, 3 ka pila, sa isinta, pila na. Kay 47 ang ligad ang gasolina, subong Bomboan, daw 50, 51, mera 54 pagid gani. Diesel, pero ang gasolina, 60. So amo na ka budlay ang sitwasyon. Pero niyo sa mga tupad mo dira Bombozilo, mga taxi drivers na gahilira, haluson na sila kapamasayro sang una. Kay ang biyahe sang Ceres do sige-sige, do ka gayum-yuhom ng mga taxi drivers. Pero subong niya tanawa bala, gapila pa sila. Do haluson gid no. So amo na kasubo ang sitwasyon sa mga utod naton nga mga drivers, di bala? Mugid Bomboan so sa parte niya sang gasolina Bomboan may choice ni sila kung makapagusto sila Bomboan magtaas sila or magnubo sa ilang presyo pero kung sa kauturan naton nga naga-driver Bomboan hindi sila kabasta-basta no nga magpataas sang ilang presyo sang plitihan. Yes, kay may memorandum pa ang syudad o kon ang nasyonal nga ipagadagdag Bomboan anti sila magpasaka sang plete. Yes, aprobahan pa sa LTFRB. Tinagamal LTFRB nga, sina pwedeng 3 pesos, di lang kamuanay sa piso, pero tidugay pa na iya. No? So, amo na bala. So, pero, ang kumpasan niya sang pagpasaka sang presyo sang gasolina, way untat, gapaburong lang sila. So, amo na gusto na Bomboan sa nga pagtaas, pareho man sa gatong, no?
sa may LPG Bomboan, Baulibo na subong ang presyo. Oo, grabe no. Ti imagine na bala sa LPG mo, di ba ginagamit tani sa aton panimalay. Subong kung mag-uling ka, ti do hindi man ka basta-basta uling kay nagainulan. Amugid. Grabe na yung sitwasyon sa aton sumong dalom, Bombozil, no? Mga kwan bala, mga basic at tama nga supposedly nga na-address na sa aton iyang nga gobyerno. O galing tido kalain man sa aton tutok. Pero subong ya kamusta dra sa terminal, naga-laka-laka ang ano no, ang pasahero? Yes, sa Bomboan, makita naton diri nga katawhay gid no kagalinong sa nga sitwasyon diri kay ti wala sa nga pasahero di sila nga makuha pag ida Bomboan kag miski na diri sa may Ceres terminal dito sa sulod gid Bomboan wala pa man sa nga mga pasahero gid nga nagakiniladto diri no nagakadto ang upo naton di subong tanan is mga driver kag diri naka parada pa lang ilang mga taxi mga jeep kag ang tricycle aman Bomboan kaalang-alang man kung hindi sila magatughong no kay hindi man pwede Bomboan nga tubig ini ang itugong sila nga motor kay kung pwede lang titani do katawhay lang galing ti wala sila choice agad Bomboan sa pagtaas sini kundi tughong man nagyapon no kay wala man sang iban nga ano Bomboan nga pilian no kay gasolina ang ginatugong sa hindi man pwede nga krudo kay maguba man ang makina di wala na lang ni iban ang kaon-kaon sige na lang ni tughong Bomboan amugid. Tapos sa mga mga jeepney drivers na nawawala subong Bombozil ahay, tinagahangla sila dira, mahulat sang pasahero, makabot man pasahero, tagpila ka oras, imagine, no? Amo ni ang ang sitwasyon gid subong ya sa dalong. Tapos magtugong sila do magkalahoy-hoy ang abaga nila kay pisa resto. Basta pareho ni sa mga jeepney drivers. So kay laka man lang ya ang mga jeepney drivers nga ila gid jeep, di ba? Kalabanan diri arkilado man. So, gakaresto sila sa ila. Arkila, mga muna bala? Bombozil? Yes, sa Bomboan, dugangan pa nga sang aton nga social distancing ni nga protocol. Ti kay ang tricycle sang una, biskan maglima pa ning imo karga, okay lang. Ti subong yang may social distancing, da 3 na lang gid ang limit sa isa ka tricycle. Ti kung magalayo ni Bomboan ang dulungan, so da perde gid ini ang driver Bomboan kay ti ang kaon sang gasolina sa nga ilang nga motorsiklo medyo dako-dako pero ang plite Bomboan hindi amo ina ka-insyakto gid kon kaigo para mabayadan ini ang ginatughong nila Bomboan. Ang nagwa to bag-o lang nga bata to nga jeep duway ganito pasahero or may isa ka pasahero tapos tipatsamba lang to kung makapamasahero siya sa dalan, di ba do ako nang ginihimo. Nya sa Bomboan. So wala gid subong lain san wala pa pandemic Bomboan amo ni oras sa nagagirenual na di ang tao damo na di sang nagabalantay sang jeep o kon sang Ceres Bomboan no sa may klase pa damo-damo na ni amo ni oras nga naga padulong diri kaga nagasakay Bomboan sa mga taxi jeep kaga kasubong man sa mga tricycle nga nagapamasada. Hindi tanan maakomodar man sang gobyerno para sa libre sakay, di ba? Ceres, amo nang ginatap sang gobyerno sa libre sakay. How about ni mga drivers nato niho? No, di ba? Bombozil, mga drivers tani nga mga ordinaryo kay ting Ceres, ako na yung kumpanya mo, din kun itap sang gobyerno para sa libre sakay, sila na yung makabenepisyo. How about sa mga utod nato ni nga mga drivers? Kung may libre sakay, syempre makakauturan naton dito mag-grab sang tsansa nga makasakay sila sang libre, no? Amo gid niyang apektado, perti gid yang epekto. That's why nga mabatyagan mo sila bala, hindi mo ni sila ya mabasol kung magsinggitan ni sila dalan nga pataas ang pletihan tungod sa hindi man agwanta nga presyo sang gasolina. Anyway, Bombozil, before ka mag-extra, gaulan subong or ano-anong tiyempo ta subong da sagwa? Bomboan, daw maayo nga balita, makakita kita subong sa mga bituon sa kalangitan, kaga sa parte diri sa north daw nagsanag-sanag nog amat-amat Bomboan, although nga may parte sa nga kalangitan nga medyo magalumon, pero may ara parte nga nagasanag-sanag na Bomboan, kag ang aton diri sa mong sitwasyon sa dalanon, sa aton nga pagpadulong diri Bomboan is matawhay, kag malinong lang no, wala sa nga mga insidente nga nagakalatabo sa dalanon Bomboan. Alright, sige. No, tikabay pa, magsige-sige lang ni kabalo ka. Kung sige man hangin-hangin, sige man ang ulan, may mga puste ka kalatumba, may mga tumba nga kahoy, makatanda ito sa
makasalapay sang linya sang kuryente ti brown out amo na mga ginaugtasan sa mga kauturan ta. So kabay pa nga magtilha na kahit is bagyo maring yara naman sa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. That is why Bombo Kim. Okay, sige. Anyway, salamat gid sa imo, Bombozil. Yes, sa Bomboan, live kita diri si Bong sa North Ceres Terminal. Ini si Bombo Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Zil Minardo sa duga nga mga sa unang hugna sa balita ngidulong sa aton subong yang aga. Ginpabati ta lang sa inyo sentimento sang utod naton nga driver isa, no? Ti siya to tricycle driver. Si Bombo Zil yan nakaplastar subong dira sa North Terminal, may jeepney driver na dira, may taxi driver. So muning ila hibubunuot bala nga imagine bala tuod realidad ni sang sitwasyon nila subong nga sa kamahal sang gasolina. Imagine kung gasolina ang ginatughong mo tag sa 60 pesos ang kada litro, ti syempre magbiyahe ka, paano ka makabawi? No? Permi ka lang resto, permi ka lang alangan, kumbaga permi ka lang ginakulang. Which is ang kausa, ang plight or ang ang sitwasyon nga ni dapat amuning ginahatagan pagtamod sa mga opisyales ta, halin presidente, sa mga senador kay gin-review ko diri si Department of Energy Secretary Alfonso Cusi. Tinagawakal man ni siya sang tinalikdan nga ginapush ang revision bala sang oil deregulation law. Sa subong si Cusi matsyagong ginabisihan nga niyang PDP laban. Nga ti dapat ara iya ang obligasyon niya ni ho. Gasinaka ang presyo sang gatog ti astama na siya sa wakal alin pa ni 2019. No, 2019. Tubtob subong hasta nga nag-pandemic na wala gyapon. Paano ni ma-revise ang oil deregulation law para ma-enforce ang mga proposed policy nga sa sining unbundle fuel prices pagsaka hindi mo maintindihan mo. Diri sa aton kasaka ang presyo talain. Pag-abot sa Metro Manila lain man tong ila presyohanay. Anong rason? Last time nagdiskusyon man ni siya sa gabinete kag nag-propose nga i-review ang oil deregulation law because we need to have more transparency and really know how paano ginapresyohan no ining gatong nga ini ang gas, ang oil. Kay may ara iya sang mga diferensya kinalain balam di ba may price disparity. Last time to doon nag-inquiry kita. No, mga disparity bala lain aton presyo tapos amo na iban nga lugar lain man may mga difference. For example, ang Baguio lain man to, ang Pangasinan o Manila lain man. So amo ning gusto ni Kusi naglisang tanalikdan. Kag para maka-show cause order siya, maka-issue siya, mahibaluan niya ginang pinakarason sa against ni sang 13 ka mga oil companies. Pero hambal niya, ginalauman ko ang suporta sa mga lawmakers on this. Kay lawmakers, gini kay ara i-revise mo. Kay biyara kita kasuguan. In order for you to revise, may implementar ka, dapat ang aton nga law, ang aton kasuguan mismo, amo ning i-revise mo. Tiduay man niya skalag, dulayin man niya yung focus sa mga senador. Ta sino ning magagin pang iliherta nga mga senador subunghaw? Reviewhon ta. Kung hindi artista, ano ang ila nga mga posisyon nga ni, ano ang ila nga buksidor, amo na okay man na, basta gatuon lang, basta gatutok lang, pero wala. Nga, amo ni dapat ang unahon ta because nakitaan tang epekto Kung sige-sige ni, amo ginang direkta nga maka-epekto sa mga pumulyo. Batian taman to, isa ka tricycle driver. No? Kung na-address kung tani, especially ining kasuguan naton, ining oil deregulation law, kung may mga revision nga natabo para mas na-address naton ang problema, hindi amo niya, pareho to bala Bombo Kim sa nakatabo. We had an interview sang tinalikdan dito sa United Kingdom. Sa ila dito sa London, ginakulang sila sa mga driver to, no, sa sa mga oil, sa mga pareho sa gasolina, tapos amo nang ila problema, pero
waya nagatimbuok ang presyo tungod ginakontrolar sang gobyerno. So, amo man tani diri ang kaso naton debla sa Pilipinas kung mahatagan ti sino na ang maggiho sina our lawmakers, sino ni mga lawmakers naton, mga senador, mga congressmen naton. No, dapat amo ni siyang aton ginuna rather than go permit nga pamulitika ti limtan ni guro ni Kusi kaya nga tutok ang iya nga tutok ari man niya subong sa PDP laban. Nga siya man nag-head sa PDP laban subong may Kusi wing, may Pacquiao wing. No? So muna tani, no? Nga iniya direkta gid imaginabla. Kumataas ang presyo sang gatong, anong kay sino epekto, no? Luwas sa mga pribado, may mga pribado nga salakyan sa di pampasero nga salakyan, mga drivers. Tamakon mo si Sir to kay na, man tinuduls noodles na lang ni, kay pila na lang madalang pauli, bakal ka pabugas. Oh. Apektado. Kung magsigi-sigi man ang aton nga mga ni bala, power supply ni bala sa mga electric cooperatives, kung ang gatap sila sa halin niya sa fuel man, di bala, may cost na siya. Sa kung gatong man ang ginagamit. Pass on man nagyapon sa mga konsumidor. Ano pagid? Ang epekto sina sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Kay kinanglan mo i-transport ang balaklon mo. Kumataas na karon ng gatong, additional ka naman. Maski sa presyo sang bugas mo, kag tanan, bumbukim. Subong mo lano naton tiyempo, isda sa pagkamahal. So tanan may domino effect. Amo nang ginambalta. May domino effect ini ang ining pagtaas sang presyo sang gatong, which is dapat amo ni siya. Di sa mga kauturan ta, no? Manginay po opener ni siya sa aton nga, amo gali ni mga senador ni dapat mangin wise gid ko ni sa pagboto, not because he is popular or she is popular. Maski ano pa na siya kaalam nga tao kung wala nagaserbe sa interes sa mga pumulo. Iti sinulan ni subong nagakausa ni sa kwanaw sa presyo sang gasolina ni subong sa pagkataas. Mayara kita nabatian. Lain ang ila tutok subong. Ang pag-grandstanding amo nang ila tutok subong. No? Maski ano man ang duag sang kolor sa suksukon sang bayo, sang gusto nga mangin presidente, nakabulig ni siya ho. Min bala? Anong nahimuan niya? Iban subong kadamo drama. No? Sa national lang senaryo, damo sang kadramahan. Nahigtan sila sa Sir Ben. Nahigtan sila sa kapitalista sa ilong. Amugid na eh nga, wala sang nagaduso sang kausa mo. Sa mga utod naton. No? Why sa doso sang kausa sa mga amo ni subong realidad sang sitwasyon, mataas nga presyo sang gatong. No? May gaduso do kapakulahaw man do wala man. So which is amo na dapat, no, nga mapili kita sang aton iya nga mga ibutang sa pwesto halin sa pagka-presidente, no? Halin sa presidente pakadto iya sa senador, worth man gid. I mean, nagkakaangay man gid nga butuhon ko ni siya. No? Kay basi laban naman sa wakal-wakal ni tanan. Tapos why man gyapon hinimuan. Dulain-lain man yang tutok, no? So amo ning pinaka masubo naton nga sitwasyon subong. Anyway, ma-pause kita iya mga kabiran for a while sa aton nga mga kauturan kay man subong, no, epekto sang malain nga tiyempo. Ma-check kita sa aton nga mga sister stations, especially sa Luzon area, no, like ang Bombo Radio Tigigaraw, pwede makita to sa Bombo Radio Baguio, no, sining epekto sang malain nga tiyempo, malain nga panahon sa aton subong. Bangod may kay Bagyo Maring kagkaron Bombo Kema, chikeron taman ang pag-asa para man sa aton iya nga pinakaulihing nga lakat sang panahon. Sige, dali lang gid ha, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Nga kahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO, nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization. Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa aton iya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Bombo Kim, yari ng aton sister station, no? Sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, may mga nabilin gid nga mga casualties, no? Si Bagyo Maring, actually dito sa Bagyo, mayara na sang 12 ang numero sa mga casualties nga ginbilin, no, sang pagpanalasa sang Bagyo Maring, no, especially sa Benguet. Sa data, no, dito sa nga ato niya nga sister station ng Bombo Radio Baguio, nagladlot sa 6 ang napatay, samtang 3 ang injured, kag 2 ang missing o kan ginapangita pa kung sa diin ang tanan sa mga ini biktima, no, sang landslide. Ang mga nag-igo sa ilabit, yung mga bato, no, sa ila sa mga panimalay, kikbalo kati. Dito sa Baguio, di ba lang, ilay nga lugar, yung mga tag-as balaya. So, kaupod sa mga nagkalamatay, may mga pamilya, grabe, no? Dito sa may Ambyong La Trinidad, Benguet. So, amo na ang mabudlay. Grabe ang pagpanalasa ni Bagyo Maring, no? Especially sa Luzon area, bala. So, that is why karon mag-checkar man kita, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sa pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon. Diri gani sa aton ho. De bala halin kahapon nagainugtas gani nga aton nga mga kauturan. Nano man nga way untat, ano man brown out man, which is kiti because hindi maayo ang aton nga weather, ang hambal kahapon gani sa interview naton with Seneco kay pangayuan tani sila sang patag ano ning rason kay halin sang aga or halin pa man sang tinalikdan nga adlaw, no, sa aton nga mga kauturan, halin pa man sang tinalikdan nga adlaw ang way untat ang patay siga, no, especially mga
mga estudyante sumunti may mga online classes, so maintindihan mo man no mga kauturan naton kung ang nagainugtas. At the same time, syempre lain gidya kung wala kita kuryente sa aton nga panimalay. Ti mga appliances dira ti kung magsige patay siga. Ti perong kapatag diri ang Seneko nga which is maintindihan mo man no sa kun nga because gulpi lang may mga puno sang kahoy nga magkalatumba, gulpi lang may mga linya nga nag-i-grab kunano to mangin rason sa pag-tip off sang power, gulpi lang masablayan ang linya sang kuryente. So muna ang pinakarason dira no sa aton iya nga mga kauturan. So that is why nga daw nang inugta sa mga kauturan takahapon ti daw ang hotline sang Seneko do parte man ang rinaging-ring tinghambal to kahapon sang co-promotions head niya basta kwan lang no maski ano takakig hindi lang kita yung mamuyayaw kay ginahimo man isang kooperatiba ang tanan no kita amo na no sa mga kauturan ta maski ano pakaakig man ti maintain kung isa may mga bagay mapikon ka pero i-maintain gyapon nga hindi ka bala makahaboy sang malain nga matinaga sa imos ning isig ka pareho kay pareho na sa ilaya tinaga obra man ni sila in fairness sa mga linemen no iniblang magtalaklas ni sila sa mga poste bala para lang nga masugaan kita. So that is why nga mo nang ato na eksperyensya do na batsagan tagid although diri gani sa aton habagat doon na batsagan tagid si Bagyo Maring, no? How much more dito sa mga lugar nga nagkaraigo ni, na direct tagid nga naigo iya mga kabinan ni Bagyo Maring, no? Especially dito sa Luzon, sa Bagyo, kag sa iban pang mga lugar diri sa aton iya sa may pungsod Pilipinas, no? Pero ang ining bagyo nagwa naman sa aton iya mga kabinan nga Philippine Area of Responsibility. That's why nga chikeron taman ni siya karon no ang pag-asa para man sa aton iya nga pinakaulhing lakat sang panahon. Bombo Kim kun alang-alang sila balikan ta naman ang dugang pangabalita sang patrol madulong sa aton subong yang aga kay para ma-dribble man naton ang pag-asa no para sa aton nga pinakaulhing lakat sang panahon. Kay mas maayo gid nga maibaluan naton. Yara na sa gwa sang par si Maring pero ti hambal gani ni Bombo Zil kay ina minati may mga bituon na diri sa kalangitan no do hindi na shadow galom so meaning may expectar kita today nga magatilha no magatilha ang aton iya nga kahawaan. So amo na ang pila sa ma-expectaron naton sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabumbo. That is why no do kita do hindi kita magwa sa aton iya nga tagsa ka mga sa tagsa naton bla ka mga panimalay subong kay katugnaw do kanami ilang ibarikutot do kanami ilang ya itulog basta amo ni ganing aton sitwasyon nga matugnaw pero ba naton yung mga kauturan natin kinanglan bangon laban lang kay kinanglan din naton sa aton iya nga matag-adlaw nga tanan sa aton nga matag-adlaw iya nga pagpangabuhi kinanglan ta magtrabaho despite sining pandemic. So sige lang amo gid na no importante no para makasurvive kita sa matag-adlaw nga tanan. Okay? Sige. 20 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5 saga pero mga kauturan naton kamusta ayhan? No, subong sa aton yung mga kabombo. Kamusta naman to ayan ang sitwasyon sa ongoing naton iyang satellite registration, no? Sa may ginapatigayon diri sa mall, sa may reclamation area diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Ang ongoing iya mga kabinan nga satellite registration sang COMELEC kay may extension kita sang voter registration. So since nga may extension no ongoing iya mga kabinan no ining di pagtawag ang registration so mga utod naton bangon gyapon temprano pa para nga makapila no para lang nga makaparehistro kaya syempre ara gina constitutional right na iya ang right to vote pero halong lang gid kita na balikan naton ang patrol sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga with Bombo, Liani, Zeal Minardo, no? Ara na siya, Bombo Kim, no? Ang patrol. Bombo Zeal, sa dugang report, please go ahead. Bomboan, dakop ang isa ka 26 anyos nga lalaki matapos magpatigayon sa nga bypass operation ang Bago City Police Station na Bomboan. So ang
ang suspetsado kilala nga si John Paul Piñol. John Paul Piñol isa ka drug individual listed o kon ari na sa drugs watch list Bomboan. Isa ini siya ka residente Bomboan sang puro ka mainuswagon barangay Lag-asan syudad sang Bago no na tigayon ini siya nga madakpan dito Bomboan. Pero ang iyagid ini nga address is Purok Balinghoy, Barangay Poblasyon sang nasambit ang syudad Bomboan kaga 26 years old ini ang lalaki Bomboan. So nakuhaan ini siya Bomboan sang isa ka 357 nga kalibre sang revolver Bomboan kaga kasubong man sang Rusi 125 ang motorsiklo kaga may 3 ka live cartridges ang nasambit nga revolver Bomboan kaga may ara man buy-bust money nga 100 pesos no nga ginaaligar kita ini sa pagabaligya sang illegal nga droga kag siyam ka plastic nga sachet sa shabu Bomboan nga naga ginabulubanta mayara kabag-aton nga 25 gramos Bomboan nga nagabalor man sang 172,000. So ining suspetsado Bomboan pagapasakaan sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kaga Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act Bomboan. Ining suspetsado yara na subong nakahunong sa Bago City Police Station Bomboan kagkasubong man mayara na aresto nga persona sa Kabankalan City Bomboan na kung sa diin na mayara ini nga sa Bomboan sa mayara ini Bomboan nga kaso nga malversation of public funds o kon paggagamit Bomboan no pagkorap wala hindi kinalain sa corruption kay ang ining gingamit Bomboan nga kwarta iya ka public funds. So kagkasubong man sa paglapas sang Republic Act 9165 sa Section 5, 6, and 11. So ang suspetsado kilala kay William Escalada puyo ini siya Bomboan sa subong sa CPSU compound Barangay Kamingawan, Kabankalan City, Negros Occidental Bomboan. Sa subong ang suspetsado yara na nakahunong nasa IMEJ BFU para sa proper disposition. Sa subong Bomboan ang aton diri nga sitwasyon sa may SM Bacolod City Bomboan. So medyo madamo-damo na Bomboan ang mga kauturan naton diri i-compare naton sa nagliligad adlaw Bomboan kay tinog mayo-mayo na ang tiyempo. So kung makita nato na ganilabay-labay padre ari na sila sa sulod sang parking area Bomboan sang SM. So, damo, kumparar kahapon, mas damo today, Bombozil, mga pilas lakbilo. Sa Bomboan sa sarang na sa gyapon sang 300 plus na sila Bomboan. Kay tika gapon niya daw hindi ini masyado gid amo ni kadamo mga 250 or 300 man ari mga 350 na Bomboan sobra kay daw naganami ng tiyempo kung makita nato na wala ko di suga ayon Bomboan bali nagsanag nagidyang kalangitan na Bomboan. Oo. So, ang mga kauturan ti do nagbugtaw na naman aga pa. Amala nang ato niya kay ihatag na sa ila yung numero 400 man mo. So, more or less maakomodar na sila tanan. Yes, sa kabay pa Bomboan nga ma-accommodate no para mamat-amat ani akon malesen ang mga nagapila dari Bomboan kada aga. Oo, amo gani man. Ano nang gawangal dira task force disiplina na. Yes, sa Bomboan nga gyapon gaupon naton ang sa Task Force Disiplina ang kapulisan sa Police Station 1 kaga City Legal Enforcement Unit Bomboan nga naga-chekyar sang seguridad subong pinungko lang ni anay ang iban nga mga kauturan naton diri kay malaman na di ang ginapwestohan nila Bomboan so pawayway anay nagatulog-tulog anay kadali kay mga 6 AM pa maniguro mang release sa nga number diri para i-cater sila karon Bomboan mga 8 pa niga-open ang Comelec diri sa SM Bomboan sa ginapatigayon nga satellite registration. Oo, ang ato lang dira Bombozil nga masunod sila sa protocol and at the same time no sa ato niyang mga kauturan kay sa ato niyang mga kabombo inabalang ang mapila subong niya amat-amat na gid nga daan hindi na to ya paghulaton nga base iya sa katapusan naman sa Oktubre kag magdinaguso naman kita bala. Amo gid Bomboan so dapat subong pa lang temprano amat-amat na sila kay ti ang iban wala lang man sang obra Bomboan
So makadalikyat gid sila anay no. Ay labi na gid sa mga estudyante nga mga pamatanon pabomboan kay kadali lang ni para sa ila di magapila kung agahan pa nila kay ti ang klase bomboan online man o na modular so pwede gid sila makapila amat-amat na kay ti kalabanan man nga perminaton makita is mga pamatanon o mga estudyante nga bag-o pa lang bomboan nga 18 anyos na pataas. Oo, amo gani man. So, anyway, subong niya, do may patunda gid Bombozil, no? Nga matilha gid ya, matilha gid ya. Yes, correct gid bomboan kaga kanami gid subong sa nga tiyempo bomboan. Amo na nagaling daw ano tagid bomboan no? Malamig ang simoy ng hangin diri sa gwa. So medyo matugnaw-tugnawon gid dapat naka-jacket kagid bomboan o kana naka-medyas din no. Samtang nakaplakat kag yapon kay wala naman basa gid bomboan gamay na lang gid ang basa o kanang duludanaw sa nga mga dalan no sa aton nga pag-checkyer sa syudad sa Bacolod bomboan. Oo, amo gani. So ano gid no sa aton iya nga mga kauturan no kag sa aton nga mga kabombo kung may mahingagaw pabikadto dira okay lang Bombozil? Yes, sa bomboan so pwede pa sila makahingagaw lain sa nagliligad yung September bomboan ng mga restauranay amo ni oras sa hindi ka nagid kasalot pero sa bomboan no i-try nila sa buong oras hindi na sila magpa alas 6 pa bomboan kay ti daw amat-amat naman damo ang mga kauturan naton diri nga magaparehistro. Okay, sige. Alright, sige. Salamat gid sa imo Bombozil. Yes, sa Bomboan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo no sa dugang pa nga mga balita gindulong sa aton subong yang aga diri sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo Reports sa First Edition no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kahapon nga adlaw do pila ni ang mga nagtaliwan no diri sa aton sa may syudad sa Bacolod lain-lain nga istorya. Ang isa sini sa aton nga mga kauturan makaluluoy man ining canter truck bala nga nasunog sa Umapog Bridge sa Barangay Luna, Cadiz City mga alas 2:25 sang kaagahon October 12. Ang driver, no, nakaangkon sang 3rd-degree burns while ang helper nasunog gid siya. Nasunog gid siya ya, no, burned to death gid siya ya. Suno diri iya sa konfirmasyon ahay. Makaluluoy katama, no. Inablang Diba kabalo anong konsekwensya kung mga nagkalatulugan sila nga wala sila wala sila nakatalupangod nga nasunog nagali ang ginasakyan nila iya nga truck. Tamaan ka sakit no sang amo na blang nga sahi sang sitwasyon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Walang isa man iya kasiman no sa Pontevedra patay maning 39 anyos nga siman nga si Erlyn Gambilong matapos malumos sang Domingo ni siya sa beach resort sa Barangay Miranda sa Banwa iya sang Pontevedra nga nagapaligo ni sila iya sa may baybay no. So kasubo man no ti siman tapos may bangkay man nga nasa puwan sa Bredco Port kahapon niya sang aga no nga ginakabig nga isa ka intelligence officer sang Philippine Army. So may nakakilala na ni no kay ti wala na siya sang kabuhi samtang yara ni siya sulod sang nakapark nga salakyan sa gate 1 sang Bredco Port sa may Barangay 10 syudad sa Bacolod. So amuning kahapon sa interview naton sa tricycle drivers dito sa lugar yana na ang salakyan mga alas 4 pa lang sang hapon no sang tinalikdan pagid yang adlaw ti bangod sa malawig nga oras nga nakapark sa lugar gin pa kamaayo sang isa ka personnel sa pantalan nga chikeron ining Toyota Innova bala kung sa din nakita ang wala na sang kabuhi nga lalaki samtang partially open naman ang bintana sang salakyan. Ini ang wala sang pilas apang nagadugo ang ilong sini bibig kag dulunggan nga ginalantaw mahimo tina cardiac arrest siya. So, sa identification gani sang card sa salakyan, ang napatay ginkilala kay Rodolfo Alimen.
Apang ini ang una nga ginkilala kay Jimmy Peña, 52 years old, kay isa ka intelligence officer sang Philippine Army. Ang nakakilala sa iya, kaupo niya man sa serbisyo, no? Amo ini, no? So sa aton iya nga makauturan kay sa aton iya nga makabombohay. Mahimo na cardiac arrest siya, mahimo tinagtulog-tulog siya dito, no? So amo ning mga hitabo sa aton sa this past few days, kapon nga adlaw, sa tinalikdan nga adlaw, grabe no, ang kumbalikan bla naton sa counter truck gining nasunog bla dito iya sa may syudad sang Cadiz, ang helper si Romnick, 20 anyos pa lang ni siya, kitaan nyo ni sa picture, no, ginapakita naton. Taman gid ka makaluluoy. Yari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayan sa region-wide tie-up subong yang aga. Bombo Radio Iloilo, welcome and good morning! Welcome and good morning! Kamusta na mga balita dara, Bacolod? Sa mga balita namon diriya Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga sining mga asod-asod man yung mga inadlaw, no? Pila man kumakauturan namon diri ang nabawian sang kabuhi, no? Ang pinaka-latest kahapon niya adlaw may ara sang nasapuan nga wala na sang kabuhi samtang yara sa sulod sang nakapat nga salakyan sa gate 1 sang bread kuport sa barangay 10 diriya sa may syudad sang Bacolod. So kay man tinalikdan pag idyang adlaw ara na siya sang hapon palang, so nakitaan because ang presensya niya ado kalawig gid ginchikyar ti wala na ya sang kabuhi ang lalaki nga samtang naga-open ang bintana, jutay nga pag-open sa bintana sa iya nga salakyan. Wala man siya sang pilas, nagadugo ang ilong, bibig, kag dulunggan, nga mahimo ang ginalantaw to, ang ginatan-aw rather na cardiac arrest siya. Apang ginkilala kay Jimmy Peña, 52 years old, kag isa ka intelligence officer sa Philippine Army. And then, ang masubo pagid kay dito naman sa syudad sang Cadiz, ang isa ka counter truck na sunog sa Umapo Bridge sa Barangay Luna, Cadiz City, alas 2:25 kahapon, Tuesday, October 12. So ang driver may nakaangko ni siya sang 3rd-degree burns while ang helper nasunog gid siya nga buhi bala, nasunog siya. So makaluluoy gid 20 anyos si Romnick, ginkilala ni siya kay a certain Romnick, tapos taga Sagay City, Negros Occidental. Kay ang driver malamharon pa ni sila Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Ang driver si John Vincent Recto, 25 anyos, sang Old Poblacion, Escalante City, no? So gilayon to siya nga ginadalaman sa hospital. And then ang isa ka seaman, patay man, 39 anyos nga seaman, nga si Henry Gamilong, matapos marumos sang Domingo sa isa ka beach resort sa Barangay Miranda sa Banwa sang Pontevedra. Samtang sa lugar pa namon diri nga balita, bangod man siyang hindi manami nga tiyempo bala, ti kahapon halin pa sang tilikdan nga adlaw, makauturan namon diri sa masakupan sang Central Negros Electric Cooperative sa Bacolod, kay sa pinakabayan sang Negros Occidental nagareklamo kay way untat iyang pag-brown out, tinagahambal diri ang Sereco nga ina tungod sa hindi maayo gid nga panahon, may hangin, magkalatumba nga poste, may mga may mga linya sang kuryente nga gulpi lang matrip off bala ang power. So amo ina ang pinakarason dira. Pagsubong man, update sa pinaka-latest sa COVID-19 cases namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Una, sa Bacolod may nagdugang kahapon nga 111 ka mga kaso, while 163 naman sa bahin iya sa probinsya sa Negros Occidental. Kag nagahambal ang syudad sang Bacolod nga tanan mangin priority naman sa vaccination. Kagkon ang probinsya sa Negros Occidental, handa na ni nga magbaton para sa mga kauturan tabala nga magsulod sa Negros nga ini nga fully vaccinated. Ang Bacolod, amuman may rekomendasyon naman
ang Emergency Operations Center ginahulat na lang ang approval executive order nga ipagwa ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Ang muling mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombohan, Bombo Radio Bacolod. Check manaton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Radio Master in the Isayas. Ang mga balita diri sa Rojas City kag bilog nga probinsya sa Capiz. Patay gining isa ka mga yambala, Bombo Richard, matapos nga naluthangan. Aksidente nga naluthangan sa iyaman, actually kaupod nga nagapangayam dito sa may barangay Albunod, Balawas ang Hangindan. Napangayam sila kay nagkasugot ni sila, Bombo Richard, nga may hindi sila maglapaw bala sa kahoy. Kay kung lumapaw sila kag humulag to mga dahon, it means baboy talunon. Kay ining isa, yung biktima, why siguro bala ka talupangod na lumapaw sa dito, ay nag-uyog-uyog na to ang naghulag na to mga dahon to. Ay it means para sa isa baboy talunon na to, gali nga kaupod. Mag-igsuon ni sila, Bombo Richard, no? So patay gid ni kay naluthangan gid ni siya sa 12-gauge shotgun, makapat gid ka beses. Intinguan pag gid ni siya madala sa ospital, apang DOA gid o kung dead on arrival. Sanggin padangat sa ospital, kagaga na subong ang bangkay isang victim sa isa ka funeral home o kung punerarya, while ang suspect or ang nakatiro actually voluntary, kung man siya voluntaryo man siya nagsungka sa mga kapulisan. Sa dugang pagdamon diri nga mga balita, ang Rojas Component City Police Station ginatutukan nila ni subong ang serye balasang hold up anay diri ang Bombo Richard. Kahapon nakarelay ko sa imo sang hold up nga natabo sang kwarto naligad, no, sang Saturday sang gabi. Ay may nakuha naman nga may na hold up na naman nagigad ang gid nga mga ginabi naman sa may Sibagwan, Rojas City. Naga-ML na tatlo ka mga minors, 15, 16, 17 ang edad. Sa hinali nga nag-agi ining duha or tatlo ka mga suspect sakay sa motorsiklo. Actually, ginabuyod, gali-gali nila ang motorsiklo kana ginapambala nila. Ginatulod, rather, no? Ginatulod kay man namangkot sila sa mga biktima, kundi ang pinakamalapit nga gasolinahan. Kasunod sila, nagsawat ang mga biktima, kag gintutukan gani sang matalong nga bagay, no? Sang mga suspect na taban sa mga biktima ang cellphone muna ginatutukan subong sang PNP, kag ginapanalala dito, ginahatagan nila dito sang police officer kung police personnel para magpatigayin gani sang police visibility. Kag ang tanan man applicable sunod diri sa amon diri nga Rojas City Police Station, tanan man nga barangay dapat magprepara kay man nagahilapit naman ang December, so damo pa naguro din mga insidente, pero subong dapat matap na nini according diri sa amon Chief of Police ang Rojas Component City Police Station. Kag sa amon dugang nga mga balita, kung kang nagligad, Bombo Richard, si Mrs. Padakpan sang iya mister nga may kadugsing sa isa ka boarding house. May nagpa-record naman lain naman, ang mister gin-record naman iya Mrs. nga ti busong nga ti why sila nagupod man kay last November 2020 nagparuha City ining Mrs. taga-Baluan sila sa Mindan sa 2nd District. Ay sa November 2020 naglisensya ining Mrs. nga nagatrabaho diri sa National sa Rojas. Direct after that, kung kaisa na lang siya magpuli-puli kung hindi man makapadugay kay consider trabaho sa diri sa may National sa Rojas, communication na lang sa cellphone. Sa nabalaan gani sa mister kang damlag lang sa iya mismo nga bata nga naggabusong ang iyang asawa diri sa may syudad sa Rojas. Ang lalaki kuno sang babae kun sang iya misis taga 1st District of Capiz. So far hindi na subong makontak si misis so naginta record na lang sa mister mo nga hitabo. Kag sa among dugang nga balita diri ang taga DSWD Regional 6 patag sang status wala sining social pension sa amon diri nga mga katigulangan kung senior citizen diri sa may karte sa Masuya Provincia according diri sa taga DSWD
Regional 6 Ginatingwaan Manila Bombo Richard nga ma-payout ang tanan sa tanan nga babano nga ining pensyon gani isang mga katigulangan kag so far tatlo naman lang diri kabanwa ang wala maka-payout ang Pontevedra dumalag kag ang Banwa sang dumaaraw. So far ang mga balita diri sa amon sa syudad sa Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz balik dira sa imo Bombo Richard. Salamat jud Bombo Radio Rojas, Bombo Kaizel. Check maraton karon Bombo Radio Karibo, welcome and good morning. Welcome man kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard ang mga nagapauna maramon diri nga mga balita sa Banwa San Kalibo kag kabubusan nga probinsya sa Aklan. Nag-aabot man to kagapon sa 3,000 no? Ka mga indigent families kag individual members nga alin sa nagkalinain nga Tricycle Operators and Drivers Association o nang ining nga TODA diri sa Banwa San Kalibo ang nakabaton sang bulig pinansyal halin sa assistance to individuals in crisis situation o kon ang ining nga AX program na sang taga Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Kay man sa mo nga numero 3,000 tuman ka damo no. So may gintala na nga duha ka mga venue particularly sa may Kalibo Pilot Elementary School sa ilang covered court kadito man sa barangay covered court sa barangay Dagaw agin plastar ang inanga pagpanudpod sa ining cash assistance nga nagabot sa 3,000 pesos. Matito kagapon sa na-interview naton isa sa nakabaton sa ining 3,000 pesos kay Mr. Milado Sanchez nga dako na ini no nga bulig para sa ila nga sandilog man bala no ay taman sa mga grabe nga napiktuhan sa ining pandemya man way man sang panggid no pasahero ang ining trismel lakman ini kuno nga pambayad sa ilang makautangan kang mabilin makadalang kuno nila sudan. Pero siyempre do nga nakabato na sang 3,000 pesos nagapahayag akon sila sang bulig no dugang ayuda particular diri man sa amon sa local government unit sang Kalibo para nga at least mas pagid nga matagan sila no sang siyempre bulig kay man ang ibang nga tricycle driver subong ang ilang nga mga ang ilang nga mga tricycle ginapang baligyan na ng iman kay way na sang pang maintenance mo no sa muna kay man subong limitado lang gid ang sakay sa kamon nga tricycle diri sa amon sa Banwa San Kalibo. Nadugan pagit namon diri nga mga balita kagapon na tigayon no nga i-plastar kag may turnover sang local government unit man San Kalibo ang kapin sa napulo no ka mga unit sang body worn cameras sa amon diri nga may Kalibo PNP kag based to sa information gintatsa ni Mayor Emerson Latica nga posible no nga madugangan pagid no ang iningan sambit nga mga unit nga ang ilang gid doon sa mga kapulisan diri sa Kalibo kay man ang ilang tinutuyo no nga kag ginapabugal kompleto ang ilang gintaw nga body cameras bangod may una ini nga charger may yara nga memory card kag pila to ka gig no kag mabuhol nga sa paglantaw man sa otoridad pamahuli ni nga bulig no para sa mga ginapatigay nila nga mga operasyon particular kung may mga yara nga mga bypass operation kag pagpangaresto sa mga wanted person diri sa amon para nga hindi na maka-create sang kung ano pa nga mga istorya nga amon ito ginsakit ng pulis tapos may ebidensya bahuli ni nga bulig no ang ini nga gindunar sang LGU Kalibo nga body worn cameras. Hambal man to sang hepe sang amon nga may Kalibo PNP ila ini no nga pag gamiton kag syempre gabi man lang ilang pagpasalamat sa taga LGU Kalibo sa ini nga nangin donation para sa ilang opisina. Amo lang niya ay manapora namon diri nga mga balita sa Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat din Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard. Ari mga balita diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo. Transport Group nagawangal bangod sa padayon pagsaka sang gatong. Plano diri sa mga transport group ang
nga magpasaka man sang plete bisan piso na lang gid kun tani. Subong ang plete diri sa amon minimum 10 pesos eh. Bisan piso na lang ang saka. Ang badri sa mga transport group, dalagko ang mga negosyante na pabayanan sa gobyerno, sobra pa sa virus nga ginasuyot ang ilang income. Ang income sa mga drivers. Sa dugang pagin nga mga balita, apisar malayo dari sa amo ng bagyo, pero damo ang halit sang tugas sang mataas nga balod, mabaskog nga huyop sa hangin, kag pagulan. Walo ka mga barangay, coastal barangay sa Banuasang Tigbawan, Iloilo ang affected. 2 ka balay ang totally damaged kag pila man diri ang partially damaged. Sa Banuasang Gimbal, 2 man ka balay ang totally damaged kag 5 ka mga partially damaged. Ang iban sa ni ang nag-evacuate na sa nga elementary school. Dira man isa nga natabo na nga Gimbal, bawod coastal barangay manini. Rason sang ilang pagkagubasan nga balay, bangod sang hangin, balod, kag ang ulan man, grabe nga pagbubo sang ulan. Kag ang Banuasang Saraga, Iloilo, na reklamo nila dring wala maplano sang maayo nga drainage, rason man sang pag-eksperyensya sa pagbabaha sa pila ka mga barangay dira. May araman nga naigo sang buhawi kahapon sa ngapon para sa lidami sa gratabog tong nga mga kaldiro to ay nga dalapugan ayon bangod sang paguyop sa sanay nga buhawi. Ang Banuasang Aniway nagngayo man sang bulig to sa Barangay Bulo, Aniway, Iloilo. Ang 2 ka balay nga daw halos mahulog na sa suba bangod sang pag-abag sang tubig baha. Alaking Ginri Channel dayon sa Banwa ang ila sini nga suba. Sa dugang pagin nga mga balitang curfew hours, gusto ni Mayor Jerry Treñas diri sa syudad nga ma-adjust ini from 12 a.m. to 4 a.m. Subong matapol ini sila para maistoryahan ini. Kag nag-a-appeal man ini sa National Interagency Task Force nga kung pwede pasugtan na babakunahan ang mga minor de edad diri sa syudad kay damo diri bakuna. Ginapang bulig lang ni Mayor Jerry Treñas sa iban sa mga banwa sa probinsya. Kaya ang probinsya sa Iloilo, ginpasidunggan diri best in COVID-19 response provincial level sa the Digital Governance Awards ay natag sa Department of Information and Communication Technology kay Department of Interior Local Government kanang National Confederation of the Philippines. Baton ini sang province of Iloilo bangon sa initiative nga ginahimo sa probinsya para sa response sa COVID-19. Kag may lalaki nga ginalid sa barangay Tahing sa Banuasang Kalinog, Iloilo, may posibilidad nga gina-torture before ini nga ginapatay. Kay mayroon dito nga mga ginapatihan, ginlampusan ini, ginpangutod-utod tong mga tudlo kag halos nagkana-dislocate na ang iya sini nga itsura. Padayon pang panawagan karon sa Kalinog Municipal Police Station sa pamilya akon may na-missing dira sa ila sining mata nga pwede gid makigangon. So para mo ning mga balita diri sa amon na nga bisan layo way gid pili ang ining halit sang kalamidad, way pili kun manggaranon ka man kun imo liguon ka mo to bilin nga patay gani dito sa northern Luzon. Way gid niya way ginapili ang iban sa nga lugar nga ginalitan sa nga bagyo nga si Maring. Pati kami diri nga ulas ang storm signal nadala sa Bomboan. Pariyo gid ta, Bombo Richard, pati kita nga wala sang storm signal dala sa kita kay although kami diri sa Bacolod sa Negros no, amo na ang sitwasyon why man sang storm signal pero gahangin siya, makusog-kusog tapos gainulan. That is why man nga pipla ka mga kauturan namon diri kabalo kasubong kun apektado nga ng supply sang kuryente mag-brown out gawangal dayon kiti syempre debla mga estudyante ara sa panimalay no, so damo gidya dako gidya ang nahalit man dako man yang epekto. May mga pila ka kahapon niya eksperyensya diri do halos aga o sa udto o sa hapon ka pila gawa mag-brown out diri man sa amon Bacolod kay sa pila ka bahin iya sa probinsya sa Negros Occidental. Tungod ini
sang ti asik-asik man ni Bagyo Maring, although nga ti habagat ano na tawag ang ano sa aton, ang naga-epekto nga direkta gid sa aton, Ma'am Richard. Amo mana diri, kibot lang mga pumulog, walpi lang huyop ang mabaskog nga hangin. Ang ila balay na kakas na halos katungas ang panapa, ang iba na ay nadulaan gisang balay bangod sa saning nga hangin na mabaskog nga hampak sa hangin kag mataas nga balod. Amo na dapat preparahan ini ang maayo nga disaster plan para hindi na ni matabo liwat kag ang mga balay bala sa binit sang subani, sa binit sang dagat hindi na pagpanugutan para hindi na ta mag-isip sang mga nagkalaguba nga balay kag sang may posibilidad nga mamising kag matabo sini sa ila rohas. Ako na gani, Bombo Richard, no? Actually, pirmila ng panawagan sa atin sa mga DRRM sa Kalatan City Provincial kag mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices. Ano yung mga panawagan bala sa mga pumuluyo at hindi na lang bala mag-istar sa mga higad sang kung bala sang dagat o rather suba o kung mga coastal barangays na grabe gid bala or sila gid ang mayo kung kaisa nga gay nahigo sang bagyo abi kung pagbaha kay mabudlay no ang search and rescue operation ko kaisa naliga diri sa amon no usually sa mga higad gid sang mga suba o kasubahan Bombo Richard o mga prone area kid mga tapilas o kung malapit sa mga sapa nga mga kabalayan na Bombo Richard kay wadatig magtaas ang tubig baha sa may sapa o kung din pa mga parte sa suba wala. So muna natin panawagan nila pero kung kayo sorry kita daan Pinoy masabi may mga bagyo na hag early may preemptive evacuation bala sige na panawagan na maglikas na so mas ginapili pa sa ibang galing magtinir na lang sila sa puluyan kay daw para sa ila safe sila dito sa ila sila nga puluyan na Bombo Richard. So kami diri pasalamat kami kay super daw okay man diri nagigad lang gid may kami sang duha ka record nga mga igo sang Buhawi pero this days tong pagpanalasa sang bagyong Maring kag kita diri daw nagbatsyal makita diri sang baskog nga pagkuyot sa hangin. So formula kami diri sang na-record muna siling nila okay na lang daw Bombo Richard ay guon sang bagyo hindi lang sunog Bombo Halilino. Amo gid pero kita ang Pinoy may kalamidad na gayuhom pa na ang ibang gani ga selfie pa. Ati amo nang dapat nga dala na ini sa plano sang barangay, sang local government unit para hindi na matabo ni liwat. Wala mo sa binit dagat ka ang imo sining experienceon balod, mabaskog nga hangin kung sa bukid ka may landslide, kung sa binit suba ka may pagbaha, huwag ka man kantuan kung diin ka sundon kag dito abi magtupa ang bagyo or kalamidad huwag ka gid pili Bombo Radio Kalibo. Amo na gid tama gid na Bombo Richard no kay huwag gid kantuan ang ato makikmanguhan kung sa kadagatan kamo na baskog nga balot sa mga kabukirlan live man ang problema pero dapat sa national government no dapat sa mga amo sining nga mga bagay bala dapat naka-plaster ang disaster plan para at least makaiwas naman niya sa mga casualty kung isa may kumiyara kita nga mga bagyo diri sa Pilipinas nga nagabot nagapalala may aragid nga nagakamatay siguro ang iban pagit that's why nga nagatuhaw ang muna problema let's say moto na tabong nga landslide ang iban way nagahalin to sila nga panimalay kay man way so naaway na ila na dito sila sa evacuation center kay man kung dito sila damong ila nga may eksperyensya gutom kag siyempre problema dayon sa ila nga pagatulugan ang amo ina ang mga iban nga rason kung sang aton nga mga kababayan nga way sila diretso sa mga evacuation center kay nabubudlayan sila Bombo Richard. May idea na ni subong mga politiko kung diin sila kaganong imuon nila in case nga tawag sila tsansa nga magdaog sa sininga eleksyon. Anyway, hindi talaga mo pagbalikan alang-alang naton sininga. Alright, sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Suway naman kita yung mga kabinamanibidin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangikaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo Zalde Foro the Second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa atak ng Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sa Miyerkules, Oktubre 13, tuig 2021. Kagkaron sa ito na nga mga pangulong dinalan o nakita sa top story of the day. Lakat sang panahon, severe tropical storm Maring, paday nga nagapalayo sa pungsod. 11 ka mga tao patay, 11 missing sa paglabay sang bagyong Maring sa Luzon, suno sa NDRRMC. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, barangay 18 diri sa syudad sang Bacolod ginlabayan sang buhawi, supply sang kuryente pila ka oras nga nadula. Mga residente sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan nagahingyo sa nagakaigong nga tikang sa gina-eksperyensya nga baha. Seneco naghinyo sa pasaylo sa masami nga brownout sa tion nga nagaulan. Pahinantes ang truck nga nasunog sa Cadiz kahapon sang kaagahon, wala gihapon na-identify. Mga supporters ni Mayor Isko Moreno nagpanigayan sang relief operations para sa Northern Luzon. Sa mga nagapanguna nga balita national, patay bangod sa paglabay sang Bagyo Maring sa Baguio City kag Benguet, nagsaka na sa anom. Malapit 350 ka mga pamilya sa La Union nag-evacuate bangod sa Bagyong Maring. Mga pasahero kag barko na stranded sa mga pantalan bangod sa pag naglabay nga bagyo. Bohol gintayog sang magnitude 4.2 nga linog kagabi. Sa mga nagapanguna nga balita international, sa Hong Kong o kon Hong Kong kag napagatan nga bahin sang China, ginabayo sang bagyo kumpaso kon Bagyo Maring nga nagikan sa Pilipinas. Malapit 30 ka mga tao patay matapos mahulog ang jeep sa Pilas sa Nepal. Balita sa negosyo, balor sang halit nga ginbilin sang Bagyo Maring sa sektor sang agrikultura, nagdangat na sa malapit at 30 milyones pesos. Sa balita sa hinampang Magnolia hotshot daog batok sa Meralco Bolt sa Game 4 ng PBA Cup semifinals. Balita sa entertainment, Miss Universe B Awards back, nag-abot na sa South Africa para sa Miss South Africa Universe 2021. Para sa balita espesyal, wallet niya nadula malapit 50 anyos nang nakaligad. Ginuli sa isa ka pulis sa Kansas, USA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos lang nakaligad sa takna ang Zaga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, diin man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita.
Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho una kita sa lakat sang panahon. Nagapadayon sa pagpalayo sa pungsod ang severe tropical storm Maring. Alas 4 kainas ang kaagahon ng sentro sang bagyong Maring ang nakita 765 kilometers west sang Calayan, Cagayan, sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini may kabasugon nga hangin nga 100 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga 125 kilometros. Ginbatak na ang tanan nga tropical cyclone wind signals. Apisar nga nagahina ang gin-forecast nga pagulan sa Northern Luzon sa sulod sang 24 oras. Ang mahumok nga duta bangod sa nag-agi nga mabaskog nga pag-ulan, ginalauman nga ang pagbaha, ang kagpagtiphag sang duta sa idalom sa impluwensya sang southwest monsoon, ang ginpabaskog sang severe tropical storm Maring, ang monsoon rains sa posible sa Bataan, Zambales, Occidental Mindoro kag Palawan sa sulod sang 24 oras. Ang pagmadlos sang hangin kasunod sang ginpabaskog sang southwest monsoon ang nagapabilin sa Mimaropa, Western Visayas, Bicol region kag extreme northern Luzon kag posible sa nabilin nga bahin sang Luzon. Bangod sa impluwensya sang severe tropical storm Maring nga ginpabaskog sang southwest monsoon, nagapabili ng gale warning nga magaapekto sa northern kag western seaboard sang Luzon. Kasarangan tubtub mabalod nga dagat ang magapabilin sa seaboard sang Luzon kag western seaboard sang Visayas kag Mindanao. Ini nga kondisyon ang delikado sa mga mananagat o kon mga mangingisda. Ginaabisuhan ang mga mananagat nga maghimo sang precautionary measures sa tion nga magpalawod ang bagyong ginalauman nga magatupa sa Hainan Islands ng China subong nga aga o kon karon sa gabi. Sa update sa epekto sa bagyong Maring, gin-report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 11 ka mga persona ang nagkalamatay, samtang 7 ang missing kadungan sa pagwaswas ng severe tropical storm Maring. Alas 5:30 sa ang takna sang hapon kahapon. Na-monitor sang NDRRMC ang 3 ka mga tawo nga nasamaran matapos ang mabaskog ang pagwaswas ni Maring, samtang nagahula gining padulong sa West Philippine Sea. Ginpahayag sa ahensya nga gina-validate pa nila ang mga report sa mga nagkalamatay kag missing ang mga persona. Kabugusan nga 19,147 ka mga persona ang apektado sang bagyo, kapin 3,221 ang na-stranded nga mga residente ang nagapabilin sa evacuation areas, kapin 45 ka mga pagbaha kag 11 ka mga landslide ang na-report sa Region 1, Region 2, Mimaropa, Region 6, Caraga kag Sikar, samtang 44 ka mga dalan kag napulo ka mga taytay ang hindi maagyan sa apektado nga lugar sa Region 1, Region 2, Mimaropa kag Car. Naka-record man sa ang NDRRMC nga kapin 48 ka mga syudad kag banwa ang naka-eksperyensya sang pagkadula sang kuryente sa tion sang pagwaswas ni Maring. Ginpahayag man sang pag-asa nga ang severe tropical storm ang nagwa na sa Philippine Area of Responsibility o PAR alas 11 ang takna kahapon. Sunod pa sa pag-asa nga ang bagyong padayon nga magahulag sa westward kag magalandfall sa Hainan, China karon sa gabi. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 8 minutos na ang nakaligad sa takna nga sa isa aga. Sayro kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Pila ka oras nga nadulang kuryente sa Barangay 18, Bacolod City kahapon matapos naglabay ang isa ka buhawi. Sa pagpadulong sa Bombo News Team sa lugar, may nagluntad nga power interruption kahapon kag sa nagbalik na ang kuryente, naglabay ang isa ka buhawi kag naghukas ang sin sa isa ka balay. Nagigo ang sin sa kable sang kuryente kag napiyak ang kable, rason kun ini ang naglupok kag nagtugas ang kalayo. Bangod diri naapektuhan ang kuryente sa lugar. Ganun maniningan na respondihan sa mga opisyalis sa barangay kag wala sa may nasamaran nga mga pumuluyo. Samtang sa barangay Singkang Airport naman, isa ka dako nga kahoy sa nga kasyang natumba bangod sa mabaskog nga hangin kahapon. Gilayo naman nga nagresponde mga otoridad agud maghawa ng dalan, apang aminado ang mga ini nga may kabudlayan sa pagutod sini bangod sa kadakuon sang kahoy. Makapilaman ka beses nga nauntat ang ila operasyon bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Ginabasol sa mga residente sa Purok Encarnacion, Barangay Mensilingan ang pagbaha sa ilang lugar kahapon bangod sa pagtampok sang sapa nga sa gintukudan sang isa ka construction firm sang kilala nga negosyante. Sunod sa residente sa lugar nga si Erlyn Montoyo, sadto wala ginabaha ang ila lugar apang sumugod lang sang intukod ang Silver Dragon Construction Company sa negosyante nga si Jerry C. sa ilang barangay. Nagumpisa naman ang pagbaha sang Marso tinalikdan nga tuig. Naibaluan
Apan nga bangod sa mga pag-ulan kahapon sang aga, madasig man nga nagsaka ang tubig baha kung sa din madamo sa mga pamalayang apektado, apisar nga minutos lang nga nagdugay ang pag-ulan. Suno kay Montoyo, inibangod gintambakan ni siyang anay sapa nga nagaserbi catch basin sang ulan sa ilang purok. Patag sini nga nagapanindugan ang negosyante nga wala sang sapa nga nalakip sa titulo sang duta nga iya nabakal. Apang panindugan ni Montoyo nga may taytay sa lugar nga nagapamatuod sini. Payag sang tagreklamo nga wala sang rason nga magtukod sang taytay kun wala sang sapa sa purok. Dugang pa sini nga nagbutang pa sang riprap ang construction firm kung sa diin ang tubig nga gikan sa ilang kumpanya ang ginapailig padulong sa purok. Suno kay Montoyo, gintugyan ni Bacolod City Mayor Vice Mayor Cid Familyaran nga magdihon sang petition letter nga papermahan sini sa mga pumuluyo kag gini ang iya nga napasa na sa mayor's office kay Councilor Carl Lopez nga mong chairman on environment sadtong Marso. Ginakasubo man sini nga sang ginpasaka nila sa punong barangay nga si Rodolfo Pico ang reklamo. Ginsabat lang ang mga ini nga wala na siya sang mahimo bangod indi masarangan sang barangay nga pondohan ang problema. Ang ginobra ko nga petition, napirmahan sa mga tao dire, damo nagpirma. Napareceive sa mayor's office, sa kay Vice, sa kay Councilor Carl Lopez, kaya ako ng chairman sa Committee on Environment. Ito pa hulat-hulat kung ano ang aksyon. Nga mo nga barangay captain dire, nagligat to nga ba ang sakto man na magsyada-syada, di wala man kay kuno ang barangay kuno hindi kasarang. Ito hambal nga kuno, hindi kasarang ang barangay magasto. Buti wala ni gurong option ni Jersey. It's either i-open kanal yan ang sapangag yung tabunan niya o kung ipatindugan niya ni second floor kanal nga balay dire. Ang kabayan sa pagpahayag ni Erlyn Montoyo, pumuluya sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakarigad sa takdang alas sa aga sa dugang balita lokal. Naghinyo sang pasensya ang Cooperative Promotion Head sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Sineco sa mga member consumers sa nagakatabo nga brownout sa Bacolod City kag ginpahayag ngining bangod sa makusog nga pag-ulan kag mabaskog nga paghuyop sang hangin tugas ang Typhoon Maring. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Luisa Parroco, ginapahayag sini nga bangod sa bagyo madamo sa mga linya sang kuryente ang natumbahan sang kahoy kag madamo sa mga insulator sa nagdinupok tungod sa mabaskog nga pag-ulan. So sa iya, apisa sang sining nga mga isolated cases, alerto gid man o kon alerto ang mga tawo sa Sineco. Sunod diri, wala nila ginahungod ang pagdulas sang elektrisidad kag madamo sang dalalagko nga mga insidente tugas ang bagyo. So sa iya, ila ginapasunod ang mga troubles nga ginareport sa ila kag ginauna ang dalagko ukon ang mga nagakinahanglan gid sang atensyon. Suno kay Parroco, ila lang ginapasunod ang mga ginareport sa ilang mga kaso kag makasalig ang mga pumuluyo nga nagatrabaho gid ang ila emergency service unit. Hindi katabo sa mga troubles sa gina-entertain kung saan mo nagkatabo sa aton subong. Rest assured ng aton emergency service unit nagatrabaho dapat nang on alert ang mga line naton daling kiamo lang gitna hindi ka tanan-tanan madali-dali pala matanan masigahan kay sudutay lang pasensya sa aton mga member consumer owners. Ang kabayan sa pagpahayag ni Maria Luisa Parroco, ang Cooperative Promotion Head sang Sineco. Ginahulat na lang ang pagpirma ni Bacolod City Mayor Evilio Binglanardia sa executive order nga magapahanugot na sa mga fully vaccinated individual nga makasulod sa syudad nga wala na sang negatibo nga RT-PCR test. Suno kay M ang executive director sa Bacolod Emergency Operations Center. Nagpasa ng mga inisang rekomendasyon sa pagbukas ng syudad sa Bacolod. Santo sa rekomendasyon, mapahanugutan ng mga pasahero o kon biyahero nga fully vaccinated na sa COVID-19 vaccine nga makasulod sa syudad. Kaya ang mga ini magapakita na lang sang vaccination card. Inibangod mataas naman ang porsyento sang nabakunahan sa syudad kung sa diin nagdangat na sa 317,000 ang na-administer sa first dose kag second dose. Apang aminado naman si nga isa sa kabudlayan sa karon sa syudad sa Bacolod amo ang delayed nga resulta sa genome sequencing sa Philippine Genome Center kung sa diin ulihin na nga nagakabalan kung may Delta variant sa Bacolod. Suno kay ang may 12 ka mga individual nga panibago nga
ginkumpirmar sa Philippine Genome Center. Apang bangod sa madugay ini nga nag-abot, madugay naman nga naka-recover ang mga pasyente. Bangod sa mahinay nga pag-abot sang reporting, hindi naman mabuhat sang EOC ang nagkakaigo nga preventive measure kag hindi ma-contain sang temprano ang balatian. We are waiting for the EO nga magwa for signature na lang to ni Mayor. We're trying to also open up na magsugod na kita allow passengers or travelers na fully vaccinated. Pwede na sila ma-allow mag-travel inbound to Bacolod as long as verifiable ang ilang vaccination card or vaccination certificate. Ang kabans pagpayag ni former Bacolod City Administrator M. ang Executive Director sang EOC. Nagapanawagan ang Cadiz City Fire Station sa pamilya sang helper sa nasunog sa Neatrak. Sa nasabit ka syudad nga padulungan ang bangkay sang biktima sa punerarya agod nga may baluan ang iya identity. Ang biktima ginkilala lamang kay Romnick nga halos hindi na makilala matapos masunog ang ilang canter truck sa National Highway nga sakop sa Barangay Luna kahapon sang Kagahon. Samtang nasunog naman ang dapadapa sang driver nga si John Vincent Recto, 25 anyos, residente sang Sagay City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Officer Juan Gerald Bugtong, arson investigator sang Cadiz City Fire Station, wala pa may baluan kung may kumpanyang nasunog nga canter truck. Sunod diri, wala man sa nagpadulong sa pamilya o kung nga pamilya agod mapamangkutan sa matod nga identity sang biktima bangod wala man sang ID nga nakuha diri kag wala man sang lisensya ang driver sang truck. Antes nasunog ang truck nagakarga ini sang hindi magdubo isa ka gatos nga galon sang gasolina nga pagadalon kuntani sa Kabuk Island sa syudad sang Sagay. Ang ako naging niya panawagan na siya nga pamilya mo nga tani makakadto sila sa Negren sa funeral bala kay subongara to si Romnick no amo nang upod ni John Vincent Recto si Romnick ni taga Sagay laki ni sa taga Barangay Rafaela Sagay City no nga makadtuon to kay para mabalaan ginaton ang iya gid nga complete name. Si Fire Officer Juan Gerald Bugtong ang arson investigator sang Cadiz City Fire Station. Ginatag sang commander sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army nga wala sa ila kustodiya ang duha ka mga senior citizen nga namising matapos ang nagluntad nga encounter sa Barangay San Pablo, Manapla sang Setyembre 31. Sa interview sa Bombo Radio kay Lieutenant Colonel JJ Havenes, nagpasaka sang petisyon ang habeas corpus ang duha ka mga kabataan nga sanday Hector Makiling kay Ernesto Baines nga wala na nakitaan humalin sa nagluntad ang enkwentro batok sa mga New People's Army. Si Baines amo ang tag-iya sang puloy-an nga gintiniran sa mga rebelde, samtang si Makiling naman ang tag-iya sang balay sa tupad sini. Suno kay Havenes, posible nga nag-upod sa iban pagid nga mga NPA ang imbulbado sa enkwentro. Ang mga ini o kon nagpalagyo bangod wala naman sang may na-recover nga iban pagid nga mga kagamitan nagikan sa mga rebelde. Sunod diri nagbulig man ang Philippine Army sa pagpangita sa mga ini apang wala gid sila makitaan. Nagpanawagan man ni sa mga kabataan sang namising nga sarang sila makakadto sa campus sang 79th Infantry Battalion agud matsekyar kay mapamatud-an nga wala gid man sa ila kustodiya ang duha ka senior citizen. May allegation pero kung mayara rin man na yung basa nila sa korte, you just wait for the Satsina o direction sang korte and you will just follow. Pinapangitama namin, binabuligin na namin sila pangita. Actually, nakapag-istorga na kami sa family, no? At nambal namin sila will be willing to cooperate one naman sa investigation lab. Ang kabans pagpahayag ni Lieutenant Colonel JJ Havenes, commander sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Wala sang foul play nga ginalantaw angkot sa pagkapatay sang isa ka seaman matapos nga nalumos sa isa ka resort sa Barangay Miranda, Pontevedra sang tinalikdan nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Roel Piniero, Deputy for Operations sang Pontevedra Municipal Police Station, nagapaligo sa isa ka beach resort ang biktima nga si Henry Gulingon. Kaupod ang iyang mga abyan na pisar sa mabasog nga hangin kag dalagko nga balod. So kay Piniero, hinalilangan na dula sa pananawan sang iyang mga abyan si Gulingon kag sang iniya nakitaan wala na sangkabuhi. Tinguhaan pa ini nga i-revive apang wala gid makasalbar. Mga alas 2:30, napaligo ni biktima si Henry Gamilong. Sang iya mga kabyanan, medyo nagkadto sa nadalom-dalom area. Sa nga mo nga time, mabaskog tong hangin, dalagko ang mga balod. Hinali lang ni si Gamilong nadula sa ilang pananawan. Ang ilang pangita. Sang nakita ini ma'am, wala na sa pong na siya. Ginila niya gin-revive sang mga rescuer dito. Wala gini naka-survive.
Si Police Lieutenant Roel Peñero ang Deputy for Operations ng Pontevedra Municipal Police Station. Kag sa ito na katapusan nga balita, lokal, nagpadulong na kahapon sa Bacolod Police Station 1 ang asawa sang lalaki nga nasapwan nga wala na sang kabuhi. Samtang yara sa sulod sang nakapark nga salakyan sa Gate 1 sang Bredco Port, Barangay 10, Bacolod City. Kahapon, sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, ginkumpirmar kahapon sang asawa sang biktima ang iya nga identity. Kag ni si Rodolfo Alemen, 46 anyos, residente sa Barangay Estefania, Bacolod City, apang tumandok sa probinsya sang Capiz. Samtang nickname lamang siniyang Jimmy Peña nga pagkakilalan bangod isa ini kakatapos ang Armed Forces of the Philippines so kan AFP suno kay Sarona. Santo sa pahayag sang iya asawa, nagasuprer sang hypertension ang biktima kag may ginainom gidman nga maintenance adlaw-adlaw. Nasapwan na lang ini kahapon nga wala sang pilas, apang nagadugo ang ilong, bibig kag dulunggan kag ginalantaw mahimo gin cardiac arrest. Suno sa Station Commander, igapaidalo man sa autopsy ang bangkay ni Alemen, agud mahibaluan ang gintunaan sang iya nga kamatayon. Na turnover naman ang mga gamit kag salakyan sang biktima sa iya nga pamilya. Nickname lang to niya si Pinya. Bali, ang true name gid niya to si Rodolfo Alimen, 46 years old. Taga Barangay Estefania, sa Bacolod City. Member dito sa Philippine Army. Bali, wala pa ginato na determine kaya patanga na autopsy, pero hambal ko asawa niya nga may hypertension ang iya mister. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos ay nakaligad sa tak na kada 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Bibi Piñatil sa Barangay Singkang Airport. Ari ako di subong sa Bombo Radio. Nagpangayo ako sa bagong radyo. Ay gusto ko ng radyo damo stasyonan para malipay ako. Pagsalamat ko na madamo sa tanan nga staff sang Bombo Radio. Ang 1,000 ko, bakal ko nibulong kung may balatian ko. Tapos bakal ko pagkaon. Ari subong sa kamot ko ang 1,000 pesos. Dako gud ang pagpasalamat ko. Nga subong adlaw makasurvive ako sang bulong ko kung pagkaon. Ganit sa liwat, damo gid salamat sa Bombo Radio. Ikaw ang naghatag sa akon kabuhi nga bag-o. Damo gid salamat. Number 1 gid sa tanan, Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Number 1. Salamat gid nga madamo. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos ang nakarigad sa tak na kadasi sa aga. Para ang mga nagapambati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Naglunsya ang mga supporters ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sang pila ka mga relief efforts
reports para sa probinsya ginbaha bangod sa tropical storm Maring. Ginpayag ni Ikaw Muna Pilipinas, IM Pilipinas Convener Yusek Team Orbos ang mga volunteers sa nagikan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Isabela, Mountain Province, Pangasinan, La Union ang gilayhon nga nagnihon sang relief efforts matapos nga magwaswas ang bagyong Maring sa Northern Luzon kahapon. Suno pa diri yara na sa ground ang mga volunteers kag sila na ang nagapatigan sang bulig sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang bagyo. Nagapadalaman sang bugas sa probinsya ang naapektuhan sang severe tropical storm. Gina-validate na sa karon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang siyam ka mga nagkalamatay nga ginaangot sa pagbaha pangod sa nasambit nga bagyo. Nagpanawagan si Orbo sa publiko nga ipaiway ang political differences kag buligan ang mga napektuhan sang bagyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos ang nagaligad sa takna ng Zaga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita nasyonal. Nagdangat na sa 12 ang numero sa mga casualties nga ginbilin sa nagwaswas nga bagyong Maring sa Baguio City kag Benguet. Santo sa report, nagdangat sa 6 ang napatay samtang 3 ang napilasan kag 2 ang missing o kung ginapangita pa sa kundiin ang tanan nga mga ini ang biktima sang pagkatipag sang duta dunang kag mga bato nga nagtupa sa ila tagsa-tagsa ka mga puloy-an. Kalakip sa maginbawian sang kabuhi among 3 ka mga bata nga mag-ululutod sa Tirigo matapos matabunan sang ilang balay sa ambyong La Trinidad Benguet sang tinalikdan nga daw. Hilboy man ang ilang mga ginikanan samtang nagapangayon sang bulig ang ilang mga himata para sa galastuhon sa pamilya ilabi na sa pagbangon liwat sang ilang kabuhi. Samtang napatay man ang isa ka 32 anyos nga si Cherry Deliam Leo matapos matabunan sa natipag nga lupa ang tunga sa inabalay sa tuding Itugon, Benguet. Sa report sa Itugon Municipal DRRM Council, mga alauna sang kagahon sa natabong insidente kung sa din alas 2 na na-recover ang bangkay ni Cherry Leo kaupod si Reagan Leo, 35 anyos. Gindala pa sa ospital si Reagan sa kag nakaangkon sa magagmay nga pilas kag sa karon ang yara na sa maayo nga kahimtangan. Kapin 1,275 ka individual o kon 336 ka pamilya ang gin-evacuate nagikan sa ilang nga mga balay sa La Union bangod sa pagbaha tugas ang severe tropical storm Maring kahapon. Sa situational report nga gin-issue sang Ilocos Police Regional Office o kon PRO1 ang mga pamilya ang gin-evacuate ang nagikan sa Bagulin, Bawang, San Juan, Bangar, Luna, Balawan, Burgos, Caba, Nagilian, Pugo o kon Sudipin kag Tabaw, La Union Province. Sunod sa interview kay Brian Hoves, Operation Head sang La Union Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang tubig baha sa nasambit nga lugar ang nagdangat sa masobra 6 mo kon 7 katapak apang nagsubside naman sa pila ka mga lugar. Sunod pa diri ang tubig baha nagikan sa Benguet Province kaupod ang high tide ang nagtugas ang tuman nga pagbaha. Dugang pasini nga ang matag-as nga lugar kaangay sang Nagilian, Burgos kag Bagulin ang naka-eksperyensya sang landslide. Sunod kay Hoves, ang mga lugar ang gintinluan na sa bulig sa national government agencies kaangay sa Department of Public Works and Highways samtang ang rescue operations ang ginpatigayon sang local Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Office of the Civil Defense, kag iban pa nga national government agencies kag volunteers. Ginpayag sang PRO1 nga 7 ka mga persona ang gin-report nga missing apang ginkumpirmar pa sang PDRRMO ang reports samtang ginsuspende naman ni Governor Francisco Emmanuel Ortega III ang mga klase sa public ag private schools kasubong man ang mga trabaho sa government agencies magluwas sa mga nahatag sang emergency health kag relief services humalin sa Oktubre 12 sang hapon tugtog subong nga adlaw Oktubre 13. Sunod sa Executive Order number 119 nga ginpagwa sang Martes, ginpahayag ni Ortega nga ang mga reports sang ginbaha nga kag landslide kag iban pa nga road obstruction ang nakaapekto sang road networks ang nagresulta sa pagkadula sang kuryente sa lugar. Gin-report sa Philippine Coast Guard ang kapin 40 ka mga pasahero kag 5 ka mga barko sa 3 ka mga pantalan sa Quezon Province bangod sa tropical storm Maring may international name nga Kumpaso o kon na-stranded nga mga barko. Suno sa pinakaulihing nga maritime advisory, 4 ka mga barko kag 7 ka mga motor bangka sang wala ginpalayag bilang precautionary measure batok sa pamahog sang
sang bagyo. Samtang bangon sa pagulaan nga dalas sang bagyo Maring kag ginpabaskog pa sang habagat ginihigot sa kisame sang balay ang isa ka lungon nga ginahamyangan sa ukon nga ginahamyang sa Palawan agon hindi malabot sang tubig baha. So sa isa ka santo sa report ginpahayag sang isa ka residente nga si Cheryl Tagyam nga nagdangat sa dughan ang level sang tubig sa ilang nga lugar nangin mabaskog ang pagbubusang ulan gani madali nga nagsaka o kon madasig nga nagsaka ang tubig nagikan sa suba. Wala man ginpabayan sang pamilya ang lungon kag nagalaw man ang mga ini nga maayo ang panahon sa adlaw sang paglubong sang ilang nga himata. Tag sa ato na katapusan nga balita national, wala sang ginalauman nga damage kasunod sang pagtayog sang 4.2 magnitude nga linog sa Bohol kagabi. Sunod sa Fivox, gintayog sang magnitude 4.2 nga linog ang probinsya sang Bohol alas 11:16 ang takna kagabi 5 km southeast sa Banwa sang Sagbayan. Ini ang tectonic in origin kag may kadalumon nga 4 kilometers. Na record ang intensity 4 sa Inabanga, Tubigon, Kalapi kag Bilar, Bohol. Intensity 3 sa Sikatuna, Luon kag Luay, Bohol. Intensity 2 sa Tagbilaran City, Bohol. Samtang instrumental intensity 1 ang na-record sa Lapu-Lapu City, Cebu. Wala sang ginalauman nga aftershock suno sa Fivox. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time at 30 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Saydo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international sa Hong Kong. Ginzira duhan sa mga otoridad sa Hong Kong ang mga eskwelahan kahapon kagin pasaka sa ikatatlo nga pinakamataas nga storm warning samtang ang bagyo ang nagapamahog nga magawaswas sa financial hub para sa kaduha nga kaigyonan sa sulod sang isa ka semana. Gin pasaka sa Hong Kong typhoon signal sa number 8 samtang ang severe tropical storm Kompaso nagahulag sa nabagatan na sidlangan sang syudad sa West Philippine Sea kay ginalauman na ang typhoon signal nga magapabilin ang kabaskog antes magsilak ang adlaw subong nga daw. Ang pinakamataas nga storm signal ang yara sa number 10. Hindi man magbukas ang financial market subong adlaw sa Hong Kong kung ang typhoon signal magapabilin sa 8 o kung mas mataas pa karon sa alas 9 sang aga. Wala naman nakabiyahe ang pila ka mga flights kag transport service sa Hong Kong bangod sa mabaskog nga hangin sa nga yara sa 100 kilometros kada oras. Ang bagyo nagahulag padulong sa nakatungdan sang Hainan Island sang China matapos nagwaswas sa Pilipinas kag nagbilin sa kapinsyam ka mga tawo nga nagkalamatay kalakip na ang tuman nga pagbaha kag landslides. Ginsiraduhan man sa mga Chinese authorities sa Hainan ang tanan nga mga pantalan samtang ginpabalik sa panghigaron ang mga fishing boats bangod sa bagyo. Samtang kadto naman kita sa Nepal, nagdangat sa 28 ka mga tawang nadulan sang kabuhi sang nahulog sa pilas. Ang dipampasahero nga ba sa Kathmandu, Nepal, nagtabo ang insidente sa Mugu region kung sa diin madamo ang na-record nga napilasan nagikan sa Southern Bangkit District. Ang bus nga may karga nga 45 ka mga pasahero. Santo sa inisyal nga investigasyon, naglupok ang unang roida sang bus. Gani nadulaan sang kontrol ang driver kung sa diin nahulog gini. Sa ilo naman kita sa Brazil, ginakusar kahapon ni Brazilian President Jair Bolsonaro sang crimes against humanity sa International Criminal Court o ICC pangod sa ginaligan nga kangtanan zini sa pagkaguba sang Amazon. Ang unang kaso tinutuyo nga matag nga maangot ang pagkakalbo sang kagulangan sa pagkadula sang kabuhi. Ang planet warming greenhouse gas emissions ang nagikan sa nagakasunog kag industrial scale agriculture sa Amazon ang mas mataas sa kabugusan nga annual emissions sa Italia o kung nagikan sa Espanya. Ang deforestation sa riyon ang nagpagwa sa masobrang carbon dioxide kundi paanggid sa maabsorb sang Amazon. Ginpasaka sang Austrian Environmental Justice Campaigners nga all rise ang official complaint sa The Hague-based court kahapon sang aga. Nagpangayong mga inisang legal proceedings bato kay Bolsonaro kag sa mga tikang ginhimo sini sa iyang administrasyon nga direkta nga naangot sa negatibo nga impact sa climate change sa bilog nga kalibutan. Ang kaso ginpasaka sa Brazilian leader ang lapnagon nga pagkampanya sini ang nagresulta sa pagpatay sa mga nagapakigbato sang dunang banggad kasubong man sa pagnubos sang global population paagi sa emissions tuga sang deforestation.
Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa London. Liwat nga ginkanselar sang London ang ilang New Year's Eve fireworks show bangod sa COVID-19 pandemic. Ini na ang ikaduha nga tuig nga pagkanselar sang aktibidad nga ginapatigayon sa River Thames. Ginpahayag ni London Mayor Sadiq Khan nga wala pa sang kasiguruhan ang dala sang nasambit nga COVID-19, gani nagdesisyon lamang nga kanselahon ang aktibidad. Bangod sini magaplano na lang sila sa ibang nga aktibidad agun pa dayon sa gihapon nila nga mahiwat ang nasambit nga okasyon. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, nagdangat na sa 29.4 million pesos ang halit nga gintugas ang bagyong Maring sa sektor sang agrikultura. Sunod sa Department of Agriculture, ang halit nga gintugas ang bagyo sa Cordillera Administrative Region o CONCAR ang nagdangat na sa 29.40 million pesos kung sa diin apektado ang 1,713 metric tons nga pananom, 1,128 ka mga mangunguma, 1,225 ka ektarya nga humay kalakipnan ang mais. Base sa combined data sang Region CAR 1, 2, 3, 4A, 4B, 6 kag 9 ang naapektuhan sa bagyo ang naglabot na sa 1,469,985 hectares o kon 77.98% sang pananom nga humay, 298,523 hectares o kon 57.98% sang mais. Agod na buligan ang naapektuhan sang tropical storm ang Department of Agriculture ang magahatag sang assistance para sa mga mangunguma kag mangingisda kaupod ang Quick Response Fund para sa rehabilitation sang apektado nga humay, mais kag assorted nga mga utan kag liso para sa apektado nga rehiyon, bulong para sa mga manukan, Survival and Recovery Loan Program of Agricultural Credit Policy Council, Philippine Crop Insurance Corporation, agod nga madasig makabangon ang mga apektado nga mangunguma. Ang DRRM ako ng Disaster Risk Reduction and Management Operations ang padayon nga mangin bukas para sa update sang bagyong Maring. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 66 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 51 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 39 centavos, samtang ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 51 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sa 60 pesos and 20 centavos to 61 pesos and 69 centavos, ang premium man nagabalor sa 61 pesos and 20 centavos to 62 pesos and 69 centavos, samtang ang diesel na nagabalor sa 49 pesos and 95 centavos to 50 pesos and 54 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagdaog ang Magnolia Hotshots batok sa Meralco Bolt sa 2021 Philippine Cup Game 4 sa nagapadayon nga semifinals. Gilutos ang Hotshots ang Meralco sa score nga 81-69 sa hampang patigayon sa Pampanga. Nagdangat sa 21 puntos ang sunod-sunod nga score sa 4th quarter sa Meralco apang si Mark Baroka, Rafi Rives kag Ayan Sanggalang ang nagpuntos ang pila ka free throws agad masiguro ang ilang kadalagan. Pagkatapos ang first half, nagdako pa gid ang abansis ang Hotshots. Isang natapos ang third period, nagdangat ng score sa 68-50. Sanday Abueva, Baroka kag Sanggalang ang may dako nga nabulig sa team agad nga magdaog. Si Abueva ang nakahimo sang 12 rebounds, si Sanggalang ang may 11 points, kag si Baroka ang may 6 ka assist. Apang ang wala man maayo o kon wala man maayo nga nabantayan sang hotshot si Raynel Hognatan nga nakahimo sang 21 points para sa Bolts. Si Cliff Hodge kag Chris Newsome ang nakahimo lamang sang double digits nga ginalakipan sang 13 kag 11 points. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Kagkaroon sa atin naman nga showbiz news. Nagabot na si 2021 Miss Universe o kon si 2015 Miss Universe P Awards back sa South Africa. Agad nga mangin kabahin sang selection panel sang Miss South Africa Universe 2021 sa Instagram ni Miss Universe 2015 P Awards back yagin pakita ang matahom nga itsura kag bayo nga nagapakita nga yara na ini sa South Africa. Ginanon siya pa sang Filipino Beauty Queen nga siya isa sa mga panel sa pageant nga patigayon sa Oktubre 16. Samtang ginkompirmar man ni Miss Universe 2018 Catriona Gray nga siya man ang mag-host
host sa Miss South Africa 2021 kaupos na Miss Universe 2029 o kung 2019 Zibini Tunzi kag iba ini ang paghihiwaton sa Grand Arena Cape Town. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang hinuptan nga sapat o kung pet animals ang nagabulig sa pag-boost ng mental health ng tao sa tunga sa COVID-19 pandemic nga nagapadayon sa pagpanghalit sa sulod sa malapit sa duha ka tuig na. Sunod sa Department of Health o DOH ag animal advocates, sunod sa DOH ang human to animal bond, ang isa ka multifaceted approach to heal agud masiguro ang healthy mental condition. Sunod kay DOH Director Beverly Ho, igapabilin nga maayong kondisyon sang aton nga lawas, panghuna-huna samtang ginapangatubang ang adlaw-adlaw nga mga problema. Suno kay Hani Navarro sang community tales ang mga tag-iya nga nagapanubo sang resting blood pressure kumpara sa mga wala sang hinuptan nga mga tawo. Ang mga individual nga may pet experience ang may manubo nga tsansa sang depression kag loneliness o kasubo kag nagataas ang ilang nga sense of purpose kag confidence. Mayara man sila sang social interactions kag rapport kumpara sa mga wala sang hinuptan. Santo sa pagtuon ang banding sa hinuptan ang makapasaka sang hormones nga gitawag nga oxytocin o kanang happy hormones kay makabenepisyo man diri ang may autism o kan autism benefit. Nakita man sa pagtuon nga ang mga estudyante nga naka-experience sa depression o anxiety sa eskwelahan, kasubong man ng mga may special needs ang nagakalma kung nagahampang sila sa trained nga mga ido. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa tagna ka sa isaga. Kagaroon sa ato naman nga balita nga espesyal. Tumanagsahon na lang nga mabalik ang mga butang na dula na apang matudod gidman nga wala sa imposible bangod sa kawalit nga malapit nga sa siglo na nga nadula ang ginuli sa isa ka police station sa Kansas, Estados Unidos. Sa isa ka Facebook post, ginpakigbayan sa Great Bend Police Department sa isa ka Facebook post nga isa ka wallet ang ginuli sa ila departamento sang isa ka persona kay nakitaan sa mga opisyal ang pila ka mga butang lakip na ang isa ka social security card kag driver's license nga unod sini. Ang makakilibot diri ang driver's license nga nakitaan sa wallet ang nag-expire na sa 1974. Gin-contact sa mga personal ang tagiya sini nga sa karon nagapuyo na sa Lawrence, Canada kag ginpahayag sang tagiya nga inadula ang wallet sa tong early 1970s. Hindi ni makapati nga liwat pa nga mabalik sa iya ang butang kag ginpakigbayan niya siya mismo ang naghimo sa nasambit nga wallet. Ang ini nga insidente ang wala lamang naghatag sa entertainment sa mga pumuluyo kundi naging ganyo man sa mga ini nga magsalig sa mga kapulisan. Kaangay man nga insidente natapos sa Pebrero sa San Diego, California kung saan nabalik man ang wallet sa isa ka 91 anyos ka lalaki nga nadula sa 1960s 53 ka tuig na ang nakaligad. Nagaunod inis ang iya Navy ID cards, driver's license kag iban pagid nga mga dokumento nga nagapamatod nga siya ang nagapanag-iya sang wallet. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna ng Saga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Miyerkules, Oktubre 13, tuig 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 73 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kaag sa ito nga Bombo News Analysis, saging padala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, kag may tigulo, masyado kahayag. Sa akon pagpulo panilag, sa pila naton ka mga mamahayag, daw masyado naging kahayag nga may iyara iban nakabaton sang bayad. Paano mapalinton sa tao nga matutod naton nga estado kung ang mabatian mo sa radyo, nagadampig si isa lang kapartido. Pila sa mga komentarista masyado katalom sang ila dila, do madulaan sang bili ang ila ginatira hasta personal nga bagay na labot pa nila. Kung tani mangin patas kita, magpatigayon sa pag-imbestiga ka magkuha sang konkreta nga istorya bago ini ipagwa sa social media. Madamo nga lamharon ang nagapamati
Nagaobserbar nga daw inosente apang magabot gid sa ulihi nga sila madulaan na sa pagpati. Ang pagdampig sa kamaturan kung tani iniinyo nga pangunahan, bangod kamo ang masami nga ginapamatian halin sa kagahon hantod sa kagabihon. Ang ini nga pangunahuna planawan ginpadala ni Jeffrey Pilayo sa Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome din sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules petsa 13 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaduhang adlaw sa Miyerkules sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Subong nga aga mangin kaupod ang nyolagad si Bombo Erlyn Bayonita. Dali kita asala sa siyate ang takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Untat na nagaman ang pag-ulan diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod and then the province of Negros Occidental nakagwa na sa may Philippine Area of Responsibility ining bagyo maring kag subong ang Hong Kong naman to amo ni ang ginabayo sa nasambit ang bagyo. In fact, may mga suspension na dito sa klase and kalakip naman na diri ang southern portion sa China. Amo ni ang apektado sa bagyo Kompaso. Saya sa nga international name o kon bagyo maring halina diri sa aton sa Pilipinas. 10 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Mayayara sa pila ka mga farmer association ang nakabaton sa mga farm machinery sa may syudad sa Escalante kay mga barangay nila ang cleared na nagikan sa may presensya sa New People's Army. Ato na sa gobyerno mayroon sa ginapain ang dako nga pondo para diri sa may barangay development program Banwa, especially sa mga barangay nga cleared na from the presence of New People's Army. So amo ni gani ang isa sa mga ginaduso nga kunatani panubo-nubuan anay ang ining pondo bala sa task force LCAC, ang National Task Force to End the Local Armed Conflict kay ang ginapaina diri is almost 30 billion na pesos para sa tuig 2022 despite sa COVID-19 pandemic nga monitani ang ginaduso nga painan na sang pondo para sa tuig 2022 sa baylo nga taga sang dako nga pondo ining task force LCAC. I-check naton pila ni ka mga barangay, pila ni ka mga
asosasyon dira sa may syudad or barangay sa may syudad sa Escalante ang nakabato na sining farm machineries and nagapanguna man na diri sa turnover ang pinuno man mismo diri sa aton sa may 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Sa piyakalinya, Bombo Zil Minardo sa report. Come in. Yes, Bombo Erlyn, ang local task force to end a local communist armed conflict o kon LTF-LCAC sa kolaborasyon ng Bombo Erlyn sa Escalante City kag sa Department of Interior and Local Government kag Army 303rd Infantry Brigade and the 79th Infantry Masaligan Battalion successfully turnover Bombo Erlyn sa nagabalor nga 20,695,000 nga mga machineries nga amo ni ang traktor Bombo Erlyn sa pito ka recipients sa barangay dira sa Escalante City, Bombo Erlyn. So ang traktor o kon ang 4-wheel drive traktor nga ginhatag amo sa barangay Paitan, duha ka bilog, sa Dianay, barangay Dianay, duha man Bombo Erlyn, kasubong man sa barangay Mabini, isa ka 4-wheel traktor, sa Libertad, barangay Libertad, isa man sa Pinapugasan, isa man Bombo Erlyn katraktor, kag sa barangay Udtungan, isa kag sa barangay Washington, isa man Bombo Erlyn, kag tanan ini no sa nasakop ini sa syudad sang Escalante, Bombo Erlyn, kung sa diin no ang mga proyekto sinigin na gaan o na funded ini sa local government support fund, no, support to the barangay development program Bombo Erlyn sa mga barangay nga cleared na sa presensya o kon impluensya Bombo Erlyn sa CPP, NPA sa out of 25 barangay sa Northern Negros sa Bombo Erlyn, no, nga ginkonsiderar nga cleared na sa impluensya sa communist rebels ang 14 Bombo Erlyn gikan na sa Escalante City kag amo ni ang nakabaton ang 7 ka barangay sa 4-wheeled tractor Bombo Erlyn. So dako gid ini nga bulig Bombo Erlyn no sa mga aton dira nga kauturan no sa tagaan sang traktor kag kasubong man na Bombo Erlyn sa may Escalante City gid Bombo Erlyn kag suno gani sa kay Police General Brigadier General Inocencio Pasaporte 303rd Infantry Brigade Commander no nga gapanguna pa lang ini Bombo Erlyn sa pag-rolled out sa mga ila Bombo Erlyn nga bulig no sa mga cleared nga barangay Bombo Erlyn kung sa din wala na presensya sa NPA no kag ang proyekto ini Bombo Erlyn isagid ka dako nga bulig sa recipient no sang barangay kag sa entire province amana Bombo Erlyn. Sa mga magagmay dara nga mga may katubuhanan ni bala Bombo yan dako gini nga bulig sa ila ipasapasa lang or meron sa mag-operate bala and then siguro mansig arkila lang pero tinubo na iyang arkila. Pero libre gid na di bala nga ginatag sa ila? Yes, sa Bombo Erlyn. So tractor gini 4-wheeled tractor gini Bombo Erlyn kung sa diin makabulig ini sa ila nga pagpanguma man Bombo Erlyn. Okay. Sige, kabay pang iban pagid nga mga barangay makabaton man sini kay actually dako gini ang pondo. Pero ini local LCAC ni no, abomulyan? Yes, sa Bombo Erlyn, iya ka local LCAC ini nga project nga ginasuportahan man sa gobyerno o kana sang LGU dira Bombo Erlyn. Aha, ang yan sa task force LCAC per barangay na iya nga cleared na from the presence of New People's Army. That is 20 million pesos for the barangay development program. So, depende sa may mga barangay officials na dira, mapabulig man sila sa ilang LGU kung anong nami nga programa bala para sa ila. Example, dira ro farm to market road. Kaya tingiban na mamangin ang reklamo nila, damo sila produkto, yet kabudlay magdala sang produkto nila pagkado sa banwa o kana sa syudad. Pwede man na dira ang potable water system bala. Kaya tingiban, mabakal kapabalay ng distilled water. Sa barangay or sa may banwa kay budlay ang supply sang tubig. Basta makabulig lang gid bala. Mabatyagan sa mga pumuluyo ara ang social services sang gobyerno. Kaya tingiba na mo nang ginasinggitan nilang hindi makalabot silang serbisyo sang gobyerno. So nagkainganyo sila nga magsulod sa hublag Bombo yan.
amagad Bombo Erlyn kung may ara cleared o kung sa mga naparte na especially Bombo Erlyn sa mga nasakupan sa mga syudad nga nabukid na nga area no nga may mga kinanglanon para hindi ni sila Bombo Erlyn maka-entra sa mga hublaga sa nga CPP NPA. So kinanglan na Bombo Erlyn tagaan man ni sila sa nga pangabuhian sa nga kada barangay kaya ang sa barangay na Bombo Erlyn makigangot gini sila sa syudad man o kon sa gobyerno Bombo Erlyn kay para mabuligan kay kung sa barangay lang Bombo Erlyn nga local government support kinanglan magyapon ang suporta nga sa syudad halin din mismo Bombo Erlyn. Kay medyo kulang-kulang ang pondo. Bata kabay pang kun may mga magatuluhaw naman bala mga bago ni bala nga mga miyembro naman sa nga grupo respetuhon man ni nila. Pano na ginataga sa nga gobyerno kay tinagasinggitan na sila bala Bombo lian nga kulang ang serbisyo sa gobyerno tiara na o hindi nyo na paghalite. Ang mga Bombo Erlyn kay kung makita naton sa iban nga lugar, especially nagligad man sa Barangay Carabalan ang ginapang palupok ni Bombo Erlyn o kung ginasunog nga mga bako o kung na mga traktor. So kanugon ang ginagastuhan man sa gobyerno pila ka milyon Bombo Erlyn tapos si halitan lang. Okay, sige. Thank you, Gid. Babolian. Sa Bombo Erlyn, amuyad to ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo yan ni Zil Minardo. Ayan, di pa nga bulig para sa mga grupo sang mga mangunguma sa pila ka mga barangay adra sa maya syudad sang Escalante. Amo na ning isang dan sa mga ginasinggitan man sang yara sa komunista nga grupo. Kabay pang magamit ini sang husto kag kung sino man adra ang nakabaton na sini dinapagay nga boto na adra sa mga miyembro sa New People sa Army because sometimes ironic bala ang inyong ginapatihan ng kausa nagaduso kamo nga dapat makalabot adra ang social services sa gobyerno. Pero kung may mga ginobra man dara nga mga farm to market road o kaniban nga mga heavy equipment bala nga yara sa inyo sining barangay ginasunog man ninyo kag ginahalitan paano nabi matapos ang inang proyekto kay dako nang kaperdihan sang kontraktor. So, kabay pa nga ini ang magamit sa mga pumuluyo because sa ini ganiyan local LCAC ini sa bahin sang National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o kanang ining NTF LCAC ang ginadugang ginadra is 9 billion pesos next year. That is why nga nagdangat diri sa 28.1 billion pesos ang proposed budget nga ginasumeter diri sang Executive Department sa aton nga Kongreso. Kabahin na sang sining masobra sa 5 trillion na pesos nga proposed budget para sa tuig 2022 sa piyak sining COVID-19 pandemic crisis na ginatubang naton. That is why nagligad to nagaduso ang mga senador nga kon na pwede ibuhin-buhinan ni naton ang ining pondo for the NTF LCAC and then dugang diri sa may pondo sang Department of Health. Impunto alas 7 na. Yaren na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition at 13 na sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, signal warnings, kaugnay ng Bagyong Maring, tinanggal na dahil sa paglayo ng naturang sama ng panahon ayon sa Pag-asa. Samantala, 13 casualties naman dahil sa gupit ng Bagyong Maring na itala sa Ilocos Sur. Pagpapalabas ng tubig ng Magat Dam, magpapatuloy dahil pa rin sa mataas na antas ng tubig na bumababa mula dun sa watershed areas. At 2 kandidato naman na doon sa Iloilo iniimbestigahan matapos naghain pa rin ng COC kahit naka-quarantine. Mahigit 40 barangay naman sa Albay isinailalim sa granular lockdown. Sa ating international news, North Korean leader tiniyak ang pagpapalakas ng militar at si Russian President Vladimir Putin naman pinapabilis ang pagbabakuna dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso.
Sa balitang palakasan, nonito na Filipino Plus Donaire, isinasapinal na raw ang laban sa darating na buwan ng Disyembre. Sa ating entertainment news naman, ang megastar na si Sharon Cuneta nalulungkot sa paglalaban ni na Senator Pangilinan at tiyuhin niyang si Senador Soto sa vice presidential race. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Tuluyan ng tinanggal ang lahat ng babala ng bagyo sa lahat ng parte ng ating bansa. Nauna nang itinasa signal number 1 at 2, bunsod pa rin ng bagyong Maring. Yan ay matapos ng makalabas ng Philippine Area of Responsibility ang naturang sama ng panahon. Tuloy-tuloy pa rin ang inaasahang mga pagulan sa nalalabing parte ng bansa, lalo't makapal na kaulapan pa rin ang namataan sa western section ng ating bansa. Bunsod nito ay may mga pag-iingat pa rin ibinababala ang Pag-asa DOST. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng dagdag na paliwanag ni Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST. Si Bagyong Maring ay patuloy na pong kumikilos palayo sa ating bansa, kaya inanes na po natin ang tropical cyclone wind signal sa limang bahagi ng Northern Luzon. Kaninang alas 4 ng madaling araw, huli na mataan ang sentro ng Bagyong Maring. Nasa layong 765 kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan. Pero itong southwest monsoon kung saan pinapalakas o pinag-ibayon ni Bagyong Maring ay naapektuhan ang buong Luzon at Western Visayas. Kaya sa araw nito, makakaranas sa mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at sa Western Visayas. Sa Dagat Pasipiko, lalo po sa may Dagat Pasipiko, wala po tayong namomonitor na panibagong low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Si Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST, kaugnay pa rin ho ng mga update hinggil sa Bagyong Maring. Kaugnay naman sa nasabing balita, nakapagtala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ng 11 ang patay, 3 ang sugatan habang 7 ang missing sa pananalasa ng Bagyong Maring sa bansa. Ngunit nilinaw naman ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad na patuloy pang sinusuri ng kagawaran ang mai-report na bilang ng mga casualties. Sa natanggap na ulat ng NDRRMC, 4 sa mga nabatay ang natabunan sa gumuhong lupa sa La Trinidad at Itugon, Benguet, habang 4 naman ang nalunod sa baha sa Narap, Palawan. Naitala rin ang mga sugatan sa Bugias at Itugon, Benguet. Sa ngayon, patuloy na pinaghahanap ang 6 na katao na missing sa nangyaring landslide sa 2 lugar sa Benguet. Nasa 19,147 katao naman ang apektado ng sama ng panahon, habang 3,221 ang stranded residents. Nakapagtala rin ng 45 flooding at 14 landslide incident ang Region 1, Region 2, Mimarupa, Region 6, Caraga at Car. Kasalukuyang nasa 48 cities at municipalities naman ang nakaranas ng power interruption sa pananalasa ng bagyo. Napag-alaman na nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR si Bagyong Maring. At sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update kaugnay hudan dyan sa naging epekto ng bagyo sa lambak ng Cagayan. Yung initial ho na pinsala kasi ng Bagyong Maring, lalo na sa sektor ho ng agrikultura, mahigit 114 million ang initial ho na damages. Posible pang tumaso yan. Kaya't maki-update tayo sa Bombo Radio, Tugigaraw. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, sa nagpapatuloy na sinasagawang assessment ng Department of Agriculture o DA Region 2 ay sumampa na sa mahigit 114 million pesos ang inisyal na napinsala sa sektor ng agrikultura dito sa Rion 2. Sa nasabing halaga ay mahigit sa 26 million pesos ang napinsala sa mais, mahigit sa 68 million pesos naman sa palay, mahigit sa 21 million pesos sa high value crops at mahigit sa 860,000 pesos naman
sa livestock. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Regional Executive Director Narciso Edilio, Direktor ng Department of Agriculture dito sa Region 2, pawang nasa maturity at reproductive stage na ang mga nasirang pananim na mula sa Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Batay sa datos ng ahensya sa Cagayan ay umabot sa 3,904 hectares ang partially damaged at 100 hectares naman ang totally damaged sa maisan, habang sa palayan naman ay may 7,863 hectares na partially at 623 hectares naman ang totally damaged. Naiulat din ang partially damaged sa palayan sa probinsya ng Isabela na umabot sa 3,486 hectares, sa Nueva Vizcaya ay may 65 hectares at sa Quirino naman ay 10 hektarya. Isinaad pa niya na ang mga halagang o mga alagang hayop na namatay at naanod ay kinabibilangan ng mga kambing, baka, kalabaw, tupa, manok at pato ay mula sa Cagayan, kasama na ang mga nasirang high value crops kung saan 111 hectares naman ang partially damaged, habang 35 hectares naman ang totally. Sa Kabuuan ay umaabot sa 26,771 na mga magsasaka sa buong rehiyon ang apektado sa pananalasa ng Bagyong Maring, at inaasahan pang madaragdagan ito dahil sa nagpapatuloy na assessment ng ahensya. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Regional Executive Director Narciso Edilio sa naging panayam ng Bombo Radio. Natin kasi naantay natin talaga mag-report yung mga, alam din natin kung ano yung circumference ng ng si TS Maring. Ine-expect natin na baka abot ng 1 billion depende sa damage. So we expect in 10 days ay matatapos lahat ito para. Samantala, sa kabuang 4,377 na pamilya nakatumbas ng 17,716 na katao na inilikas dahil sa pagbaha sa buong Cagayan ay 20 pamilya nakatumbas ng 46 na katao ang nananatili sa evacuation center sa bayan ng Camalaniugan at Santa Teresita, Cagayan dahil sa lubog pa rin sa tubig baha ang kanilang bahay. Batay pa rin ito sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council dito sa Cagayan. Sa datos ng ahensya, sa dalawa ay mayroong 2 partially damaged na bahay sa bayan ng Amulong at isa naman sa bayan ng Tuaw, Cagayan, kung saan patuloy ang pagmamonitor dito ng PDRRMO. Samantala, yung suspensyon ng klase dito sa probinsya ng Cagayan na ipinatupad noong araw ng Lunes ay binawi na ni Cagayan Governor Manuel Mamba matapos nga nabumuti ang lagay ng panahon dito sa probinsya ng Cagayan. Bombo Dennis, Bombo J. Okay, Bombo Marvin. Ang katanungan ko lamang naman ay yung hakbang ng Department of Agriculture. Meron ba silang measures, may mga hakbang ba silang ginagawa para kahit papano yung mga bahagyang napinsala? Anong plano nila para matulungan yung ating mga magsasaka doon sa mga pinsalang tinamo na mga produkto? Yes, Bombo Dennis, kaya nga pinapaspasan nila or binibilisan nila yung pagsasagawa ng assessment upang sa ganun ay maisupiti na ito sa kanilang punong tanggapan para mababaan ng tulong ang mga magsasaka. Particular itong pamahagi ng mga binhi at iba pang mga kaukulang ayuda na ibibigay sa mga magsasaka. At una, sa naging panayam natin kay Director Edilio ay kanyang nabanggit na talagang priority nila na aabutan ng tulong ang mga totally damaged. Yung mga wala nang naisalba o kaya ay hindi na mapakinabangan yung kanilang mga pananim na mais, palay, mga gulay, yung mga alagang hayop na namatay. Kaya yun yung tinitignan nila para sa ganun ay kahit paano mabigyan kaagad ng tulong ang mga magsasaka natin dito sa probinsya ng Cagayan. At nababanggit din niya na dahil sa pagkasunod na bagyo na ito na tumama dito sa Region 2 ay posibleng bababa ang produksyon ng palay at iba pang agri-products dito sa Lambak, Cagayan. Bombo Dennis. Bombo Jane. Oo, sa panig ko naman, Bombo Marvino, ngayong bumuti na ang panahon dyan sa inyong lugar, may mga evacuees pa ba ang nananatili sa evacuation center? Tama ka dyan, Bombo J, ito nga 20 na pamilya na kinabibilangan ng 46 na individual. Pero ito, kung tuloy-tuloy, yung pag-abuti ng panahon ay posibleng ngayong araw na ito ay makakauwi na ang mga ito sa kanilang bahay. Dalawang bayan ito, galing sila sa bayan ng Camalaniugan at sa bahagi ng Santa Teresita. Itong bayan na ito medyo magkalapit. Ito talaga yung kabilang sa talagang nakaranas ng malakas na pagbuhos ng ulan na nagdadala ng
pagbaha at agad naman na humupa ang tubig baha dito sa probinsya ng Cagayan. Bombo Jane, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo Marvin. Mag-ingat pa rin kayo dyan. Yan ang report live mula dito sa Tuguegarao City, Cagayan. Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan, Basta Radyo, Bombo. Ayan mga kabombo, labis pa rin ho itong epekto, ano? Kaya ho, kailangan ay ingat-ingat pa rin. Oy, pagdating naman ho sa vitamins, lalo na ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mommies, hindi papayag na pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na merong CGF, lysine, taurine at zinc. Goodbye na dun sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kukuha pa tayo ng karagdagang balita kaugnay sa epekto ng Bagyong Maring, 13 casualties dahil sa gupit ng bagyo na itala sa Ilocos Sur. At ating alamin yan sa report ng Bombo Radio Vegan. Bombo Jane, Bombo Dennis, aabot sa 8 katao ang inisyal na naitalang namatay habang 7 ang nawawala sa iba't ibang bayan at syudad sa Ilocos Sur dahil sa paghagupit ng Bagyong Maring. Sa bayan ng Santa Maria, 5 ang kumpirmadong nasawi habang isa sa mga ito ay patuloy na pinaghahanap ng rescue team. Isa sa mga biktimang si Pastor Marvin Zamora Lagmay ng Barangay Baliw Laod ang hindi na nakayanan ang kanyang takot sa bagyo kung kaya't ito ay inatake sa puso habang ang iba naman ay tinangay ng baha at karamihan din sa mga ito ay natrap at hindi na nakalabas sa kanilang bahay dahil sa mataas na level ng tubig. Sa bayan naman ng Suyo, 3 ang naitalang missing at kinabibilangan ng parehong 9 na taong gulang na 2 batang magkapatid at isang lalaking senior citizen na si Salvador Padsing na tinangay ng malakas na agos ng tubig habang ito ay papunta sa kanyang babuyan. Bangkay na rin ng matagpuan sa bayan ng Santa Cruz si Jose Habilio Jr. nang malunod ito sa kasagsagan ng bagyo sa isang creek kung saan kinuha nito ang kanyang alagang baka at Freddy Dangaw, isang magsasaka at natagpo ang patay at pinaniniwala ang nalunod sa barangay Villahermosa sa nasabing bayan. Sa syudad naman ng Candon, Bombo Dennis, Bombo Jane, isang bangkay ng babae ang hindi pa nakikilala ang natagpuan sa tabing dagat na sakop ng barangay Patpata, Segundo. Pinaghahanap din ng rescue team sa bayan ng Tagudin si Roldan Limon ng barangay Ambalayat nang tumawid ito at nahulog sa hanging bridge. Sa kabila ng ito, Bombo Jane, Bombo Dennis, patuloy ang rescue operations ng PDRRMC sa mga biktima. At sa ngayon nga, patuloy din ang pagsasagawa ng clearing operation sa mga linya ng kuryente dito sa lalawigan kung saan ipinalabas ng Ilocos Sur Electric Cooperative na hindi pa kumpleto ang kanilang pagsasaayos sa mga linya ng kuryente na papunta sa mga iba't ibang barangay. Magpapatawag naman ng press conference mamayang hapon si Governor Ryan Singson hingil sa nag-iepekto ng Bagyong Maring dito sa lalawigan. Sa kakapasok lamang ng balita Bombo Jane, Bombo Dennis, 2 missing person pa ang nai-report. Ito ay mula sa bayan ng Santa kung saan ito ay si Michael Madrid ng barangay Labut Norte. Ito ay pumunta sa kanyang sakahan sa kasagsagan ng bagyo at ito ay tinangay ng malakas na agos ng tubig. Ganon din ang nangyari dito sa bayan ng Narvacan, si Pablito Cadano na lumabas sa kanyang bahay upang hanapin ang kanyang alagang baka at hindi na nakabalik sa kanyang pamilya. Bombo Jane, Bombo Dennis. Bombo JR, hindi ba nagkaroon ng preemptive evacuation doon sa mga lugar na binabanggit mo kung saan may mga kababayan tayong nasawi, no? Diyan sa mga area na apektado ng nagdaang bagyo?
Okay, dito sa bayan ng Santa Maria, Bombo Dennis, ito yung talagang lubhang naapektuhan. Ito rin yung pinakamaraming casualty. Ang pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio Vigan kay Police Lieutenant Joel Dasargo, kahit silang rescue team, Bombo Dennis, hindi na mismo nakalabas sa kanilang opisina dahil yung level ng tubig sobrang taas, Bombo Dennis, kaya halos lahat ng kanilang kagamitan sa police station ay nasira at ganoon na rin yung rescue team, Bombo Dennis, inisip nilang una itong kanilang kaligtasan at gabi nga nang mangyari itong malakas na pagbuhos ng ulan at itong pagragasa ng tubig, Bombo Dennis. Huling tanong na lamang siguro, Bombo JR, kumusta naman yung lagay na ng panahon dyan sa inyong lugar after doon sa pananalasa nitong bagyong Maring? Sa ngayon, Bombo Dennis, makulimlim ang panahon dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Wala naman nang naitalang pag-ulan ngayong mga oras na ito, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Jane may tanong din. Alright, Bombo Alberto, no? Yung nabanggit mo na 13 casualties dahil sa bagyong Maring, ano to sila, pawang nalunod sa baha? Yes, Bombo Jane, halos ang mga ito ay nalunod sa baha at isa lang itong naatake sa puso dahil nga sa takot dito sa bagyong Maring, Bombo Jane. Sige, mag-ingat kayo dyan, Bombo JR. Makikibalita pa kami kung may mga development pa dyan sa inyong lugar dahil nga sabi ng Pag-asa, baka magkaroon pa rin ng mga pag-ulan sa naturang mga lugar. From your end, Bombo JR. Live mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, may iba pa ho tayo mga update hinggil pa rin sa epekto ng bagyo at tutok pa rin ho tayo sa malalaking issue pa rin mga kabombo, lalo na yung tungkol sa COVID-19 at yung mga programa pa ng gobyerno hinggil ho dito. Samantala, iniulat ng Department of Agriculture na maabot na ho sa 30 million pesos yung inisyal na danyos na iniwan ng bagyong Maring. Yan ho ay sa crop sector pa lamang. Nasa 29.4 million ang naitalang damages at losses doon ho ito sa Cordillera Administrative Region. Dulot ho yan ang sama ng panahon. Umabot naman sa 1,700 metric tons mahigit ang nawala sa volume ng production kung saan ho ay nasa mahigit 1,000 magsasaka ang totally na apektuhan ho nitong naturang pangyayari at mahigit 1,000 hektarya din ng agricultural areas ang nasira. Nilinaw naman ang Agriculture Department ng naitalang danyo sa corn at high-value crops ay subject to validation pa at kinakailangan pa ho ito ng verification para yung benepisyo ho ay maipagkaloob sa kinauukulan at yan ho ay bahagi ng mga hakbang ng gobyerno hinggil pa rin dito sa mga kinakaharap na problema kasabay na ho itong pagtugon pa rin sa COVID-19 pandemic at yung dumaan na kalamidad. Samantala, tumaas pa sa 91% ang bilang ng mga adult Filipinos na nangangamba raw na mahawaan ng coronavirus disease. Ayon ho yan sa lumabas na survey ng National Social Weather Station at gayon din yung iba pang mga survey firm. At ayon nga sa SWS, 4 na puntos ang itinaas ng porsyento ng mga individual na natatakot na mahawaan ng virus. Mga miyembro ng kanilang pamilya mula ho sa 87% noong buwan ng Hunyo. Parte pa rin ho yan ang pagkalap ng impormasyon ng mga eksperto hinggil ho dito sa kinakaharap nating COVID-19 pandemic at gayon din yung iba pang problema ho na sinasalunga ng pamahalaan. At sa puntong ito mga kabombo, kuha muna tayo ng update ng aftermath pa rin ho ito ng pananalasa ng bagyo. Kuha tayo ng report live mula dyan sa Bombo Radio Kawayan. Yan, babalikan natin yung linya ng Bombo Radio Kawayan at check natin muli yung signal direktamente live kaugnay ho dito sa tuloy-tuloy na pagpapakawala pa rin ng tubig dyan ho sa ilang lugar sa Northern Luzon. No?
at may mga apektado pa rin ho nitong pagbukas ng gate. Kahapon ho, initial ay mga nasa 8 gate ang nakabukas doon sa ilang malalaking dam. Kunin na natin muli yung linya ng Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Patuloy ang pagpapalabas ng tubig ng Magat Dam sa Ramon Isabela dahil sa malaking volume ng tubig na pumapasok mula sa mga watershed areas sa Nueva Vizcaya at Ifugao. Nasa 189.83 meters ang water elevation ngayon ng Magat Dam. Mahigit 6 na metro pa bago umabot sa spilling level na 193 meters. Ang inflow ay nasa 1,042.82 cubic meters per second habang ang outflow ay 693.67 cubic meter per second at isang spillway gate ang nakabukas na may taas na 2 metro. Sa naging panayam nga ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Engineer Carlo Ablan, ang siyang Acting Division Manager ng Dam and Reserva Division ng Nia Maris, na nagsimula sila ng 1 metro hanggang sa umabot sa 2 metro ang ipinalabas na tubig sa isang gate na nakabukas. Sinabi pa ni Engineer Ablan na umabot sa halos 2,000 cubic meter per second ang inflow ng tubig, kaya't kailangan nilang magpalabas ng tubig. Malakas naman ang dalang ulan ng bagyong Maring sa mga watershed ng Magat Dam, pangunahin na sa Nueva Vizcaya at sa may Ifugao. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Engineer Carlo Ablan. Hindi pa natin definite na masasabi kung hanggang kailan tayo naka-open. Though alalayan lang po natin, and this is just a pre-release. Unless mga-record ulit tayo ng mga rainfall within the area, within the watershed area, steady na or baka sakali magbawas na nga tayo opening, or depende pa rin sa dating or sa mararanasan nating pag-ulan within the watershed. Samantala, Bombo Dennis, hindi na madaanan ang overflow bridge sa Alicaucao, Kawayan City dahil sa mga pagulan na nararanasan sa upstream, pangunahin na sa lalawigan ng Quirino at bumaba sa Cagayan River na dahilan ng pagtaas naman ng water level nito. Dahil unpassable ang tulay ay muling sasakay ng motor bangka ang mga residente sa mga barangay sa forest region ng Kawayan City na pupunta sa sentro ng Kawayan City. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Ezekiel, yung area na yan ay may mga nararanasan pa rin bang mga pag-ulan hanggang sa mga oras na ito? Dahil dito naman talaga nakadepende kung mananatiling bukas yung mga floodgates sa Bombo Ezekiel. Bombo Dennis, dito talaga sa Kawayan City, panakanaka yung nararanasan nating pagulan. Pero doon sa upstream, nating nabanggit sa lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya at Ifugao, doon may mga namomonitor tayo mula sa mga residente natin doon, yung mga kababayan natin doon, yung nakakaranas ng bahagyang malakas na pagulan. Na ito na rin yung nasasakupan ng watershed ng Magat Dam. That's why, bago maabot sa spilling level, ang Magat Dam ay kinakailangan nilang magpalabas. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay iniintay natin kung hanggang kailan ito nga pagsasara ng gate ng Magat Dam. Nang sa ganon ay medyo bumaba naman sana ito nga water level sa Ilog Magat ng lalawigan ng Isabela, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Ezekiel. Maraming salamat, Bombo Dennis. Yan nga ang live report mula sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ezekiel, kilang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at mula sa consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. 24 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga at kagaya ho ng binabanggit natin na kanina mga kabombo, may mga update pa ho tayo maya-maya sa mga susunod nating parte ng atin hong balitaan tungkol pa rin dyan sa epekto o aftermath nitong bagyong Maring. At sa ibang issue muna tayo mga kabombo, hindi natin nakakalimutan na nananatili pa rin ho yung COVID-19. At isa ho sa mga pangunahing apektado, mga kabombo, yung mga nagbubuntis, nakakuha po tayo ng mga impormasyon. Napakataas pala ng bilang ng mga
sumasailalim sa mga proseso. Ngayon hong panahon ng COVID-19 pandemic, mahirap ma-imagine yung kakaharapin, sasalungahin mga problema pagka ganito ho. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon live via Zoom, Midwives Association of the Philippines, Executive Director Patricia Gomez. Magandang umaga po sa inyo sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Bombo Dennis and Jane. Maraming salamat sa imbitasyon. Okay, paunahin ko munang magtatanong si Bombo Jane para sa kanyang mga concern, lalo na't ito'y tungkol sa mga kababaihan pangunahin. Alright, Director, Ma'am Patricia, paano po nakaapekto ang pandemya sa mga programang nakalaan para sa mga kababaihang nagbubuntis ngunit walang access sa family planning services? May nakita ba tayong improvement matapos yung adjustment sa lockdown restrictions, ma'am? Salamat sa tanong, Bobo Jane. Oo naman, during kasagsagan, of course, ng pandemic ay talagang siyempre, ang mga tao ay nasa kanilang tahanan, di ba? Ayaw nilang pumunta sa mga birthing facility or sa clinics or sa rural health unit natin dahil natatakot, di ba, mahawa ng sakit. So, anong ginagawa natin? Siyempre, dadalhin natin ang serbisyo sa kanila para hindi ma-stop yung pagbibigay natin ng serbisyo na kakailangan din nila. Lalo na nagbigay ito ng hindi, siguro may lesson, di ba, na na-learn tayo. Considering na maraming ang nawala ng trabaho, marami ang siyempre kulang financially, no, ang ating mga kababayan. So nagbigay ito talaga ng lesson sa atin. At siguro tinanong ko naman sa ating mga kabaro sa baba, mga midwives sa baba, kung ito ba yung medyo okay na ang ating panahon, or sabihin natin na sana naman ay lahat kahit kami ng mga midwives ay na-encourage sa buong community na magpa-inject. So siguro dito sa new normal natin, sinabi naman nila na unti-unting bumabalik, of course, yung mga ating kababayan, di ba, sa pagpunta sa mga health centers at of course sa mga health facility para ho magpa-check up at kukuha ng mga supplies nila. Anyway naman ay sa ating RHU, ito naman ay libre. Libre ito binibigay ng gobyerno para sa kanila, para maiwasan yung sinasabi natin hindi pagpaplano na pagbubuntis, or sabihin natin pag-space. Alam naman natin pag nag-space ka ay maganda ang pagbigay mo ng sa iyong mga anak, di ba? Yung mga pag-aaral nila, magastusan mo, yung hindi sila nagkakasakit, no? So, yun siguro, Bombo Jane, ang sagot ko diyan sa tanong mo. Maraming salamat. Okay, gaano ho naman ka-importante yung uninterrupted rollout dito ho sa access sa reproductive rights sa panahon po ng pandemic? Talaga naman nasa loob lang ng mga bahay. May na-monitor pa nga kami, medyo tumaas yata yung bilang ng lockdown pregnancy. Tama ho ba yung termino ko? Maliban ho kasi sa pagdami ng mga bagong silang na sanggol, ano ho ba yung mga pinangangambahan naman na epekto natin dito sa paglobo ng bilang ho na ito ng mga pinagbubuntis, madam? Salamat naman, Bombo Dennis, sa tanong. Oo, sa totoo lang yan ang pinapangambahan natin na baka lolobo, di ba? Lolobo naman ang populasyon, o kaya sabihin natin na maraming manganganak na unplanned, hindi sila prepared. Pero sa totoo lang, Bombo Dennis, and I'm praying and we're praying, of course, na sana hindi mangyari noon, di ba? Kaya nga sabi ko, itong mga health workers, lalo na yung mga midwives, ay kung hindi makapunta si nanay, di ba, for their second supply of this commodity, ay nagpupunta din naman kami sa mga bahay-bahay through our, or sabihin natin through our BHW, kasi nandoon sila nakatira sa barangay. So through them ay pwede natin masabihan na ito'y supply ni Mrs. ganito, or kung wala man, siyempre yun nga sabi namin sa IMAP Incorporated, meron kaming tinatawag na family planning on wheels. So, ang mga midwives nagkaroon ng initiative na kung hindi man makapunta si nanay at talagang dapat ay kailangan na niyang kumuha ng kanyang supply, ay dinadalhan namin sa kanilang bahay-bahay. So, yun ang tinatawag namin, family planning on wheels. Kasi hindi dapat ma-interrupt, as you mentioned, hindi ma-interrupt yung serbisyo natin na kinakailangan ng community. Lalo na itong sabi natin, yung mga tinatawag na as usual, no, the unplanned pregnancy, early pregnancy for our teenagers. So dapat maiwasan natin ay hindi porke meron tayong problema sa COVID
ay meron naman isang problema na maglusot, di ba? So kailangan natin ho balansehin dapat ang lahat. Pero sa totoo lang po, meron akong nabasa at nakuhang informasyon lalo galing sa population or sa POPCOM natin na parang ang pinangapangambahan natin, and thanks God sana, ang pinapangambahan natin na lulobo ay mukhang nagbigay ng lesson sa ating mga kababayan, as I mentioned earlier, na ang sana hindi matuloy kasi ang sabi ng population natin, yung POPCOM natin, na parang bumaba, Sir Dennis, bumaba ang birth rate at bumaba yung nagpapakasal, diba? So let's pray na sana ganun na hindi mangyayari ang pinangapangambahan natin dahil ginagawa naman natin lahat, Sir Dennis. So. Bombo Jane. Oo. Ma'am Patricia, no, dahil marami ang mga kabataang nabubuntis at kulang sa gabay, kaso nandyan na yan, anong contraception methods po ang mapagpipilian? At anong pagkakaiba ng mga dati at yung modern family methods at paano ba ito ma-avail ng mga kababayan natin sa ganitong panahon po, ma'am? Actually, thank you very much for the question, Bombo Jane. Actually, ako'y may binabasa din nung isang araw, yung executive order na pinirmahan ng ating presidente, Executive Order 141, na pinirmahan lang ito noong June of this year, na talagang ipinagtibay ng gobyerno paano natin maproteksyonan, di ba, yung ating mga teenagers para hindi magbubuntis ng maaga. So ngayon, kasi sa ating batas, di ba, na RPRH law, dapat ang mga teenagers kung gusto nila gumamit ng family planning program or mag-subscribe into the family planning program ay kailangan ng consent, of course, ng kanilang magulang kasi teenager pa sila. No, so, pero ito naman ay ini-implement naman sa baba at ito naman ay sinusunod ng ating mga teenagers kung talagang hindi na iwasan yung pagbubuntis nila. So kami naman sa IMAP Again Incorporated ay meron kaming tinatawag na Adolescent Life Skills and Reproductive Health Program. Even though midwives are not allowed supposed to be to provide, of course, these services, hindi ka pwede magpaanak ng medyo bata pa, ng teenager, no? Hindi ka pwede basta-basta magbigay ng mga commodities, of course, dito sa ating mga teenagers kasi kailangan ng parents' consent. Kaya lang po, sabi nga natin, kung di talaga maiiwasan, meron kaming mga health education, di ba? Nung araw, through schools, nag-school to school kami para magbigay talaga ng informasyon sa ating mga teenagers para maiwasan, of course, yung maagang pagbubuntis. Okay, doon sa question mo, Ma'am Jane, kung paano, ano ba talaga ang magandang method? Lahat naman po, mapa-natural, mapa-modern, ay maganda naman ang yung mga method na ito. Kaya lang, kung talagang gumamit ka ng traditional method or sabihin natin natural method, ay kailangan mong sundin talaga. Religiously yon. Kung ikaw ay fertile, kung ikaw ay hindi fertile, dapat kayong mag-aasawa, nag-uusap talaga yon. Kasi kung hindi, may possibility din na bubuntis ka. Dito naman sa modern, kasi may accessibility, nandyan ibigay ng gobyerno na libre, wala kang pangamba, na baka ako, baka mga fertile ako, or dapat yung temperature ko ay ganito, paano kung kailangan na ni mister? So, kung modern naman, anytime kailangan ni mister, anytime, anywhere, di ba? So, yun lang ang kagandahan siguro dyan. Pero lahat naman, Bombo Jane, ay masabi natin na 100% or sabi natin 90 to 99% talagang effective naman, both natural at saka yung modern method natin. Final point na lamang po siguro, paano ho matitiyak pa rin ang Integrated Midwives Association of the Philippines na nagagabayan pa rin ho yung mga kababayan natin na nangangailangan. Patnubay talaga dito sa reproductive health ang kinakailangan ho sa mga panahon po na ito, lalo na doon sa mga binabanggit ho ninyo, lalo na yung mga nasa teen age at ngayon panahon pa ng pandemic, so paano ho natin na mapapanatili yung gabay sa kanila? Kami naman, Bombo Dennis, alam mo naman, thank you so much for the question. Alam nyo naman na yun talaga ang focus ng midwifery. Pasensya na, pero ang midwifery or ang midwives ay hindi lamang po sa pagpapaanak. Kailangan natin makikita or sabi natin ma-inform ang mga nanay
na maganda naman yon, may manganganak kayo, di ba? Talaga naman the essence of a woman, kumbaga. So, kailangan, of course, pag nag-asawa ka, manganak ka, but of course, of the right age and at the right time, di ba? So, yun ang pinapaalala natin sa mga nanay. So, ang ginagawa namin, pagbibigay ng health education before. Sa ngayon naman, dahil hindi natin ma-face-to-face ang mga nanay, ang mga midwives, sinuturuan natin mag-GC, or sabihin natin may Facebook, may Messenger sila for their clients, 'di ba? Para mabigyan ng para magtanong si nanay through these virtual platforms, no? So ang mga midwives naman binibigyan natin ng updates again through virtually. So meron tayong mga expert na OBGYN, mga expert na mga kasama sa trabaho para magbigay ng informasyon, updates sa mga midwives, health workers natin, para ma-relay naman nila ang message doon sa mga constituent natin or talagang mga nanay nangangailangan ng sapat na information and at the same time services coming of course from the health workers. Hindi lang naman Bombo Dennis mga public Meron tayong mga private facility, Bombo Dennis, na hindi naman nagsisingil, di ba, ng kalakihan para sa kanilang serbisyo. So, ang halimbawa, puno, di ba, at ayaw mo pumunta sa RHU, Rural Health Unit, kasi puno, pwede kang pumunta sa mga private midwives na malapit sa lugar ninyo para at least mabigyan kayo ng serbisyo na hindi naman ganon kamahalan. You know naman sa Bombo Dennis and Bombo Jane na ang midwife, hindi muna yan naniningil. Pag pumunta si nanay sa clinic namin ng mga private midwives ay serbisyo muna. Kung walang pera, di okay lang, thank you, di ba? Lalo sa panganganak ha, Bombo Dennis hindi tayo nagsasabi na mag-GCash ka muna. Kung di, paanakin mo muna. So, serbisyo muna. Serbisyo na may puso po naman. Opo, sige po. Maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyong kabatiran at kahit papaano magagabayan pa rin yung atin hong mga kababayan na nangangailangan ng serbisyo ng mga midwives. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat din po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Binibining Patricia Gomez. Siya yung Executive Director ng IMAP, grupo ho ng mga midwives dito sa ating bansa. Sa dagdag pa nating balita, ang Palasyo Malacanang nanindigan dun sa pagpanig sa pananaw nitong si National Artist of the Philippines for Literature, si Sunil Jose. Kaugnay ho dun sa issue ng pagkakapanalo ng Nobel Prize itong si Maria Ressa. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, nanindigan ng Malacanang sa posisyon nito sa pagkakapanalo ni Maria Ressa, ang Chief Executive Officer ng Rappler ng Nobel Peace Prize dahil umano sa pagsikap na bantayan ang freedom of expression na pundasyon sa demokrasya at pangmatagalang kapayapaan. Sa harap ito na naging pag-lecture ng National Union of Journalists of the Philippines o NUJP kay Presidential Spokesman Harry Roque kaugnay sa issue ng censorship sa mga Filipino journalists sa ilalim ng Duterte administration. Sinabi ni Roque, ang Pilipinas ay demokratikong lipunan kung saan lahat ng pananaw anuman ang pinanggalingan ay dapat irespeto. Unang inihayag ni Secretary Roque na ang Nobel Peace Prize Award kay Ressa ay hindi sampal sa mukha ng gobyerno dahil wala namang nasensor o sinagkaan sa karapatan sa mahayag sa bansa. Iginit din ni Roque na bagamat binati ng Malacanang si Ressa sa Nobel Prize Award, sang-ayon naman ito sa opinyon ni National Artist F. Sunil na hindi man deserving o karapat-dapat si Ressa sa naturang award. Sa kanyang pahayag, inayag ng respetadong national artist na buhay at maayos ang Philippine press at hindi dahil kay Ressa. Wala rin daw censorship, wala nakakulong na mamahayag at walang pahayagan o registration na ipinasara ng Duterte administration. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Kuha naman tayo ng update mga kabombo hinggil ho dun sa 22 na mga magsasaka. Stranded ho sila dahil sa baha. Nasagi pala ito ng local disaster management officials. Diyan ho ito sa lalawigan ng Pangasinan. Makibalita tayo kay Bombo Marvin Maham ng Bombo Radio Dagupan.
Nasa 22 mga magsasakang na stranded sa baha mula sa kanilang mga bukirin ang sinagip ng Bautista MDRRMO bunsod ng Bagyong Maring. Ayon kay Wen Aloysius Kayabya, Bautista MDRRMO officer, hindi raw inaasahan ng naturang mga magsasaka ang mabilisang pagtaas ng tubig ng balikan ng kanilang mga alagang hayop. Ang mga pananim dahilan ng kanilang pagkakastrand. Pinagbibigay din ni nasa kasalukuyan ay wala namang mga residente sa naturang bayan. Okay. Bombo Marvin. May maapat. Yes, Bombo Dennis. Oo, nagkakaroon lamang ng signal problem dyan sa location nyo. Anyway, bakit nangyari yung pagkaka-stranded ng mga magsasaka? Hindi ba sila naabisuhan bago yung matinding epekto nitong bagyo, Bombo Marvin? Yes, Bombo Dennis. Actually, base doon sa mga nakuha nating impormasyon mula sa may Bautista MDRRMO, ay naabisuhan, ngunit sila ay tinangka nilang bumalik doon nga sa kanilang sa kanilang lugar kung saan nandoon yung kanilang mga alagang hayop. Ngunit hindi nga nila inaasahan yung mabilisang pagtaas ng tubig ng balikan nila ang Sige. Oo. Ayan, siguro check na lang natin kung kakayanin pang mas malinaw na signal mula dyan sa inyong location. Sa ibang balita muna tayo. Mga kabombo, yung pala direkta dun ho sa lalawigan ng Pangasinan, kaugnay ho dun sa mga update sa stranded na mga magsasaka. Sa ibang balita tayo, Bombo Jane, take it away! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang lungsod ng Maynila dinagdagan ang mga tablet at data allocations na ipamamahagi sa mga guro at mag-aaral. Ating alamin yan ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Inanunsyo ng Manila City Government ang pagdagdag ng tablet para may magamit ang mga mag-aaral at mga guro sa kanilang lungsod. Aabot sa 57,622 na Android tablets ang dagdag na binili ng Manila City Government. Ang nasabing bilang ay bukod pa sa naunang 132,217 na tablets na nauna nang binili ng City Government para sa mga mag-aaralan ng nasabing lungsod. Dinagdagan din ng City Government ng Manila ang data allocation kung saan bawat SIM card ay merong 20 gigabytes kada buwan para sa mga guro at mga learners mula sa dating 10 gigabytes lamang. Magugunitang ipinatupad ng Department of Education ang distance learning dahil sa COVID-19 pandemic. Samantala sa lungsod ng Maynila pa rin ay nasa 100.84% ng mga individual ang naturukan ng first dose ng COVID-19 vaccine. Aabot rin sa mahigit 1.2 milyon na total na individual ang fully vaccinated sa nasabing lungsod. Ipinagmalaki rin ng Manila City Government na mayroong 38,512 na mga minors na edad 12 to 17 ang nagparehistro na at interesadong maturukan ng COVID-19 vaccine. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! At marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' brewed tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' black tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' green tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa balitang politika muna tayo mga kabombo, may dalawang kandidato raw dyan sa Iloilo ang sumasailalim ngayon sa investigasyon. Dahil ito, nag-file pala sila ng kanilang kandidatura habang sila ay naka-quarantine. Ay may buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Jane. Iniimbisigahan na ng Commission on Elections sa Comelec, Iloilo Province ang dalawang political aspirants na tumungo sa tanggapan ng Commission on Elections sa Comelec upang maghain ng kanilang Certificate of Candidacy o COC habang nasa kalagitnaan ng sa ilalim sa
quarantine ang nasabing mga political aspirants at hindi pa lumalabas ang resulta ng kanilang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Elizabeth Doronila ng Provincial Comelec Office ay sinabi nito na Oktubre 5 nung nag-file ng kanyang COC ang political aspirant mula sa bayan ng Pavia, Iloilo, kahit na naka-home quarantine ito at hinihintay na lumabas ang resulta ng kanyang swab test. Samantala may isa ring kandidato sa bayan naman ng Balasan, Iloilo na personal na rin na naghain ng kanyang COC kahit na ito ay naka-strict quarantine. Ayon kay Doronila ay maliwanag na lumabag ang dalawa sa minimum public health standards. Pahayag nito ay matagal na silang nagpaalala sa mga political aspirants na maaari silang maghain ng kanilang kandidatura sa pamamagitan ng isang authorized representative. Dahil sa ginawa ng dalawang political aspirants ay maaari niyang masampahan ng kaso ang mga ito kapag nagpositibo sa virus at kapag may nahawaan na election officer or kawani ng Comelec Office sa nasabing dalawang bayan. Naritong bahagi ng pahayag ni Attorney Elizabeth Doronida. She will disinfect the office. Uli sila tanan, paligo, kagid pa disinfect ang opisina, antes magbalik. Abi ko ano mo lang to, ay katapusan, trumpet sa otso, may balita namang kabingang, isa naman among election officer, nagpanic man, right after sa filing sa mga kandidato, nag-apas ang rural health physician, ginlagas siya tong nag-file sa COC, sa tungod na naka-quarantine. Narinig si Attorney Elizabeth Doronila ng Provincial Comelec Office. Bombo, Dennis, Bombo Jane. Bombo, ayan. Papaano yung monitoring ba dyan sa inyong lugar? Kaugnay dun sa mga naka-home quarantine. May in-charge ba na nakatutok para i-check araw-araw o kung hanggang kailan kinakailangan yung mga naka-home quarantine? May monitoring ba na ginagawa? Actually, nasa jurisdiction ito ng local government unit din, pero ang Commission on Elections ay bumuo din ng kanilang team upang i-monitor at upang i-check ang nasabing dalawang kandidato kung paano nga ba nangyari itong breach ng protocol sa COVID-19 at hindi sila nag-assign ng isang authorized na representative sana na sa halip na sa kanila ay yun na lang sana yung pumunta sa Commission on Elections Office upang mag-file ng kanilang COC, Bombo Dennis. Si Bombo Jane may tanong din. Bombo Jane? Oo, Bombo, ayan. So anong mangyayari niyan? May possibility ba na matanggal o ma-disqualify itong dalawang kandidato, Bombo, ayan? Ito yung pinag-aaralan sa ngayon ng Commission on Elections kasi hindi pa rin maliwanag kung itong mga political aspirants ay incumbent. Ang isa dito kasi ay mula ito sa labas ng lalawigan ng Iloilo. Ang isa ay parang mula sa Metro Manila, umuwi dito sa Iloilo, sumailalim sa quarantine. Ngunit may plano palang mag-file ng COC at lumabas ng kanyang quarantine facility at tumungo sa Comelec Office. At yun nga, walang kaalam-alam ang mga kawani ng Commission on Elections na sumasailalim pa lang na sabing political aspirant sa facility or sa quarantine, Bombo Jane. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Ayan. Mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa mga oras na ito, handa na ang Metro Manila sa Alert Level 3 dahil sa pagbaba ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Department of the Interior Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na hinihintay na lamang nila ang formal na anunsyo ng Department of Health para sa tuluyang pagbaba ng alert level sa Metro Manila. Ilan kasi sa mga factors na nakita rin ng DILG ay ang pagbaba ng reproductive rate, positivity rate at 7-day average attack rate. Magugunitang nasa alert level 4 ang Metro Manila mula Setyembre 16 hanggang Oktubre 15. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update dyan sa Bicol Region. Mahigit 40 barangay. Lalo na ho dyan sa ginubatan pala ito, no? Lalawigan ho ng Albay, isinailalim sa granular lockdown. May pag-ulat live ang Bombo Radio Legazpi. Yes, Bombo Rufa. Balik
balikan natin mga kabombo yung signal mula ho dyan sa Legazpi City. Kaugnay pa rin ho ng naturang development. Mamaya may update din ho tayo hinggil naman doon sa sitwasyon dyan sa Manila North Cemetery. Kaugnay ho doon sa mga paghihigpit, no? Kaugnay ho dito sa hindi muna po pwedeng makadalaw yung mga kababayan ho natin sa mga sementeryo. Okay? Check na natin muli yung linya ng Bombo Radio Legazpi. Kaugnay ho dun sa kanilang update na mahigit 40 na mga barangay ho dyan sa Ginubatan, Albay, ang naka-granular lockdown. Bombo, Rufa, Luzada, please come back. Bombo Dennis, isinailalim sa higit isang linggong granular lockdown ang 41 barangay sa bayan ng Ginubatan, Albay mula ngayong araw Oktubre 13 hanggang Oktubre 21. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Ginubatan Mayor Angema Onghoko, ipinatupad ang lockdown batay sa abiso ng Municipal Interagency Task Force dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lugar. Sa latest data, 501 ang total cases sa bayan kung saan 87 ang aktibo, 387 ang recoveries at 27 ang COVID-related deaths. Karamihan sa mga aktibong kaso ay asymptomatic. Tanging ang mga barangay lamang ng Batbat, Bulolo at Puod ang hindi kasama sa lockdown dahil walang naitatalang kaso ng COVID-19. Istriktong ipinagbabawal ang paglabas ng mga residente sa bahay kung saan isa lamang ang maaaring bumili ng mga importanteng pangangailangan na dapat ay may quarantine pass. Ngayong araw rin ang pasimula ng issuance nito na kukunin sa kani-kanilang barangay hall. Ang curfew hours sa Ginubatan ay mula alas 9 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw. Liquor ban din sa naturang bayan habang ang burol ay pinapayagan lamang sa loob ng 72 hours. Mag-iikot rin ang mga barangay officials upang sitahin ang mga mahuhuling lumalabag sa direktiba na posibleng mapatawan ng kaukulang penalidad. Panawagan ng alkalde sa mga residente na sumunod upang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa bayan at hindi na kailangang palawigin pa ang granular lockdown. Bombo Dennis. Okay, Bombo Rufa, ulitin lamang natin yung covered time. Hanggang kailan tatagal yung granular lockdown na yan, Bombo Rufa? 9 na araw ito, Bombo Dennis, simula ngayong araw, Oktubre 13 hanggang Oktubre 21. Okay, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula rito sa lungsod ng Legazpi sa lalawigan ng Albay. Ito si Bombo Falozada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa dagdag pang mga balita, higit 2 linggo bago ang undas, ang Metro Manila mayors may napagkasunduan na para maiwasan ang super spreader sa pag-alala sa araw ng mga patay. May detalye dito si Bombo Gerald Ule. Bombo Jane, Bombo Dennis, ngayon pa lamang ay hinihimok na nitong Metro Manila Development Authority itong ating mga kababayan na as early as now, dapat ay pumunta na sila dito sa mga sementeryo dito sa Metro Manila para maiwasan itong tinatawag na super spreader event pagdating naman sa araw ng undas. Aprobado na nga ng Metro Manila Mayors itong resolusyon para hibukin ang mga local government units na ipagbawal ang pagpasok sa mga public at private cemeteries, memorial parks, maging mga kolumbarya mula October 29 hanggang November 2. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos, layo ng kanilang resolusyon na maiwasan itong pagkalat pa ng COVID-19, lalong-lalo na dito sa pag-obserba ng All Saints at All Souls Day, mas kilala yan bilang undas. Anya, ginawa na rin ito noong nakaraang taon para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Kinakailangan daw itong isagawa ulit dahil na rin sa mga nakakahawang variant ng COVID, itong Delta, maging itong nagsusulputang mga iba pang variants. Sa ngayon ay nandito tayo sa Manila North Cemetery at mamayang alas 8 ay ibubukas na ito at pansin natin na wala pa itong ating mga kababayan na bumibisita dito. Though dito sa paligid natin mayroon na yung mga nagbebenta ng mga kandila at mga bulaklak na pwedeng ialay dito sa kanilang mga mahal sa buhay
habang papalapit nga itong All Saints at All Souls Day. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, hanggang anong oras naman bukas itong Manila North Cemetery para dun sa mga sasamantalihin yung pagkakataon bago yung sabi nga closure muna ng mga sementeryo, Bombo Gerald? 8 to 5, Bombo Dennis, pwede silang bumisita dito dahil ito nga 2 weeks ayaw na ng MMDA na mangyari noong 2019 base doon sa huling pag-check natin dito sa data ng naturang sementeryo. Itong 54 hectares na sementeryo ay nasa 1.8 million yung mga bumisita sa loob lamang ng 2 araw. Kung yan yung bibisita ngayon na panahon ng pandemic, malamang talagang super spreader yan, Bombo Dennis. Kaya ngayon pa lamang ay pinaalalahanan ng MMDA itong ating mga kababayan na bumisita na para maiwasan itong siksikan sa mga sementeryo dahil hindi pa nila napagkakasunduan kung totally na isasara or papayagan yung 30% na capacity dito sa mga sementeryo pagdating ng November 1 saka November 2, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tiniyak ni North Korean leader Kim Jong-un na kanilang palalakasin ang kanilang military. Sinabi ng North Korean leader ang ginagawa nilang weapons development ay para sa pagdepensa sa bansa at hindi para magsimula ng giyera. Isinagawa nito ang komento sa Defense Exhibition kung saan ipinakita ang mga iba't ibang uri ng mga malalakas na missiles. Maguguritang noong nakaraang buwan ay nagsagawa ng missile test ang North Korea ng kanilang hypersonic at anti-craft missiles. Samantala naman, pinapabilisan ni Russian President Vladimir Putin ang COVID-19 vaccination campaign ng kanilang bansa. Ito ay matapos na magtala ang Russia ng bagong daily record high na nasawi dahil sa COVID-19. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga bagong halal na mambabata, sinabi nito ang kahalagahan ng bakuna. Nararapat anya na bilisan ang pagbabakuna dahil nagpuprotekta ito sa tao laban sa infeksyon at malubhang sintomas. Ilan kasi sa dahilan ng maraming ayaw magpabakuna sa Russia ay dahil duda mga ito sa bakuna na gawa nila na Sputnik V. Nitong Martes ay nagtala ang Russia ng 973 ang namatay. Bombo Sports News. Isinasapinal na ni Filipino boxing champion Nonito the Filipino Plus Donaire ang magiging laban nito sa darating na buwan ng Disyembre. Makaharap niya ang WBC Mandatory Challenger at kasalukuyang interim champion na si Raymart Gabalio ng Pulumulok, South Cotabato. Sa Disyembre 11 ang napiling petsa pero hindi pa ito ang pinal hanggang hindi pa napipirmahan ang kanilang kontrata. Noong nakarang Disyembre mga kabombo ay nakansila ang laban ng tinaguriang The Filipino Plus kay WBC champion Nordin Hubali dahil naman sa COVID-19 testing issue. Hindi rin natuloy ang laban nito kay Janriel Casimero matapos ang argumento sa testing at word war sa magkabilang kampo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Labis umanong ikinalungkot ni megastar Sharon Cuneta ang paglalaban ng kanyang mister na si Senator Kiko Pangilinan at tiyuhin nitong si Senate President Tito Soto III sa pagka-vice presidente sa darating na May 2022 elections. Sinabi ni Sharon, umuwi siyang masaya pero mabigat ang dibdib dahil sa paglalaban ng dalawang lalaking labis niyang minahal sa vice presidential race. Ayon pa kay megastar, hindi niya tuloy maiwasang mapaisip uli kung saan siya nagkamali at naiipit siya sa nag-uumpugang dalawang bato. Ipinagdarasal umano ng megastar ang paghihilom ng kailang mga pamilya sa kabila ng hidwaan sa politika. Umaasa naman si Sharon na matatapos na rin ang laro sa politika. Maghilom ang mga sugat sa kanilang pamilya na sinugatan at pinagwatak-watak ng politika. Kung maalala, si Helen Gamboa na asawa ni Senator Soto III ay kapatid sa ina ni Sharon Cuneta. Yan mga kabombo, no? Kapatid pala ng nanay nitong si Shawi, yung asawa ni Tito Sen, ni Senator Tito Soto, Bombo Jane, ano? Kaya medyo alanganin, mabigat nga talaga ito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtapos sa ating balitaan,
Sama-sama tayong manalangin. Narito ang Orasio Impierata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 73 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Now Standard Time at 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pagpanganagad sa Bombohanay Bigtime. Adlaw sa Miyerkules petsa 13 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaduhang adlaw sa Miyerkules sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Stantay atras sa dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sa Paskwa. Ato na pagpanamyawa sa ato ni mga taga-Balamati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga isla sang Negros, sa bilog man nga Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pangalagad sang Bombohanay Bigtime. Sa mga aga mangin kaupo nyo lagad si Bombo Erlyn Bayonita. Kung na kita sala sa Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bangman, mga balita sa batag sa nginampang kagbalita sa artista. Karon na sa mga balita sa Bangman, mga topiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang tanan nga mga storm signal diri sa Maya Pilipinas ang lifted na kasunod sa pagpalayo na sa Philippine Area of Responsibility sa ning Bagyo Maring nga nagpadulong na sa mga dito sa Maya Hong Kong.
ang ining bagyo nagabilin sa mga casualties sa mga fatalities kadungan na sa sining paglalabay ilabi na sa maya Northern Luzon sa diri sang National Disaster Risk Reduction and Management Council Banwa nagadangat sa 11 ang numero sa mga nagkalamatay at na 7 ang padayon pang ginapangita pagkatapos nga na missing may man sa mga nagkalamatay dito sa maya Benguet kasunod sa ning landslide Banwa. Sa halit sa agrikultura sa ning Bagyo Maring sunod rin sa Department of Agriculture ang ining yang damage na nagadangat sa 29.4 million na pesos. Kinalagyan pa ni sa damage sa maya humaya kagasabang man na mais. Sa iban pang mga balitan nasyonal, 91% sa mga Pilipino ang nagakangawa nga sila ang matapikan sa coronavirus disease. Ini ang nagagwa diri sa mga resulta sa survey nga ginapatigayon sa social weather stations. Sa mga balita international, nagapaandaman sa karon ang International Monetary Fund ang mabudlayan ang aton sa global recovery bangod naman na sining mga worldwide supply chain disruptions. Maning isa sa mga rason ko nga Banwa nga nagasaka man ang presyo sa mga produkto ilabi na ang mga gina-import naton sa mga produkto. Kaya pananadara ang petroleum products, ang gasolina sa mga nga krudo kag kerosene. Sa mga balita lokal, mga balita dari sa ato na sa maya syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga resource persons nga mga nakaupod naton sa mga aga dari sa ato na sa nga palatuntunan. Ginadulso na naman no sabong ang pagpasaka sa pamasahe sa mga pampubliko ng mga salakyan bangod sining pagganubo sa numero sa pasahero nga mapasakay sa mga jeep Banwa. Bangod sining COVID-19 restriction sa tenderiganin sa aton sa may syudad sa Bacolod, tagapulo ang pamasahe sa may jeep. Iko matigayon ini manghimo ng 13 o kun mas nubo man na 12 ang aton sa ning pamasahe. Ang presyo sa produktong petrolyo kahapon sa ika-8 kahigayonan na Banwa, liwatan na naman nga nagasaka sa sobra piso kada litro. Ang pinadiri ka mga grupo nagadulso nga dapat isuspend anay ang pagpatigayon sa train law o kanang pagpatuman sa train law nga muni ang nagapatong sa excise tax sa mga produktong petrolyo agod bisan na paano ini man gid amo nakataas ang presyo sa gasolina kag sabong man na krudo. So subong ang presyo sa gasolina ang premium sobra na sa 1 peso sa Banwa. Istoryahan na nato na karon na kaya kadungan na sini ang balor sang piso bato ka sa dolyar ang naganubo man na Banwa. Subong ang isa ka dolyar is equivalent to 50 pesos and 66 centavos. Kung magpadayon na pagida ini Banwa, kung magnubo ang balor sang piso batok sa dolyar, mas magamahal ang presyo sang produktong petrolyo. Istoryahan din nato na karon na pila sini ka mga factors sa Banwa kag ano ang posible nga matabo sa aton sa ekonomiya kung magpadayon ang pag-depreciate sa peso and then ang ining pagasaka sa produktong petrolyo. Ginakapad nato na karon na via Zoom interview si economics professor Jean Lee Patindol. Sa dugang pang mga balita lokal, ginaybalo sa aton nga mga otoridad dira sa mga syudad sa Sipalay ang kabangdanan sa ning kamatayon sa Indian National nga nasapuan sa sulod sa CR sa isa man nagkakalan-an dira sa maya na sambit ang syudad. Karon na nato na karon sa report ni Bombo Zil Minardo. Siyempre, ang aton sa ning COVID vaccine literacy, maya pila dali ka mga ginapasiguro sa aton ang Food and Drug Administration kadungan sa ning pagdamo pagid sa supply sa bakuna nga aton sa ning ginabaton halos sa tagsa ka semana. Alin na dali sa mga western develop ang mga western companies nga muni ang nagadevelop sa ning COVID-19 vaccine and then so far ang pinakamadamo siyempre nga natublo ka sa mga Pilipino isa muni ang CoronaVac, ang vaccine nga gina-develop sa Sinovac Biotech nga isa ka Chinese pharmaceutical company.
Sa na nato na karon kay may pila diri ka mga ginapresentar ang mismo ang Director General sa Food and Drug Administration si Dr. Eric Domingo. Nagapanindugan man siya actually nga hindi pa man naton gikinanglanon sa bong ang ining booster shot para sa coronavirus. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggalundan samtang nga nagapangalagad ang Bombohanay Bigtime. Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang tanan ng mga tropical cyclone warning signal ang lifted na kainasang kagahon. Samtang nagapalayo sa Philippine Area of Responsibility, ining si Tropical Storm Maring. Sa alas 5 kainasang kagahon nga weather bulletin sa katon nga State Weather Bureau. Ginapahayag sa pag-asa nga ang Bagyo Maring ulihing na siplatan 765 kilometros sa nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. Ini ang mayara sang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 100 kilometros kada oras. Kaga subong man pagmadlos nga nagadangat sa 125 kilometros kada oras. Siya ang nagahulag padulong sa nakatungdan naminhan nakatungdan sa kada sigon nga 30 kilometros kada oras. Dati suwaya sa buong nga naman ang Hong Kong ang nagabatyag sang epekto sang nasambit ang bagyo. Base diri sa pinakaulihing report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council Banwa. Nagdangat sa 11 ka mga tawo ang nagkalamatay bangod sining severe tropical storm Maring o kung mayara sang international name nga Kompaso. Ang aton NDRRMC mayara man sang na-record nga 7 ka mga pumuluyo nga missing and then mayara sang 3 nga mga napilasan. As of 5:30 PM kahapon adlaw sang Martes. Kabagusan nga 19,147 ka mga persona o kon 4,528 ka mga pamilya sa 122 ka mga barangay ang apektado. Of these, 6,567 ang gin-evacuate or 3,221 sa mga 27 ka mga evacuation centers and then ang nabilin na dra banwa is nagatener sa ilang mga himata. Kaya pagka-pila ka oras masubside naman mo ang ining tubig baha. Okay lang ina kung naway man sang problema abidra sa sining mga lugar ilabi na sa may drainage system but kung apektado and may supon na pa ilabi na kung basura tamo gini ang isa sa mga halit nga matuga sini apila man na ka mga inoras or maximum 24 oras para sa mga apektado sang sining paggasaka sang level sang tubig. Ang severe tropical storm Maring nga nagagwa kahapon sa Philippine Area of Responsibility nagbilin sang almost 30 million na pesos nga halit sa sektor sang agrikultura. Sa mga pananom sining nga humaya kag sa mga mais dito sa may Luzon. Sa ilang initial assessment, ang Department of Agriculture nagpahayag nga ang damage and losses due to the weather disturbance ang nagadangat sa may 29,040,000 pesos. Ilabi na sa may Cordillera Administrative Region. Ang damage nga inikag sa mga losses, ang damage pwede pa gid siya mapuslan pero kung na losses tiway ka nagedya sang sapon. Ini ang nagadangat sa 1,713 ka metric tons sang volume production ang apektado banwa. Nagapekto sa 1,128 ka mga mangunguma and then 1,225 hectares ang agricultural area ang ginalabayan na sining mga paggabaha. Kagaiba na sining mga areas sa tinag-eksperyensya man asang landslide. Mga high value crops ini mga nagkainlain sa ni mga utanon kag sa mga mais and humay nga inang wala pa na ani kay sa mga daan tag-ala ni banwa pero ito iban medyo uli-ulihi wala pa nakapagarab. Subject for validation ang value sining mga pananom
according diri sa may pahayag sang aton Agriculture Department. So additional damage and losses are expected in flooded areas due to maring kag sa man ang ining enhanced southwest monsoon. Kaya sa combined data, nagpagwa diri sang report ang Department of Agriculture, Cordillera Administrative Region. We have Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, ang Region 6, and then ang Region 9, ang mga areas ng mga standing crops that have been affected by maring. Nagadang nga tabanwa sa 1,469,985 hectareas. That is 77.9% of the national standing crop para sa humay, and then 298,523 hectareas or 57.98% of the national standing crop para sa mais. Amo ni ang hindi nato nabi sa lima palagyuhan, ilabi na kun maggalabay ang bagyo. Hindi kita nga dan makasalbar sa average at 20 ka mga bagyo at tagsa sa katuig nga mo ni ang nagalabay dari sa aton sa Pilipinas. Para nga ma-mitigate ang ganing impact sa severe tropical storm maring, ginpahayag diri sang Agriculture Department nga maghatag sila sang at least bisan na paano mayroon sa nga bulig sa apektado nga mga mangunguma and then sa mga fishers. Quick response fund pwede na magamit for the rehabilitation of affected areas sa mais, sa humay, kag sa mga nagkalain-lain sining nga mga vegetable seeds igahatag nila sa mga apektado nga mga rehiyon. Amo to na mention nato na kaina ang kalabanan na gidadri is dito sa may Luzon area. Ang bulong para sa livestock and poultry needs kating iban na diri napihit na basa sang ulan. Survival and Recovery or SURE loan program sang Agriculture Credit Policy Council o kanang mga ginatawag naton nga ACPC. Mayara pa man kuno sang available nga pondo from the Philippine Crop Insurance Corporation nga igahatag bilang bulig bala sa mga apektado nga mga mangunguma. Kay may pilagid sa ni ka mga areas nga mo ni ang nag-eksperyensya sa mga pagbaha-baha because sining nasambit ang bagyo, ang bagyo maring. May mag-monitor sa gyapon na diri ang Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center para nga mataggan na diri sa dugang nga mga update kita nga mga Pilipino regarding sa halit sa severe tropical storm maring nga sa nasiling naton tiamo ni ang nagbilin sang halit sa sektor sang agrikultura. And then dito gani sa may Benguet and Baguio City area may pila ka mga nagkalamatay gid. So ginakasubo naton ginababian na gid sa kabuhi kasunod sining landslide. Iba na sining mga lugar dapat gid siguro mangin maid-id na no ang aton sila gobyerno bala because inang sa bi na gid balaya sang pilas may nagatindog sa gyapon nga mga pamalay tikon tayo yon ang pagatupa sang madamol nga ulan nagahumok ang duta ang ining mga pamalaya nga ni sus magkalahulog ini sila. Okay lang na yakon bugtaw ka bala? Okay lang kon bugtaw ang ginikanan kag sabong man na mga kabataan na but kon sa tunga ka sang mamuok mo bala nga tulog kay sa katugnaw man nga daan kay kadamol sa nga pag-ulan for sure timabutang gid diri sa alang-alang ang ining mga residente. Kung makita lang nato ning mga pabalay nga yara na gid sa may bi balaya sang pilas iban nga daan na dira nagpakatig pa kon sugato na bala or i-informal sang mga rescue staff or mga personnel abi
tinagapakatig ama na sila nga mag-evacuate. That is why ang kung kaysa tinaway ka man sang basulon kaya ang ining mga nag-rescue actually ginapasulabi nila ang ilang mga kasimanwa. Hindi na sila gani makatatapag yun sa ilang kaugalingon sa ning pamilya because amo ni ang obligasyon, amo ni ang ilang katungdanan nga mag-rescue sa sining mga natabunan sang duta ang balay nila, mga natrapa sa may baha. Timbis kay imo to kung tani sa ning pamilya, ang imo man nga atenderonto, ilabi na kung nag-star ka man na bid dra sa mga flood-prone areas, kinanglan mo nga magwa para nga magresponde sa sining mga lugar nga apektado sang pagbaha. Kaya ti pagsulod mo dira o bilang members sang rescue team, given na ina siya. Ginbaton mo na nga mas unahon mo ang ining pagresponde sa mga nabahaan sang sakon kaysa ang imo sa nga pamilya. So, kabay pa, kaya ti mayara man kita sang ining layi bala para sa may pagkakasining mga puluyan nga mga nagatungtong o kung ginpatindog sa mga danger zone areas. Sa mga inang higad na gidyabalaya sang dagat o kung sa mga kung na gidi ng sapil aso na gid because sabutang malang sila sa alang-alang. I-check nato na from Bombo Radio Dagupan ano man ang halit sa ning bagyo dito sa mga areas ng Pangasinan. We have Bombo Justin Fontanilla Rosete. Bombo Justin sa report. Come in. Okay. Sige, medyo Bautista MDRRMO. Bombo Justin. Ay sabihin na Aloysius Kayabya, ang Bautista MD. Hindi rin inaasahan ng Sige, nag-fluctuate po yung signal natin. Okay, we'll just fix our signal. Balikan nato na dugay-dugay si Bombo Justin Rosate from Bombo Radio Dagupan kay ang maisen din ng humay mani ang mayor sa ning produkto sang area sang Pangasinan. Bombo Justin. Okay. Aha, kaya kahapon actually hasta pagani kagabi no, may mga pag-ulan-ulan pa. But ini because naman lang sang enhanced southwest monsoon. Gana-experience nato na dire kay wala naman sang storm signal kay nagwa na sa may Philippine Area of Responsibility ining bagyo nga si Maring. Nagligad ato nagadungan na sila ni Nando batang ginabatyag ginato na mo ni si Bagyo Maring. Bombo Justin, please come back. Yes, kung Erlyn, sa 22 ang magsasaka ang na-stranded sa bahay sa MD ng bagyo. Ayon kay sa MDRRM officer na hindi raw inaasahan ng naturang mga magsasaka ang mabilisang pagtaas ng tubig nang balikan na kanilang mga alagang hayop na dahilan ng kanilang pagkakastranded. Sa naturang bayan ang kinailangang ilikas sa mga evacuation centers. Samantalang siniguro naman ng kanilang tanggapan na bagamat may barangay ang ikinokonsidera low-lying areas at sa ang kanilang mga salamat. Okay, sige. Siguro ni sa may signal. Mga farmers. Samantala sa iba pang mga balita, patuloy namang pinaghahanap ang mawawalang magsasaka na nalunod naman sa dike sa kasagsagan ng Bagyong Maring sa Barangay 6 sa bayan naman ng Alcala. Ayon kay Police Major Zainon Paiking, ang Chicago Police sa bayan ng Alcala, tuloy ngayon ang paghahanap dahil kahapon ay pansamantalang itinigil ang sa Agos ng sa Bukida. Nabatid na nagtungo kasama kanyang among si John Estrada para isalbasan ang mga kagamitang pang-agrikultura. Bang sila ay nasa likod ng bukid ay nagulat na lamang ang kanyang amo nang hindi na nito kasama. So umuwi at humingi ng tulong. Okay. Sige, kasi nagpa-fluctuate po yung... para sa Okay.
Aha, sige. Maraming salamat kay Bombo Justin Fontanilla Rosate from our sister station sa Maya Bombo Radio Dagupan. Ay pila pa ka mga missing dito nga ginapangita pa and may raba naman ganisang mga pila ka mga farmers nga natrap kay sining pag usmod sang dike. I-check nato na karon na pila sinipagid ka mga areas sang mayra sang na-record ang landslide and then na mga pagbaha sa may Bombo Radio Baguio. Karon na balikan nato na diri sa aton sining palatuntunan. Kaya nagdadangat sa 6 ang numero sa mga nagkalamatay kasunod sa ning landslide dito sa may Benguet area. 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag kundi ginabase nila ini sa Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalik ka banwa sa atos ng pagpangalagad diri sa Bombohanay Bigtime. Ang pila ka mga transport group ang naghingyo sang pasaylo kay madayon na gid ni ang ilang pagpangayo sang saka o kon nadugang sa pamasahe. This is for Metro Manila nga mga transport groups but since kung nakaisa nga dante kung anong hulag dito mayara man ini sang epekto dari sa aton sa may syudad sang Bacolod and then province of Negros Occidental kung subong 10 pesos ang aton sa ning pamasahe kung madugangan let's say masim piso lang gid 2 o kung 3 dugang na naman nga pala sa anon sang mga commuters. Ang rason diri sang mga transport group banwa sa pagpangayo sang dugang sa pamasahe ang padayon kag tayuyon. Sige-sige na lang ni nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo kada semana. Kahapon alas 12:01 sang kagahon, nagasaka na naman sang sobra piso ang kada litro sang krudo kag subong man ang gasolina. Most oil players nag-implementar sining price adjustment. Ang Chevron Philippines Incorporated nagpatiuman sang ining saka sa presyo
alas sa 12.1 sang kagahon. Ang clean fuel nagpasaka man sang presyo sang diesel kag sabong man na gasolina alas sa 4.1 kahapon sang hapon. Amon na ni ang ikawalo na ni siya. Ikawalo or ikapito nga sunod-sunod nga mga sinimana nga mayara sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Although nga tiyalin pa man niya sang tinalikdan nga semana, nagpatunda na diri ang mga dalagko nga mga oil companies nga nag-operate sa aton nga lauman na ang ining pagsaka sa presyo sang kada litro sang gasolina. Ti subong or sa subong man ang krudo. Ti ang aton subong nga net increase is 16.55 pesos per liter for gasoline, 15 pesos per liter para sa krudo, and then 12 pesos and 74 centavos per liter para sa kerosene. Ang balor sa piso, padayon man sa nga nag-depreciate banwa sa aton nga foreign exchange rate. Ang baylo sang US dollar kahapon sa pag-end sang trading alas 5 sang hapon is 50.66 centavos. 50 pesos and 66 centavos. Naman isa sa mga factors sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Speaking sa ekonomiya, istoryahan din naton. Because kung magsaka ang presyo sang produktong petrolyo, automatic, hamat-amat, nagasaka man ang presyo sang iban nga mga balaklon. Yara sa piyakalinya economics sa Professor Jean Lee Patindol. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Erlyn mayong aga. Maayong aga, Bombo Erlyn, and maayong aga man sa naga-watch subong sang Bombohanay Bigtime. Yes, ma'am. We are live nationwide and worldwide via our Facebook Live. Makita ka Manila because sila kita subong sa Zoom interview. First and foremost, ma'am, grabe na gini ang pagnubo sang balor man sang piso bato ka sa dolyar. Ano ang mga reasons behind the peso depreciation, Professor? Should I show? I have prepared a few slides to show a context lang para before tayo discuss ang subong sitwasyon ng depreciation kag ang oil prices nga increase. Pwede? Yes, ma'am. Okay. Share mo lang, ma'am, no? Sa aton Zoom. Share screen. Sige, ma'am. Kay disabled ang participant screen sharing. Okay. Liog ko, Bombo Kim. Para nga mapakita naton namigiman ko may mga infographics para nga mas maintindihan natin na maayo. Sige, ma'am. Okay, i-provide ko lang ang context para kay gababulig siya sa batsang later tang istoryahan Yes. Okay. Disabled. Yapon. Sige na lang. Ara na siya. Okay na, ma'am. Okay. Sige. Para ma-establish natin ang relationship between the peso depreciation at pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo because we need the US dollars para sa pag-import sang petrol. Okay. Sige, ma'am. I am screen sharing now. Kit-anon? Hindi. Kit-anon sa inyong screen? Na, ma'am. Kitaon na sa screen. Okay. So first, i-contextualize ta lang para may basic understanding ta, no? So when we say currency depreciation, amuna nga nagnubo ang values ng peso ta, pero amuna siyang gataas ang figure, di ba? From 48 to 50 per dollar, no? So many people gina-mix up na nila ang word na depreciation kag devaluation. Ang difference lang na nila, pareho na sila duha nga nagnubo ang values ng aton peso relative to the dollar. Ang difference lang, ang depreciation niya inang sa market, no? Floating exchange. Pero ang devaluation, gina-control gisang government. Ang government mismo ang hungod na gina-devalue ang peso. Amo na siyang difference. So kung mag-appreciate naman, magtaas ang values ng peso, tayo mo na manaog ang number 48 na siya from 50 to 48 to the dollar. So basically, amo na. So ang presyo na itong peso to the dollar is actually presyo sang peso relative to the dollar. And so far, kung lang tawon halin sang last year, nagtaas generally. Nagtaas ang number, nagnubo ang value sang peso halin sang around July. Okay. No? Taas siya from 48
Our strongest last year was 48 around August. Amo tong lockdown gid nga time kag wala gid yung economic activity, subong ti nag 50s sa 50s na tanga range. And so, amo ni siyang common causes ng currency depreciation with any currency, hindi lang siya peso, no? So, usually it can be traced lang gid yang supply and demand of US dollars If more people demand dollars, then manubo ang value sang peso. Takay we want dollars more than pesos Yes. So, and then ang second is kung ang dollar nag-gain with strength, meaning ang US economy nag-recover, which is what is happening now in the US. It's actually, ang ginahambal sa mga analysts at economists, daw sang second quarter, ang US economy daw nagsarurot siya, nag-improve after na nagdamo na pala vaccination, nag-open up ng ekonomiya. So nag-recover siya, nag-strengthen. So ga-affect man na sa aton. Ang third, as amo na, actually ang oil prices nga magmahal, ga-affect sang value sang aton nga pesos, no? So sang ini nga year, sang January, $40 to ang crude oil ni to the barrel subong is around $80 to the barrel. Gina expect mga around end of the year malabot pa na siya 90 to the barrel. Ang fourth would be ang aton nga economy mismo, if it weakens sa iya lang yang way labot sa global, then it can weaken also our peso. Kaya meaning hindi na hindi daw wala na siya strength to compete with global currencies. But sang last year, sang August 2020, actually nag-recession kita. Pero nag-recession man ang tanan. So affected ang tanan. We had actually our strongest peso ever at 48. No, in the last 4 years, no. So it depends na iya kung nang imo economy nag-weaken nga siya lang ya isa wa ilabot ang iban te ma-weak gid ya imo value sang peso, pero kung pareho kamo tanan nag-weak te relatively strong siya gyapon, no. And then fifth would be ang ginatawag tang current account deficit. Ang current account deficit is the difference ng imports to exports. Subong negative kita 455 million US dollars as of June. Ang exports, meaning, ang export. So meaning, we're importing more than we're exporting, no? In that sense. So kung ga-import ka more than you export, drain sa imo kayo you demand more dollars. Balik siya sa number 1. Wala ang gina-earn ta nga dollars hindi enough gani sa pangtabon sa ginapang import ta nga mga butang, no? One of which the primary commodity of which is fuel. Kaya kinanglan ta ang krudo para hindi lang sa pagpadalagan sa aton transport sector, but ang pagpadalagan sa aton manufacturing sector. Tanan nga factory ka kinanglan krudo So kung gina-import, import dependent pa ta, 90% import dependent on crude oil, kung anong itong nagkakatabo sa gwa sang Pilipinas, apektado gid ang mag-change lang ang oil price, ibang na economies mag-change, apektado kita katama. Amo na siya ang main reason. Nag-depreciate man ta, dungan-dungan, nagtaas man ang oil prices. Kung nagnubo aton foreign exchange reserves. But as of now, I checked, hindi man ginubo. So okay patada, no? Fiscal deficit, if the government spends more than collecting taxes, damo siya sige nagasto, naga-negative, pang na siya it weakens our peso. Ang depend man ta sa foreign money pagka-lockdown daan, and then affected man ng ibang economies in other parts of the world where many of our OFWs are, hindi sila karimit the usual ng kadako. Ibang ganit na dulaan ubra, di ba? Yes. So kung magnubo ang remittances, which is 10% of our gross national income, magnubo man ng investments because of global recession, or if the foreign investors see us as a risk, daw hindi na sila gusto mag-invest sa aton, sa ilo nila ilamani sa iban, ti ibadjutay aton dollars. Unhealthy nga inflation. Kay may ara man healthy nga inflation mo, around 1 to 2% okay na siya for a growing economy. Magsubra na ti unhealthy na siya. Kaya ang aton peso has less purchasing power, budjutay ang mabakal sang isa ka piso kaysa sa una, no? And then political instability is a big factor sa currency depreciation, because ang political instability is a signal of possible economic instability, kaya hindi mo gani masarangan ang pagpadalagan sang imo nga nasyon.
politically ang economy paayhan do amo na. So that is an indicator for investors to take out their money from our country. And then of course speculative trade sa currency market lang gid kung may mga ga-speculate yung mga baklan mas damo gina-demand ang dollar kaysa peso, it will affect our currency, ma-depreciate gina siya. So sa kadamuon sa isang mga reason ano ayhan ang mga pinaka applicable sa subong nga sitwasyon, no? So, for now, in general, although complex ang effects ng currency depreciation, this is the simplest model I could see so far, I could find, nga inang at least mapakita bala. Actually, bottom line, kung mag-depreciate ang aton nga currency or ang currency of any country, it's neither good or bad. It depends. It depends on the country, ang iya economic structure, kagag ano ang iya nga economic activities kaya ang depreciate inibaga nubo ang value sang imo nga currency according to the US dollars. Yes. But ang good point sang currency depreciation, it makes exports cheaper. So kung ang imo nga country strong in exports like Japan before in the 1970s, ginahungod ginagani niya mag-devalue ang currency para mas stronger imo exports. But ang problema dito bong daw hina man ta subong no weak sluggish ang ta. So the negative effect of currency depreciation niya is mamahal gid ang import. Kung magmahal ang import, amo na effect dayon inflation higher. Especially kung ang country mo like the Philippines, we are around 30% at least import dependent. So ang gihos ang aton nga economy at least 30% dato to 40% gasalig sa import no, especially fuel. Titaas gid ang presyo amo na siya. So ang positive sila kung export dependent kita tani no. And so may mga winners na siya kung losers sa depreciation. Ang exporters gadaog, kung tourism, tigaling malaban sa tourism industry subong. No, sa ina nga mga area, daog na sila kung ga-depreciate. Ang negative naman, kita gidya kay basta mag-depreciate, automatic mamahal gid dayon ang mga balaklon. Pero iban ng OFW kan nagapadala sa ilang mga family di malipay ang mga family kay from 48.50 na bito the dollar. Abi nila na nagdamo-damo ila kwarta pero mabawi man nagyapon kay magmahal ang mga presyo. So bottom line subong mama kun mayara ka sang dako abi nagabato na kasang dollars. Hindi ka man gyapon makabakal more sang sa naandan mo to before because mahal man ang balaklon. Yes. Correct. Amo na basically. Kay tungod nga import dependent pa kita, mga around 30 to 40%. Balikan ko lang to ma'am. Kung kita nga country tani, heavily export kita, pabor sa aton ang depreciation. Because we will earn more. Ano gani ma'am? Kundi dako ang dollars nga masulod dere pagpakambyo dako siya nga amount. Kung ga-export ka nang dako mo ang pesos bilang babaton mo from so na 48 lang to the dollar ang baligya mo $1, 48 lang baton mo subong ya 50 pesos kung exporter ka. But kung importer ka, just like sa aton, ang ginamayor ginapan sa gina-import. Mamahal imo nga costing di ba? Ako bi factory ko gabakal ko crudo kay panglagan sa factory ko nagmahal ang san amo lang kaya pong kadamo ang crudo nagmahal na siya in peso terms. So diin ko na ipasa ang mahal. Pasa ako sa costing sa presyo man sa ginahimo ko ti amo na siya ga patong-patong pagkalabot sa consumer mahal lang gid kaayo. Amo ni mayor ganyan concern no sa bang ma'am because pila na ka consecutive weeks nga nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo. What are the factors nga nagapasaka sang presyo sang produktong petrolyo? I have all the notes ko ni for myself, dali lang. Really, so ang factors ang sa subong ma-summarize ta siya ang subong ang kapasaka hindi na it's a global thing. So number 1, supply and demand gid sa oil. And number 2, geopolitics nagakatabo sa kalibutan. Sa supply and demand ang laban nga economies especially the developed countries kay tungod nga damo na sa ilan na vaccinate, di ba? Amat open na yung economy. So kung mag-open ng economy, balik naman sa mga economic activities. So balik sa economic activities, you have more demand for fuel, for crude oil. Amo na sa demand nga side.
Sa supply nga side, ang OPEC, ang Organization of Petroleum Exporting Countries, inang, di ba, gina-control na nila actually in a sense ang price ng fuel, kaya gina-control nila ang pag-supply, ang pag-produce ng fuel. Okay. So, gina-restrain nila, bisan nag-open na ang world economy to more activity, may agreement na sila no daw monopoly, daw oligopoly na sila, inang they agree on amo lang tahasta i-produce ta para mahal ang presyo. No? So, Nadugangan recently, nag-ban subong sang production? Oo. So, ginalimit nila ila production para syempre ma-maintain nila ang mahal yapon ang presyo. Kaya kung tanan sila magpagusto na produce, inang manubo na. Galing kay they have an agreement sa oligopoly. Why labot? Sang recently, nag-away-away pa na sila nga daan. Kaya ang United Arab Emirates, gusto na niya magwa sa OPEC. Kaya gusto niya mag-produce siya on its own sa iya oil. Makompete siya balahaw, hindi siya hindi gusto ang Saudi. May away-away na. So kaya may agreement na sila mga ilimitahan talanggid ang production of oil para ma-maintain ang prices na gina-enjoy nila nga mahal. Amo na gani in a sense ang bilog nga kalibutan nga nagasalig sa crude oil, we are held hostage sa mga desisyon sang oil producing countries kay ginalimit na nila pag-produce para ma-maintain ang ila desired na presyo. So meaning ma'am, bisan sila dito nga oil producing countries naga-experiensya man sa ning pagsaka sa presyo or hindi na sila affected? Sa ginaalat nila nga supply for let's say there is sa may Middle East. Hindi man sila kay lain man niya ang ilang gina-produce for their own, lain man ilang gina-produce for exports. So ang quota na nila sa ilaya nga gina-agreement, may limit ang para ibaligya ba nila sa ila country, but within their own country they supply because they're rich in oil. So sustainer sila Lain gali no. So, pareho man sa ma'am sa sugar. Ang may ginapain kita for the Philippines and then may ginapain kita for export. So same with the crude. Tawag. So amo na gani the demands of the times call for actually hindi ni subong kapila na matabo sa history in the last century and this century na powerful pa na sila That's why the demand of the times nga kung tani mas shift na tayo, hindi na tayo magsalig sa crude oil, amat-amat na ta sa mga ibang forms of energy like green energy or renewable energy nga we can produce on our own. Hindi tabla magsalig sa gwa, tiyang ila decision kung iho sa gwa, apektado kita tanan. Ang season ma'am, like the winter season sa mga western countries, nag-aapekto man na diri no? Sa presyo. There's a debate on that actually, pero ang point balang nating pakado nating tulog na, why labot ang mga businesses ga demand more fuel. Siyempre ang mga those in the western countries in the cold climates, they demand more also for their heating. But according to some analysts, hindi man siya ga-affect sa global na situation. Pero may amo na, it can be a reason na kunting tulog now, there's more demand for crude oil for heating. Sige, affect mo siya. Kaya historically, ang prices gamahal man gid towards this time, towards winter time. Although pag January, ga-drop man na siya. Amo nang sang reason sa sang iba. Kung winter ang imo nga irason, though it's not valid man gid kung January pinaka tugnaw ginagani nga winter pero ga-drop man ang price no lain naman ang reason there are other reasons for that but it could contribute nating tulog now na so damo ang consumers damo ga demand sang fuel for heating. And syempre ang pag-depreciate sang peso is also one of the major factors sa pagmahal sang presyo sang petroleum products. Oo, kay for example, gabakal kami sang 1 barrel of crude oil. Sang January, kung gidbakal mo na siyang iya to bili, $40 lang. No? So sang January, tabutang ta ang aton nga peso on exchange rate is butang ta 49. No? Sa subong kaya magbakal sang 1 barrel, $80 na siya. Way labot mahal siya sa nga presyo. Ang aton pagid nga mga peso exchange rate nag-50 it takes more pesos to buy the equivalent 1 barrel of oil. Ito lang nag-depreciate aton pesos. It takes more pesos. From 48 sa una 50 na subong, you have 2 pesos more
to just buy the same barrel of oil. Assuming nga wala nag-change ang price ng oil, no? So amo na. Ano sila? May interplay sila nga duha. So example, ma'am, kung nagligat ka kinahanglan ka 20 million, this time you need 22 million pesos. Oo. Sa at assuming wala pinaka-simple nag-change na ng ganyan oil term. prices, kay nag-change pagid by 100%. Na amo na nag-ano siya, nag-pressure, it pushes the prices of everything dependent on crude oil up. Ining pagpatuman, ma'am, sang gobyerno sang lockdown nga nagresulta diri sa big losses sa mga businessmen and nagresulta man sa pagsaka sang unemployment rate. Nag-contribute man ni, Professor? Actually, not necessarily siya. Kasi ang pag-lockdown, ibutang tasang last year, ang August, nag-lockdown to tanan-tanan mo. So, nag-recession ta, pero recession man ang tanan. Okay. So, actually, amo tong pinaka-strongest nga peso, 48, in the last, since 2015, 2016. So, hindi, not necessarily nga ang lockdown mismo, kag ang kadulaan negosyo, or ng layoff ng mga negosyo, not necessarily. Pero, kung kita lang yan nga continue pa yung lockdown, ang iba niya nag-open up na, it can contribute because it will, the other parts of the world will see the Philippine economy as weak Hindi pa siya hanggang subong, iba nag-open up na nga economy, kita ya lockdown gyapon. So, weak kita, and then kita lang recession, then it can contribute to depreciation and ang sa inflation man. So meaning, ma'am, kung wala pa diri sang let's say pag-revisit tabi sang gobyerno sa pag-handle natin sang COVID-19 na pandemic, may possibility ba si malabot natin 51 or 52 pesos sa kada dollar? Actually, amo na I have researched the predictions of forecast for next year. Amo na. Kay it depends actually on the proper management of our COVID response and our economy. Kinanglan sang amo na at nung tutukan gid balahaw na all eyes on COVID response para we can open up our economy now. Actually kita nag-open up the jutay di ba sang around summer. Daso na nira naman liwat kay nagtaas ang cases. Duga chat-chat so, nga ma'am. Oo, kita ko noong the longest lockdown in the world. In the whole world. Ang ining COVID pandemic nagresulta man sa pagsaka sa aton na outstanding national debt. Ang utang subong sa Pilipinas lapit na kita sa 12 trillion pesos. Ang kadakon sang utang naton, ma'am, nag-contribute sa pagnubo sang peso? Actually, hindi lang ang kadakuon sang utang ang lantawon ta ang debt to GDP nga ratio. Ang tan-awon, hindi na siya ang utang. I'll show the screen ha. Sige, ma'am. Para mas makabulig sa imong viewers na makita gid siya. Kaya when we talk, kay batian ko na permi sa mga diskusyon. Okay. Ang maglantaw tas ang utang, hindi ang utang lang gid nga amount. Tan-awon mo ang debt to GDP nga ratio. Meaning ang capacity to pay of our country. No? So ang debt to GDP ratio it actually doesn't matter ano kadako ang utang kung kasarang mo lang tayo magbayad. Amo nang punto na ang essence, ang principle. So, amo na bala kung ikaw nga tawo wala ka income, ang utang ka 10,000. Inang ano ka gidya, risk ka gidya. Pero kung ako yung nga tawo, ang income ko yabi kada bulan 1 million, nang utang ko 500,000, okay na iya ka, di ba? Makabayad ko sina mo. Correct. So it's not the amount of money. So kung tanawon tang Philippines, ang aton debt to GDP ratio nag-increase halin lang last 3 years from 39, 58 na subong, meaning it takes more. Oo, so kung ang ideal nga debt to GDP ratio nubo. Meaning, it takes less pala sa imo nga money to pay sa imo productivity, ang income mo from your production to pay for the utang. So, sa 2019, for example, at 39.6%, meaning sa kada produce ta something of value, nga income kabi isa piso, 40 centimos nga daghan na pamayad mo sa utang, kay ang 60 centimos ya, imo pa na iya magamit sa pagpadalagan sa imo panimalay do mo na. Correct. Pero kung magtaas, so 2021 58 na, nagsuli na almost 60% of whatever you earn
from what you produce, bayad lang sa utang. Kaya ang panimalay mo, mano na lang na 40% billing sa ipagpadalagan. So it's not good. No? Okay. But generally, that it's not good if it's used for non-productive activities. And also, ang second, is nang kuntaas atong debt to GDP ratio, babalik to siya sa interplay nga we are unattractive na to foreign investors. Ginubuan actually atong rating sang Fitch this year, naging negative na tanga credit rating. So nang nang warning na siya sa mga international investors nga halong kamo mag-invest sa Pilipinas kay negative credit rating na siya. Tigadugang pag na siya sa atong depreciation kay wala na gasulod nga dollars o gajutay ang gasulod nga dollars. Okay. So amo na cycle siya. Ining 58.1% naton ma'am nga ratio. Bot silingon sa aton nga mga palamati pasimple pagid ang kabug-usan ang utang sang Pilipinas katumbas na subong sang 58.1% sang kabug-usan nga worth sang produkto and serbisyo nga maproduce sang Pilipinas. That is our gross domestic product. Correct. May tendency ni ma'am nga malapawan pagid kay sa before mag-end ang 2021 aprobado na actually sa Development Bank of the Philippines ang utang naton for the infrastructure. Naam pa na. Ang tendency nga matabo na siya kay di ba debt to GDP siya, matabo na siya nga mag-increase na siya kung dugangan mo utang mo pero wala mo man gindugangan imo productivity. Aha. Muna. Paano galing kita maging productive, ma'am, kay kalabanan gid subong wala sang ang damo gid mga nadulaan isang trabaho. Or ang number sa mga workers gin panubuan, so maybe may paggandubo man dira sa production. Productivity. So ang sa pamangkot mo nga possibly mataas siya kung amo nang senaryo mo, pangutang ka lang nga pangutang pero wan man ga-increase ang productivity. Pareho na sa balay inang damo kamuda pero ikaw lang isa ga obra kaga production. Kasun sige pa kamo utang, hindi gid pero kung sige kamo utang kag ang tanan sa balay naga-obra kag naga-produce income, wala problema. Aha. May possibility ni ma'am nga ang aton utang as of end of 2022 or sa nga Duterte administration will be equivalent to our gross domestic product? Hindi man. Though you have 3 months to go. You have 3 months to go. Though taklaron pa man 40%. Hindi man guro. Kaya usually kung mag-utang na sila, hindi man dali-dali lang. It takes months na mag-one proseso sa mga papeles nila Ang ining utang nga ginarelease subong, it was like 6 to 9 months ago pa na siya na-agrihan ng utangon. Or hindi naman kita man pagpautangon kung nakita nila that the ratio sa aton gross domestic product sa aton utang dako na gidya katama. Ina, plus other factors, hindi man lang amo nang ginalantaw. Pero natatabo na sa aton sang 1970s na hindi na pagpautangon kay Marcos. Oo. Nang dason mismanagement na of the economy, tanan-tanan damo factors ginlimit na pagpautang sa Pilipinas. Amo na nga sang amo nga time nag-issue si President Marcos ang Presidential Decree number 1177 I think. Ginbutangin sa layi naton niya nga nagacommit ang Philippine government. It's really a law nga every year whatever we produce at least 30% of it we pay for the utang. Gin-commit ginaya. Subsan mula na to si Marcos, hasa subong dalata pa na. Sang kada year nga income of the government, inang automatic pinaka-minimum 30% commit to bayad sa utang. 70% na lang kadalagan ta sa economy. There were years when we paid 50%. Imagine bala imo pa ni Malay kung nang tunga 30% ito nga bayad mo sa utang. Ano ang puraot ang panimalay mo. Kung madugangan na nga itong utang, ma'am, do you think able pa kita ni magbayad? Kung ma-increase the productivity. Kung mag-increase the productivity. Kaya again, it goes back to the principle na it's not the utang, it's the capacity to pay. So if you increase the utang, dapat increase man imo productivity ng imo income, mabayad mo sa utang. And amuning challenge for the next administration? Anong views mo dira, Professor? Well, basically, ang challenge for our next presidential, ang president na mag-lead sa aton is that do ka reset siya bala? It's a major reset na
right now our situation is not really, ipakita ko na para it would be, dali lang. Sige, ma'am. Okay, kaya... It's depressing. The situation is So this is our situation right now, no? GDP sang 2020 negative 10%, average to siya. Subong nag-negative 1.3 tapos nag-increase jutay sang April, May, June, second quarter, nag-increase kay tungod nga in compare siya sa last year mo, siyempre nag-increase gid siya eh. Last year down mo. And then unemployment is high, inflation is 4.9. But our expected GDP for this year na gina-estimate sa mga ADB, sa mga international agencies is only around 4.5%. Okay. Di mas taas pa imo inflation sa imo production. Hindi gidi. Sa 2022? Oo. This year is 4.5 to 2022 is around 6%. Assuming hindi magtaas imo inflation, nga 4.9, tikon mo 6%, ay mo ginansya da 1% lang sa productivity. Okay. Na. So the challenges I see so far is ang presidente nga dapat nga mag-assume next year should be able to stabilize our political situation. Hindi ta bala saka panaog nga naka adlaw-adlaw do teleserye kita may drama pero may mga whatever pero wala na nasapakan ang pag-manage ang economy. So number 1 i-stabilize gina. Number 2, we should have long-term direction. May actually, we have Ambition 2040, which is until 2040, yung pamangkot ang mga Pilipino, kung ano gid ang ila gusto nga pangabuhi by 2040, para it will guide all our next presidents. We have that in the NEDA. And basically, ang ambisyon sa Pilipino, tawhay lang nga pangabuhi, very middle class. Wala ganing ambisyon nga granon gid. Happy sa panimalay, makakaon, tadlong maka-eskwelang kabataan, may work-life balance. Amo lang na. So, may ara na tina nga plan. But ang question is kung gina-implement, siya fully ang plan sang leadership. No? And then of course, ang hambal ko major reset. So kung may chances ta for the next president nga ang prospects bi nga tutukan, ang hope ta dito sa mga on one side, ang sa mga magsulod ang mga dollars sa country ta, remittances, no, as the rest of the world improves, mga remittances by our OFW workers, by our gig economy workers, ining mga kabataan ta subong nga damo freelance na online, they receive the dollars. Well, tourism, if tourism opens up and BPOs, no, because imported na siya. Pero ang long-term gintani naton, ang gina-suggest ko nga tutukan sang next president ang agriculture kay halos katunga sa economy ta dependent on agriculture. Pero for the long time pinabayaan na siya. Kay nagtutok tayo sa mga iban-iban yang we import rice. Oo. We import even rice. When we used to teach our Asian neighbors how to plant rice in the 1960s. So, na-mention ni mo dira mama ngining expertise. Hindi ay ining kasakuon ni Secretary Alfonso Cusi bala sa Department of Energy sa iyang PDP laban para sa politika for the 2022. Naka-contribute naman nga din na matutukan no, sa buong ang presyo sa produktong petrolyo? Hindi man guro. In a way, makakontribute. Bisan sino nga tao, kung natunga ng imong attention, hindi ka di ba? Hindi ka nakafocus sa ano. Pero as we have discussed earlier, a part of the taas, a major reason sa taas ng presyo, ang petrolyo, ang global na situation. So hindi yan na makontrol. But we can suspend the implementation of the train law kung may recommendation from the Energy Department. The political will of silence sa ila agencies and then political will of Congress. Pwede na siya. Kaya it's legislative man na function. Nga pwede gid ma-recommend sa Energy Secretary. Oo Actually, the good point man na sa Energy Secretary subong. I mean, what I see from the Department of Energy, may may moratorium on mga new coal plants, but we're shifting towards green energy, renewable energy. Amo nang long term nga maps ang roadmap sang Department of Energy. But ang question is paano tumalabot sa long term kung sa subong hindi mo maatubangan, no? Professor,
Yes. May mga yarasang pila ka mga recommendations nga kung pwede, hindi lang katabi mangutang anay for the infrastructure next year or sa masunod bagid nga mga tinuig. Kung ining nasuguran, like example sa build, gamay naman lang nadara ang wala na kumpleto, kung pwede pa man lang nga ining pagapatukuron pa lang, hindi ipaiway lang danay, kung pwede ang utangon naton is for the salary or the personal services. Is that possible? Pwede na siya naton mahimo? Depende sa political will sang imo nga ang pilion ta nga next na presidente. That's why I recommend gani a president who should have a very good economic background kay hindi siya nga mamati lang anong hambal sang advisor siya kalibutan. And should have a national governance. Nang may perspective siya balaw and experience na in national governance. Kay kung wala na kabudlay inang lain ang pagkampanya, lain ang pagdumala na sang country. Tamo pagdumala na you need good management and leadership skills and you have good understanding of the economy. So, budlay. No? So, ang infrastructure actually per se, in theory or in principle, ang infrastructure supposedly, ang purpose ng infrastructure, especially nga kita nga country, very heavily dependent on agriculture, on agriculture. Para maghapos wala ang pagtransport sa mga agricultural products sa syudad. Diba? Kung hapos na siya, hindi na mabudlayan aton mga farmers magdala sang mga products nila para ibaligya. Ang bottom line principle of infrastructure is that, especially since we are very agricultural dependent, amuna. Pero, kung wala, ano man pulos namin mo mga dalan, wala maging sapak ang mga farmers. Ano ila transport nila kung wala sila productivity. No? And siguro ma'am, ini mga ginpatindog nga mga tama ni mga grandioso balang nga mga taytay. Ang return of investments ini is lesser than sa ginutang naton again gasto dira. What do you think, ma'am? It has to be research pa. Pero ti amo ng punto lang, if you just go by the logic na you have all very nice bridges but your people are not producing, so where is the productivity? The priyo lang na sa inyo balay nang kanami sa inyo balay, renovate yung balay. Pero ang problema sang tao sa sulod sa balay, gutom wala kwarta. Diba? Hindi mo niya pagwapo sang balay mo. Di kung heavy ka on infrastructure, bariyo lang ang imo balay, ang inyo problema gutom. Pero ang solusyon sang inyo padre de pamilya or madre de pamilya, ginpag-renovate ang balay. Pero gutom man kamo gyapon. Do amo na siya ang metaphor. So tani kung ang problema gutom, ang gutom ang atubangon, paano mag-increase income, mag-increase productivity para mapakaon sa sulod sang balay. Okay. Kung magpadayon pagid di ma'am nga do ang aton ekonomiya is affected. Kulubaan ni ma'am, ano man? Ang kulubaan man lang, ang kung mismanage bala, continue to be mismanaged. Kang sang ining present administration, siya pagsalo ni Blasang 2016, Mayo, bala we had good economic fundamentals. Bala, we were the rising tiger of Asia in 2015. Yes. 2016. So we were poised. We were poised for take-off na ta. Tapos kanugon bala daw na ano siya, na ut-ut siya in the last 6 years. Tani, ang next nga president, we should examine nga may ano siya, may ibalo, kag may kapasidad mag-reset sa aton economy. So paano mo na mahimo? Dapat ka-intindi ka how to run the economy, no? So amo na. So but I have hope na if we choose the right president who knows how to do that, then ma-maneuver bala kung sa salakyan pasubong ara na ta sa ano sa do ital-ital anong tawag sang cliff balahaw do madagdag na. Pero kung maayo siya na driver kabalo siya mas ma-maneuver ya liwat mabalik kita no. So amo na nga I hope tani ang mga pumuluyo ang mga nagapalamati inang hindi ang pagpili tani subong hindi ni beauty contest, hindi man ni PBB, hindi man ni Pilipinas Got Talent nga pili ng tapa ratings sa popularity, tan-awon tagid ang kapasidad sa mga kandidato kag ang abilidad nga we're talking about the rest of our lives, no? Hindi ni siya pasadya-sadya lang niya balang vote kada ng ratings poll kada, hindi na siya. I hope our people think long term.
Okay. I And hope then ang pagpili gid sang husto ang mga members siguro ma'am sang gabinete. Yes. Kaya medyo kulang-kulang Oo. man din expertise ang presidente at least mabuligan siya sa mga tawo nga nagapalibot sa Ani. kanya. Oo. If you surround yourselves with good people with who are capable, at least ma-lift up bala ang imo nga mga weaknesses. Kung ang puro nami gid nga team, mayo imo leader, mayo ang team. Ma'am, finally, sa sining aton discussion, thank you gid sa pag-share sa sining mga infographics sa dandara. And pagpatag naton sa mas simple ka tama nga termino nga maintindihan na sang tanan. Do you think ang ining statement nagligad sang presidente that we have no money anymore correct? I checked. He stated that sang August 2020 pagali, we have no money anymore for aid. Daw i-qualify lang na for aid. Daw ang punto hindi ta kamo mabuligan kay ang Pilipinas amon. Any statements of any president nga mga amuna nga style should have not been expressed, no? Pero yung man isang time ni Erap sang 1998 nga ato ba lang the Asian financial crisis, for our dogs. The Asian financial crisis in 1997-1998, naghambal man si Erap nga tighten our belts because the government has no money to help you. It shouldn't have been said kung kainshindi ka sa economics mo because ang pronouncements ng isa ka leader sa mga amusina, bisan tuod amusina, hindi ka na maghambal because it adds to political instability. Di ang mga foreign watchers mo na mga investors nga nagabantay sa Pilipinas ay nagambal gani iya leader nga wala sila kwarta nga ma-invest pa ko dado amo na balahaw. Supposedly lumasiya jutay mga amo na gani nga bad economic news ito i-minimize siya tani as a statesman and as a diplomat in a sense. Kay ano na siya trigger, ano na siya it adds to the uncertainty, it adds to the perception of the Philippines as weak na gid. Nadugangan. Final ko na gid mga question. Anong mabilin nimo yung mga advice sa aton sa nga mga kauturan diri sa may Bacolod, Negros Occidental, nationwide kaya ti makita naton do kabudlay sang sitwasyon ko dinhi magpadayon. Anong mga tips nimo ma'am for us to survive regardless kung sino man nagapungko nga presidente? For our people, ang survival, ang actually, in a sense, in a general sense, ang economy, not just our Philippine economy, but the world economy, nag-shift siya subong from, because of the pandemic, way panikabalo kung saan uning matapos. Yes. But ang mga estimates, ganit more or less, ang estimates ng World Economic Forum, assuming lang na each country is 70% vaccinated, gin-base lang sang speed bala of vaccinations for each country, ila estimate it will take 7 years. So around 2026, 2027 pa nga ma-address siya, no? So lawig-lawig siya Ang akong nga I was saying nga nag-shift ang economy ta subong from the physical ni balang nagasalig ta sa brick and mortar nga mga stores to online. So actually the money is sa online. Okay. No? So if you take your business online, you have websites there, you actually expand, damos na mga customer mo, hindi lang yan sa local mga lugar. Kung taga-bago ka itong tindahan, kung online ka, hindi na taga-bago mabakal sa imo. Anybody can buy, no? Sa mga workers naman, actually, there's a lot. There's a growing gig economy. It's around, they estimate sa US, 40% of the US economy is gig. Gig economy, hindi ba mga freelance, mga online, kaya kadamang services. You were saying earlier, ang personal services para sa mga tao, maging virtual assistant, mga engineering consultants, writers, no? It's a booming economy. So, kung may kakayahan kasi natani, shift to that, no? Because the economy, the physical economy as we know it today, it's dying. Not dying, but it's slowing down. Kaya nag-shift. Even the currency is shifting now to digital. So, kung pwede pa lang, kung kanumdum kita sa atong history, di ba, ang tanan ng mga great civilizations in the world, nagtuhaw sila sa tupad sa mga river, Egypt, Nile River, mga amo na bala, China, Yangtze River, nagtupad sa river, kaya ang river among nagatransport sang goods and services and people.
So nag-grow ang mga civilizations. Today, our river is virtual. Amo ni siyang online because the money is there. The transactions, the economic activity is there. That's one. Kung pwede That's ka why makashift. si Jack Ma nakakuwagin mo sang right decision, no? The best decision sa life niya for the Alibaba. Oo. That's one. If we can shift, no? And second, we'll scale down our lifestyles. I think if we have learned anything from this pandemic, especially last year sa lockdowns, 'di ba? Our attention was brought to what really matters, malanggid, good health, family and love between family. Mo malanggid na, makakaon ka lang daw, okay na. So Set to what aside really good. matters. Set aside lang yung mga hindi importante, ma'am, no? Mga kinahanglan, mga balak. Di ba na-realize na? Wala gali pulos mo sa gay bakal bayo. Ay kung sa balay ka na lang. Correct. Oo, wala bakal pulos bakal mga imported, yung mga guwapa kada or mga salakyan or mga ano. Kaya tag lockdown wala nagpahimo yung katanan. So stick to what really matters. Simplify your lifestyle. Kay hindi magpaka-depress. Ako quiz malantaw ko sa news kada ka-depress. Ang gina-remind ko pa rin sa lawas ko, ang mga lulo taga ni Lula naka-survive man World War II, 'di ba? Yes. World War I. Nang life goes on. Ang question is paano? It's not what you have or what you don't have. It's how ano ang diskarte mo. Paano bala ang pag-address mo sina. So pwede siguro ma'am more sources of income sa mga sulusad line under piniso-piso bala makabuligid sa aton. Hindi magsalig sa imong employer kay basi maniraman ng employer. Well, food kung nasagad ka magluto, food is always a good business kay may ang tao makaon man gid mo. Correct. Diba? Bakal. So but the economic activity that's really flourishing and growing now by leaps and bounds is in online. Okay. Both for businesses and for individuals. Kalamigin sinin naman sa nagana kita sa mga aga and our viewers are very thankful sining in mga information. Once again, thank you gid Professor Jean Lee Patindol man sa time nimo sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga. Maayong aga sa tanan. Okay, maraming salamat kay Professor Jean Lee Patindol. Isa sa mga economics professor diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Medyo medyo technical ning ato sa ning topic but try gid nato nang mas paintindi kag mapaathag sa mas pinaka-simple nga mga tinaga and they were thankful kay Professor Patindol sa ning pagpreparar man sang mga slides for us para kung ano mga ginawa kanya sa makita man ninyo. Abaning bentaha subong no kun ang teknolohiya ginagamit na naton sa gusto bala. Kaya bisan din ka ba na yung bahin sa kalibutan, makita mo kung ano ang mga sitwasyon na dito, makita man ninyo. Ang aton sa mga interview, that is why tinagasabay man ang Bombo Radio Philippines sa sa advent sa teknolohiya, subong sa aton sa mga kauturan ang gina-eksperyensya naton sa buong di man this is not nga maalarma gid kamo o kon makulbaan but may dapat ipain man kita nga tiyempo kag tinion para nga obserbar kung ano nagakatabo sa may palibot kung nagagamit kamo dra sa Facebook kag nagapaningad-tingad dato kung anong mga hulag sang iban paningad-tingad magata kung anong nagakatabo sa aton sa ning palibot ay labi na sa aton sa ning ekonomiya subong ti ang presyo sa gasolina sus galupok hindi pa din naton mapaktan basi sunod sa ning semana magasaka na naman ang presyo. So kadamo to sa mga factors nga napaatag man it's because nga ang OPEC or ang Organization of Petroleum Exporting Countries nagasugat man gid sila nga panubuon ang presyo. Plus pagid nga nagnubo ang balor sang piso bato ka sa dolyar kaina ang foreign exchange rate is 50 pesos and 66 centavos ang kada isa ka dolyar ang baylo sang dolyar banwa. So kung magtaas ang balor sang dolyar batok sa piso, since nga salig lang kita sa importasyon, ilabi na sa fuel, we need more peso
para nga magbakal kita sang dolyar. For example, nagligatuhag kinanglan ka lang example ani pinakadubo 20 million pesos. Subong you need 22 million pesos para nga makabakal ka to o kung maka-import ka sa sining ginabayaran nimo sa nga dolyar. So same naman gyapon. The law of supply and demand. Plus pagid nga ang supply sang dolyar ang nagnubo man kay kadamo man sa mga overseas Filipino workers nga nadulaan na sang trabaho, and then ang ginagain naton from exports. Ang produkto nga ginapadala naton sa iban sa mga kapungsuran apektado man. So imbes nga makadugang-dugang ni kontani sa supply sang dolyar nga nagasulod diri sa aton sa Pilipinas, ang mga importers o kada mga traders amo ni ang gina-experience nila, they need more pesos para nga makabakal to sang dolyar nga ginagamit for importation. Since ang ginagamit nato is dolyar para nga maka-import sang kuno dira. Sabong pagingalan pati ang bugas gina-import man naton. So amo na ang ginabayad. Hindi ka ta makabayad dito sang linibo nga Philippine peso. Ang aton sini pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, domino effect ina siya sa tanan nga nagagamit sang produktong petrolyo. Ang mga manufacturing companies, pati subong sa mga commuters, sa mga pampubliko kag pribado gid nga mga salakyan. Subong mo naman ang ginaduso nila nga dapat masaka na naman ng presyo ang pamasahe rather. Kung magsaka ang pamasahe, ang sweldo ay managadugang. Amo man gyapon ang sweldo. In fact, ang iban nga mga koturan naton tag 2 and 3 days ang ilang nga day off. Tinagligad to kung naga-earn ka, let's say, 10,000 pesos. Pinakanubo na ginabi. Ang imo nga income subong 6,000, 5,000 na lang. Pero kung magsaka na naman ang presyo, sige-sige ni tayo yon ang presyo sa produktong petrolyo, dugang pagid nagnubo man ang number sang mga pasahero nga mapasakay sa mga jeep, siling sa mga driver para mabawian ni naton, file na lang kita petition. Nga pasakaan ang ining pamasahe. Tag income sang commuter, amo man gyapon, pero nagdugang ang aton siniya nga gastuhan. Di kung pwede pa man lang siguro wantuhon mo na lang, lakton mo na lang, no? So, bulabantayan din nato na banwa, samtang nga hindi pa ginamon ka stable, and this is a great challenge big challenge para sa masunod sa ning administrasyon kung paano naton mapabangon ang aton nga ekonomiya. Especially sa buong mayara kita sang mishandling of the COVID-19 pandemic. Imagine nato, iba ni mga kapungsuran, they are open na sa mga turista. Ang turismo is one of the major sources sang aton sa nga income, plus bagid dara. Ang turismo hindi lang niya ginabuhi nila mga tour guides kag mga hotel na dara, mga waiters nila, but tanan nga naga-cater sa mga turista, mga jeepney drivers, mga tricycle drivers, mga nagabaligya mani, mga nagabaligya balot, kung mga ano-ano pag ginadra. Subong hindi man kita makabaton, so apektado hindi lang isa ka sektor banwa, halos kadamo. Hindi naton maisip sa aton nga mga tudlo amo ng domino effect nga ginatawag. Subong kung ano ang gina-experience naton, kabay pang hindi ni siya padayon na banwa, because sino man lang sa aton subong wala nga pangakroy. Wala nagaagunto, bala? Nagnubo ang aton sa nga income, especially for those employees nga tagduha, tagtatlo ka adlaw ang day off nila, halin to sa una nga isa lang ka adlaw ang day off mo kada semana. Pero ang presyo sa produktong petrolyo nga maga-epekto na naman sa presyo sang tanan nga mga balaklon, waya nagauntat ang yang pagasaka. Okay man na namang importer siya.
total, pisang magkakinanglan sila more supply sang peso para nga makabakal sila sang dolyar. Pawion man lang nila gyapon. Paano didagdag man lang nila sa presyo? Di kung ikaw man dira may salakyan na lang ano mo, itulod mo lang. Pwede man ibiglin mo, magkulo-commute ka na lang. Saling ganin sang iba, sunod siguro nga tuwig na ito, damo, gurang maligya sa mga salakyan. O nagligat to nga daan, tag 19 pesos na lang tablang presyo sang krudo. So, sperte ba ng pagbaha sang salakyan sa mga kadalanan? Dari sa may syudad, sa mga kulong, ito syempre mabakal ta salakyan Kita do pareho man na nagyapon nga nag-commute ka, medyo dugangan mo lang kay ibayad mo to sa may bangko ka nag-car loan ka. Pero makabawi ka man gyapon kay nubo ang presyo sa produktong petrolyo. So bung kung haw-haw man ang income mo, basta nga ibaligya talanin sa lakyan tanong, tama ni man itrok-trokon lang. Kag tabon-tabunan lang ang dara. For the meantime, mo yung sitwasyon naton sa aton nga mga kauturan, let us save. Kung hindi man lang gid importante nila gid pagbaklon. Kung nagligad na to, pitok bilog sapatos mo, gusto mo kada adlaw, kada mag-report ka sa trabaho, kada adlaw lang yung imong sapatos, okay naman lang subong maisa ka. Kung daan na tong mga nagliligad to, nila nga na, importante, may sang isa. Kaya, ang panay siling survival of the fittest na ni. So, hindi pwede, kasi ating sunod lang ko yung adlaw mahulag Pero, ka-fluid, balas ang sitwasyon naton, nga hindi nga ang aton sinigang na income is mas gamay sa utang naton. Amo man na ang nag-apply diri sa utang sa aton nga national government. Imagine naton 58.1% sa aton sining gross domestic product. Ang aton rather nga utang is equivalent to 58.1% of the gross domestic product. So base kung hindi madugangan base maglabot magita si 60, 65 70, nga bot silingon, ang kabugusan nga income sang Pilipinas. Sa 100% nga na, 60% ang ibayad na ton, or amon na ang aton sining utang, paano kita mabuhi. 35 minutos sang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Nagabalik kita diri sa Bombohanay Bigtime with our COVID-19 vaccine literacy. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio
Kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon, Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita. Bacolod. Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan dali sa pagpangalaga di sang Bombohanay Bigtime. Sige, dali na kita sa aton sa nga COVID-19 vaccine literacy. Kaya nagligad na lang nga gabi. Nagapayag ka mismo ang Tiglikom or ang pinuno, ang Director General sang Food and Drug Administration. Kaya man kaya kung kaysa nagapagwaman sa mga statement no, ang ato ni mga Tiglikom wala. Ilabin na ang bakuna subong nagadamo naman ang nagasulod dali sa aton sa Pilipinas. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kun ingganihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Ang Food and Drug Administration nagapasalig sa ato ng mga Pilipino nga wala sang nagahuyang ni balah naganubo nga epekto o kan ang bentaha. Benepisyo sa aton sa lawas sang pagpa-inoculate o kan pagpatublok sang bakuna. Kay bisan pa mayara sa mga breakthrough infections, hindi ba lang natapikan na tublukan ka na rather sang bakuna pero nagpositibo kabalagyapon, hindi man gid mo na kadamo ang nabakunahan because siguro pagbanta nila mga 50 to 60 ka mga breakthrough infections lang gid ang na-record for those nga mga fully vaccinated. Actually, that is after 150 days na. Alin nga nagpabakuna ikaw. Kag ang mga nagpositibo diri, hindi gid mo nakalala ang sintomas sa ginabatyag nila kung mayara man diri sang mga ginbawian na gid sang kabuhi, pipila lang gid o kanilisipon lang gid. Kag ining may mga comorbidities na o kung mayara na sang ginabatyag sa lawas. But still, bisan kita nabakunahan na magsunod lang yapon sa mga minimum health protocol, hindi magasalig, ay nabakunahan ako ya. Nagkaduwan ako yan na tublukan isang Pfizer, Moderna, Astra, Sinovac, o kung ano man ang inyo na dira. But because why pa man na drin sang nagtahaw nga maayo nga epekto sa ning COVID-19 vaccination, nagapanindugan diri ang Food and Drug Administration nga hindi pa man gid naton kinahanglanon ang ining mga booster shots. Ukon kon sa Pfizer, Moderna, Astra, Sinovac, yang imo ang gintublok sa imo, amo na ning third dose nimo. But for the Johnson & Johnson, ay ka-second dose ini kon mayara sang booster shot. But siling sang Food and Drug Administration, hindi pa man naton kinahanglanon. Yari ang presentation ni Food and Drug Administration Director General Dr. Eric Domingo. As of now po, meron po tayong 7 na bakuna na ginagamit at ito pong report natin ay end po ng September 2021 and as of that time, meron na po tayong na-deliver na halos 70 million doses dito sa Pilipinas. Doon po sa 70 million po na doses na natanggap po natin, ang naisaksak po natin ay 43.9 million as of September 26. At that time po, meron na pong mahigit 20 million na fully vaccinated individuals at almost 6.9 million, almost 7 million na partially vaccinated, meaning pong isang bakuna pa lang po ang natanggap nila.
of the 2-shot regimen. Ayun po yung 20 million na yon, sinecheck po kasi natin kung sino ang nagre-report sa kanila ng may nararamdaman, yung mga pananakit ng katawan, sinat, yung iba po nagkakaroon ng severe allergy, and less than 0.15% lamang po ang nakaramdam ng adverse event. That was about 65,000 out of the 27 million po na nabakunahan. Nagkaroon po tayo ng mga serious adverse events, yun po medyo kailangan ma-ospital ng isang araw sa ospital dahil tumaas ang blood pressure o kaya po severe allergy in 0.006%. Mababa po ito compared po sa mga usual po na mga bakuna na nakikita po natin. So in total po about 2,597 po ang nagkaroon ng serious adverse events. Ang Pilipinas po, very active tayo sa reporting ng adverse events. In fact, highest po tayo sa reporting rate sa Asia. Masipag po ang ating mga vaccinator mag-report. Ngayon ito po, sir, yung binabantayan natin yung mga nagkaka-COVID. Kahit po sila nabakunahan. Ito po yung mga bakuna natin, Sinovac, AstraZeneca, Sputnik, Pfizer, Moderna, tsaka Janssen, and Sinopharm po medyo kaunti lamang. Kung titingnan po natin, talaga pong mahigit po kalahati ng nabakunahan natin ay Sinovac po ang natanggap na bakuna, and the rest, mga 48% would be the other vaccines. Pero makikita po talaga natin na meron pong breakthrough infections usually po after the kapag po nagkaroon ng after the first dose, bago po makuha yung second dose, diyan po pinakamarami. At totoo naman po meron pa pong mga mortalities, meron pa pong namamatay from COVID. Pero kapag po dadagdagan at natatanggap po nila yung second dose as we go to the right, nakita po natin bumababa po ang number ng nagkaka-COVID at lalo pong bumababa yung number po ng namamatay from COVID. Makikita po natin, before the next dose, ibig sabihin after the first dose po, before they get the second dose, nakakuha po tayo from the general public na report ng 849 cases of COVID at nagkaroon po tayo ng 92 COVID deaths. Pero yun pong after the second dose, at before makomplete po yung 14 days, kumonti na po, 126 na lamang ang nagka-COVID at bumaba na rin po yung deaths, 16 na lamang po. Ngayon po yung mga completely vaccinated na more than 14 days hanggang 5 to 6 months po after the vaccination, meron po tayong 516 na breakthrough infections at 14 na COVID deaths. Konting-konti po yung deaths. All of the deaths were on in senior citizen. Mga yun po may edad na merong sakit, mga hypertensives, diabetic. Isa lamang po yung pasyente na namatay na fully vaccinated na hindi senior citizen. The person is in this late 50s na rin po. Yung mga bata po, kahit po nagkakaroon sila ng COVID, talaga po mabilis silang mag-recover. So in total po, sa lahat-lahat, we got a report from the general public of 1,581 cases of COVID infections among those vaccinated. Pero ito pong vaccinated out of 27 million po ito, 1,581 out of 27 million, talaga pong napakababa nito. And the 128 deaths, although unfortunate, are actually very low numbers. So yung breakthrough infection po, tinatawag natin siyang breakthrough kapag ang tao ay na-complete niya yung kanyang doses ng vaccine. Kung Janssen po yon, 1 vaccine lang, yung iba namang brand, 2 vaccines, 14 days after the last vaccine. Pag nagkaroon pa po siya ng COVID, yun po tinatawag na breakthrough. At meron po tayo niya na-report from the general population na 516 cases or about 0.0025% out of 20.3 million fully vaccinated individuals, which is really po a very, very low number. So titinan po natin ito, nung nasa kaliwa po, ito po yung vaccine coverage, yung kulay blue, yun po yung Sinovac. Yan kasi talaga yung pinakamarami po nating bakunang ginagamit. Pagkatapos po yung kulay green, ito po yung Janssen at yung orange po, yan yung AstraZeneca. Pero kung titingnan po natin ang breakthrough infection by age group, pinakabata po yung sa kaliwa, yung 18 to 29 at saka 20 to 39, talagang ganun din naman po. Dahil 50% ang Sinovac, 50% din po yung breakthrough infection. Proportional naman po sa lahat ng bakuna. Ibig sabihin, wala naman pong bakuna na napakarami niyang breakthrough infection, kundi proportional to the number of people vaccinated. Ang mas interesting actually pong makita rito is that yung 90% po ng ating mga breakthrough infections occur in people 80 to 39 years old. Ito kasi yung mga lumalabas, ito yung mga lumalabas ng bahay, nagtatrabaho, tapos ito po yung nakakawa, at kahit po sila ay 90%,
Pero actually po walang namamatay sa mga yan. Ano? Ang pong 5%, itong 60 to 75 and above, actually comprise less than 5% of breakthrough infections. However, almost all of the deaths are in this age group. Ito pong more than 60. So ang aral po dito, talagang yung mga bata, dahil lumalabas sila po yung pwede talagang magkaroon ng infection. Kailangan mag-ingat sila kasi sila magsusurvive sila dahil vaccinated sila. But when they bring it home, yung pong matanda, pag nahawa, yun po ang mas malaki ang chance na magkaroon na mamatay from the COVID even if they are vaccinated. So kailangan po talaga, kahit fully vaccinated tayo, mag-iingat tayo, hindi lang para sarili natin, but to protect also the vulnerable population. Hindi naman biglang tumataas yung number of people getting breakthrough infections dito po sa Sinovac. Ibig sabihin, at this time, wala pa po talagang pangangailangan na magbigay ng booster dahil hindi naman tayo nakakakita pa talaga ng waning effect po ng vaccine. Kung titingnan po natin yung mga nabakunahan, whether you are partially or fully vaccinated, for every 10 million Filipinos that were partially or fully vaccinated, 581 lamang po yung nag-report ng nagka-COVID. Doon naman po sa 20 million na fully vaccinated, for every 10 million of them, 254 lamang po yung nag-report sa amin, nagkaroon sila ng COVID. Talagang napakalaking pagbaba naman po. Like I said, kahit po hindi complete ang reporting, kahit po may mga hindi nagre-report yan, kahit naman po i-times 10, i-times 100 po natin yan, makikita naman po natin talaga yung pattern that once people are vaccinated, the possibility of you getting COVID goes down. And it's the same po for the death. For the last March until September, for every 10 million Filipinos, meron pong halos 2,000, 1,962 na namatay from COVID. Pero yung pong mga nag-report sa atin na namatay from COVID na vaccinated, 47 for every 10 million. At doon naman po sa fully vaccinated, 7 po, 7. Meaning for every 1 million Filipinos, less than 1 person, 0.7 deaths po tayo for the last 6 months for the vaccinated people. So, like I said, the pattern is very clear. Talaga pong nababawasan ang pagkakataon, ang chance na magkaroon ng COVID at mamatay from COVID if a person is vaccinated. So, yun po talaga until now, the conclusion of course of the FDA as we monitor it regularly, we see that the benefits of vaccinations still definitely outweigh the risks. The vaccines are effective and are really very useful tools for fighting the pandemic. Importante po talaga na i-complete ang 2 recommended dose. Dahil nakikita po natin na pag nakompleto ang dose, mas lalo pa po talagang bumababa ang posibilidad na magka-COVID. Breakthrough infections can occur in a very small percentage of vaccinated individuals kahit fully vaccinated. Dahil wala po talagang 100% efficacy na vaccine. Kaya po kahit bakunado na tayo, we have to observe health protocols and remember that maximum protection sets in 2 weeks after the second shot. And when we do get COVID, kung breakthrough siya, talagang mas mataas pa rin po ang risk ng elderly population. Kaya kailangan ingatan po natin sila. Pero yun po, talagang magpabakuna pa rin po tayo, lalo na ngayon na araw-araw. Milyon-milyon po yung dumarating natin ng mga supplies. Okay, nabatian ninyo si Food and Drug Administration Director General Dr. Eric Domingo. Maningagin na presentaran niya kay President Rodrigo Duterte. So, damo man sa mga nag-aabot ang bakuna kada adlaw, pwede gid nga inang kun nakadecide naman ang kabundera, nakita ninyong bentaha para sa mga vaccinated, mostly subong ang ining mga malala ang sintomas bala ang kaimtangan nila sila ang mga unvaccinated. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kun ingganihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Si Guest 58 minutos na ang nakaligad sa taknaang alas 9 sa aga. Malabo sa lang atong tiyampo dari sa pabangalagad sa Bombohanay Bigtime. Report ni Bombo Liano Zil Minardo karon sa Bombohanay sa Udong.
Kag syempre ban pa nga mga balita ka mga impormasyon Tanay kita buwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlyn Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio